Pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga, may aga makabombo, nagapalag ng Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Webes sa Marso 21, 2024, kagaron dito na kita sabay sa ato sa ringa mahadlain sa mga balita lokal pagtukod sa Negros Island Power Development Coordinating Council ginduso sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Kapin 6 mil ka mga illegal power service connection na diskubrihan sa franchise area sang Seneco. Moron National Liberation Front nagaproseso na sa recruitment sa pagtukod sa base camp sa Barangay Tinampaan, Cadiz City. Tag-iya sa mga ginpamatay nga mga manok sa Barangay Kaduhaan, Cadiz City, wala nagapati nga singgarong o kung wildcat ang nag-atake. Bangkay sang senior citizen nga nasapuan ng regaw-taw-taw sa suba sa syudad sang Sagay, wala pa sang identity. Sa mga balitan, National Resolution of both houses number 7 sa aprobado na sa third and final reading sa Kamara. Dry spell bangod sa El Nino ginaantos sang 37 ka mga probinsya. President Bongbong Marcos Jr. ka First Lady Lisa Araneta Marcos doon sa nagbatsyag sang flu-like symptoms matapos ang foreign trip. Sa mga balita international, numero sa mga lapsag nga critical ang kondisyon sa Gaza mas nagadamo pa. Sa balita sa negosyo, layi nga magapabangon sa industriya sang asin ginakalipay sang Philippine Chamber of Commerce and Industry. Balita sa nampang Aris Junicio sang Magnolia Hotshots magablos kay Scotty Thompson sa Barangay Nebra para sa PBA All-Star Game sa Domingo diri sa Bacolod. Sa balita sa entertainment, Filipino-American rapper Apple the App nagdonar sang 20 ka mga laptop para sa mga estudyante sa Yaang Mater sa Angeles, Pampanga. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 aga makabombo kagaroon. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Mia May Francisco. Kagakoraman si Bombo Pons Espino, ginaduso sang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI ang pagtukod sa Negros Island Power Development Coordinating Council nga magapatuman o kon maganegosyar sang power connection kag power distribution. Sino ka Frank Carbon pag-isurihan sang council ang tanan nga mga problema kag solusyon agod nga masustain ang kinahanglan nga enerhiya sa mga konsumidor. Dugang pasining ang council ang pagtambungan sa National Grid Corporation of the Philippines, Department of Energy, National Electrification Administration, Energy Regulatory Commission kag representante nagikan sa mga konsumidor. Pahig ni Carbon nga mayo ini nga butang bagod nga maistoryahan sa temprano problema kag matagan sang solusyon nga hindi na paghulaton pa ang tion sa blackout antes pa nga maggiho. So, a resolution creating a Negros Island Power Development Coordinating Council. I mean, all the players will do meeting together regularly, assessing this power situation, and making recommendations. That this should be how we're going to do to that we could attain what the power needed in the coming years to come. Ang kabahin sa pahayag ni Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ginapabura naman sa Department of Energy ang ginaduso kapag tukod sa Negros Island Power Development Coordinating Council sa kay Engineer Joey Ray Malyasa. Pinuno sa Department of Energy and Industry Management Visayas. Ang council ang hindi lamang magatubang sa problema sa kuryente apang iniman ang mag-facilitate sa pag-implement sa mga proyekto. Dugang pasiling ang pamagi sa council, babatian ang mga rekomendasyon sa kada isa kag ini ang makabulig sa pagduso sa mga programa nga makapamaayo sa ilang serbisyo. Purpose nila is to come up with a sort of a group coordinating body, and that's the thing that we want to endorse also and then support. Okay, number one is not only power supply, it's also para ma-facilitate mo lang atong mga project, no? Kay ang kalabanan sa aton
Nabatian si Department of Energy Industry Management Chief Engineer Joey Ray Malyesa. Kapin sa size mill ka mga illegal power service connection ang nadiskubrihan sa idalom sang franchise area sang Central Negros Electric Cooperative. Suno kay Negros Electric and Power Corporation President Roel Castro, ila na trace ang 178,000 meters nga illegal connection kag 80,000 meters naman ang wala sang official seal. Suno diri kapin 6,000 kon size mill tanan ang may illegal connections. Pagpaathag sini nga ang nagasalo sang ila nga ginakawat nga kuryente amo ang konsumidor nga nagabayad sang insakto. Luyag lamang sini nga manginpata sa tanan kag mapatuman ang ila commitment sa insakto nga pamaagi. Now, we already did survey of about mga 178,000 meters ng mga consumers. Sa Seneco? Sa Seneco, within the franchise area. And so far, yun nga, hindi pa naman kami nag-survey ng illegal, pero in the process of doing yung sa 170-something, we already found out there are about mga 5,000, 6,000 illegal connections. Si Negros Electric and Power Corporation President Roel Castro. Gin-confirma sa Cadiz City Police Station nga mayroon sang nagakatabuong recruitment sang Moro National Liberation Front akod MNLF sa Barangay Tirampaan, Syudad sang Cadiz. Sa tabi sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Gina Fernandez, ang Deputy Chief of Police sang Cadiz City Police Station nga may gintukod nga base camp ang MNLF sa Barangay Tirampaan, samtang on process naman ang ilang compliance requirements sa permit sa pagpatindog sa ilang camp sa area. So diri nagapang-recruit sang miyembro sang MNLF sa mga luyag nga mag-training sa Mindanao apang wala naman ini sa may nabaton nga report nga mayra sang pagpanginto. Pahag na Fernandez wala man sang threat sa area kasubong man sang kinagamo sa palibot. Sa karon ginahulat pa ang pinal nga desisyon sa local government unit angot sa permit sang MNLF sa pagtener sa lugar. Wala namon, it's only the documentary requirements na nila sa LGU, sir. Na requirements nila sa ilang assistance nila. So far, sir, wala man threat sa area since wala man may gina-create na mga alarmda or ginagamo sa palibot. Unless otherwise, ang police ma-intervene kung may mga ginagamo nga matabo. Si Police Captain Gina Fernandez, Deputy Chief of Police ang Cadiz City Police Station. Ginpauntat naman ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante pagpatukod sa MNLF sang ilang infrastruktura bangod sang nga sila ang wala sang permit. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Salvador Bading Escalante, ang mga MNLF ang ginaligar nga may ginapabusong nga mga minor de edad sa ilang lugar nga amo ang nagsaylo sila sa area sang Barangay Tirampaan, Syudad sang Cadiz. Sunod rin madugay na nga dito ang MNLF kag makaligad nga bulan sang golpeada lang nga notisaran nga nagdamo na sila kag nagpatindog pa sang cement structure kag nagbutang sang checkpoint. Nagdesisyon ang alkalde nga padalaan sa ang Office of Building Official ang area kag nahibulan nga wala na sang permit ang pagpatindog nila. Yes, actually, dugay na nagsabi. Before, nag-set up na sila camp dito sa BF Destino sa Siwahon Tres. Galing dito kaya hindi pabusong ko niya ng kabataan to, so nagulog siya din. So realize na mo, nagulpil ang nagdamo. Then may nagpatindong sa cement na structure. Gusto ko na na nagpatindong na infrastructure, mga MNLF daw sila. So impastak ko, kaya wala siya building permit. Si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Wala nagapati ang napatyan sang 15 ka manok sa Concepcion Subdivision Barangay Kaduhaan, Syudad sang Cadiz nga singgarong ang sospek kag padayon ini nga nagapati nga aswang ang may kahimuan sa pagpamatay sang ila manok kaagahon sang Lunes. Sa interview sang Bombo Radio kay Lovely Villasor, imposible para sa iya nga singgarong ang nagpatay sa mga manok bangod nga naurot patay ang 15 nila ka manok kung sa diin ang iban ang wala na sang kasudlan, wala na sang ulo, wala sang dugo, kag iban balahibo na lang. Pakpak o kuntiil na lang ang makitaan. Madumduman nga ginsaysay sini sang alas 4 sang kaagahon sa nakita nilang 15 nila ka mga manok nga inugbulang nga may kabugusan nga balor nga kapin sa 30,000 pesos ang lunsay nga patay na. Sunod diri wala ini nagapati sa aswang apang alas 12 sang kaagahon, may nakita ini nga babae nga pulang mata, itom kag malabang buhok nga nagapungko sa kilid sang ila balay. Gilayo naman sini nga gintawag ni amay kag kapin alas 4 sang kaagahon nga sapwan na lamang nila ang mga manok nga lunsay mga patay na. Ngaro, ambot mo.
Hindi singgarong kay pakay gid tanan. Lima ang ubos gid na puro tiil na lang buhok, pakpak pa ng bilin. Tapos ang pen lang dogin pang busutan lang gid pang dugo wala. Si Lovely Villasor, bata sang tag-iya sang mga manok. Sa katapusan nga balita lokal, wala pa sa identity ang nasapuan nga bangkay sa senior citizen nga nagautaw-utaw sa suba sa Prokumayan sa barangay Malubon sa Sudad Sagsagay kapon alas 3 sang hapon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Hana Michelle Bangkil, ang Deputy Chief of Police sa Sagsagay City Police Station nga nag-report sa ilang estasyon ng driver sa drum truck nga si Eduardo Calanza matapos ring makita ang bangkay. Sunod kay Bangkil, ang bangkay sa kalalaki ginabanta nga nag-edad 70 anyos, may kataason nga 5'4", nagasuksok sang yellow nga polo shirt kag blue nga de largo. Nagapati naman ang kapulisan nga wala sa foul play kag pagkalamos ang gitunaan sa kamatayon sa bangkay. Nagpanawagan si Bangkil sa mga pamilya nga may dadulaan sang himata nga makig-angot sa ila para sa identity sang biktima. May nakita na dead body dito sa may Mugaan River, sa may Purukumayan sa Malubon. Di unidentified pa. Cried sa iya, sir, mga 70 years old, wearing yellow polo shirt and two long pants. Going paghapon, sir, for the identification of this dead body. No foul play, drowning. Ang kabayan sa pahay ng Police Lieutenant Hana Michelle Bangkil, ang Deputy Chief of Police sa Sagsagay City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 17 minutos sa kaligan sa takna ng alas 6 aga makabombo sa amon sa rin pagbalik. Ibalong tapin na kuling rakat sang panahon, status ng temperatura diri sa bahay sa Sudad sa Bacolod, kabilog nga Pugsod, Pilipinas. Sagikan sa aton nga Bombo Weather Center, ang mga detalye sa mabalita national, international kag iban pa, pagkatapos ginamang sini. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini, sa ring pagpalagad 20 minutos sa kaligan sa takna nga sa isa aga makabombo bolota pinakuling rakat sa panahon nagikan sa aton sa ring Bombo Weather Center. Kapon sa Bombo Zaldi Faro the second.
Yes, Bombo fans mga kabombo, sa aton nga weather update subong nga Webes. Ang northeast monsoon na mag-aapekto sa Luzon, samtang ang easterlies ang mag-aapekto naman sa Visayas kag sa Mindanao. Maeksperiensyahan sa akon Caraga, Davao Oriental kag Davao de Oro ang magalumon nga kanitan nga may lapnagon nga mga pag-ulan nga may kaupod nga pagpangilat kag pagpanaguob tugas ang easterlies. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Quezon kag Camarines Norte ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kanitan nga may mahinay nga mga pag-ulan tugas ang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sang magulugaluman tubtub sa magalumon nga kanitan nga may tumalagsahon nga mahinay nga mga pag-ulan dala sang northeast monsoon ang nabilin nga bahin sang pungsod. Ang maka-eksperyensya sang magulugalumon tubtub sa magalumon nga kanitan nga may panalagsa nga mga pagpanalit hitubtub sa madamol nga mga pag-ulan dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatsagan sa northern kag central Luzon ang kasarangan tubtub sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminhan sidlangan ng baybay namin makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod ang Visayas kag nabilin nga bahin sang Luzon na makabatsag sang kasarangan tubtub sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminhan sidlangan ang baybay namin makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod ang Mindanao ang makabatsag sang mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan sidlangan ang baybay namin kanay tubtub sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa syudad sa Bacolod. 24 to 33 degrees Celsius, 0% chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 21 km per hour, partly cloudy, Metro Manila. 23 to 31 degrees Celsius, 0% chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 5 km per hour, partly cloudy, La Union. 22 to 26 degrees Celsius, 0% chance sa pagulan ng hangin. Ang may basgon nga 8 km per hour, clear with periodic clouds, Rojas. 26 to 31 degrees Celsius, 0% chance sa pagulan. Ang hangin may basgon nga 19 km per hour, mostly cloudy, Cagayan de Oro. 24 to 30 degrees Celsius, 0% chance sa pagulan. Ang hangin may basgon nga 5 km per hour, clear with periodic clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:52 subong nga aga kay magatunod las 5:59 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldi for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 23 minutos sa kaligid sa takna ang alas 6 aga makabombo kagaron sa ilaw na kita sa detalye sa mga balita national. Aprobado na sa third and final reading sa Kamara ang resolusyon of both houses number 7 o kon ang economic charter change nga may tinutuyo nga mag-amend sa 1987 Constitution agud matangan sa gahom ang Kongreso nga mag-legislate sang foreign investment caps sa public utilities, education ka advertising sa buto nga 288 ang nagboto pabor, 8 ang nagboto hindi pabor kag 2 ang nag-abstain. Ang final figure ang mas marubo sa 301-61 nga nagboto nga pabor sa resolution of both houses nga nagapanawagan sang isa ka constitutional convention nga mapasar sang Marso o kung napasar sa Marso sa ang talikdan nga tuig. Suno kay House Speaker Martin Romualdez sa approval sang RBA sa 7 sa third and final reading kag sa subsequent transmission sa Senado nga gapanindugan ini sa pagrealisar sa mas bukas kag robust economy. Ini ang hindi lamang isa ka economic imperative kundi panawagan nga maghimo sang tikang kaupod ang aspiration sa mga Filipino para sa mas masanyog kag sigurado nga futuro. Antes sa approval, nagpangita sang consensus ang mga kongresista kaupod ng Senado sa masunod nga tikang sa pag-approval sang economic charter change. 37 ka mga probinsya ang naka-eksperyensya sang pagmalasang duta sunod sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kon PAGASA nga ginakalakipan sang Metro Manila, Laguna, Rizal, Cavite, Mindoro, Palawan, Northern Luzon, kalabanan sa Central Luzon kag Visayas kag Lanao del Norte. 22 ka mga areas ang nagsupres ang dry spell kag 12 kay
iban pa ang naga-eksperyensya sang dry conditions. Ang pagmalasang duta ang nagakatabo kung may yara sang masobra sa 60% nga pagbuhin sang pag-ulan sa sulod sang 3 ka asod-asod nga bulan. Ang below normal nga pag-ulan sa sulod sang 2 ka asod-asod nga bulan ang magatuga naman sang dry condition kag dry spell sa sulod sang 3 ka asod-asod nga bulan. Sa data sa Department of Agriculture, nagdangat na sa 1.75 billion pesos ang halit nga natuga sang El Nino sa 8 ka mga rehiyon. Gin-confirmar sa Malacanang alon sa nakaangkon sa flu-like symptoms sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag First Lady Liza Araneta Marcos matapos sa ilang apparent trip sa full schedule sa nakaligad nga mainadlaw. Suno sa Presidential Communications Office, ang duwa ang nagainom sang bulong agud nga mapaganhagan ang ilang mga sintomas kag nagapabili naman nga establish sa karon ang ilang mga vital. Suno sa PCO nga ginabisuhan ang Presidente ka First Lady nga magpaway kag ginkanselar ang tanan sila nga mga appointments kahapon kag sa masunod nga minadlaw nga talan kon tani nga magtambog si Barco sa isa ka event sa Quezon City sa Miyerkules sang hapon apang wala ini nagdayon bangod sa urgent matters sang tanikdan nga si Mana nagpadulong ang Presidente kag First Lady sa Europe agud makikita sa mapinuno sang Germany kag Czech Republic. Sa katapusan nga balita national, ginkondenar sang 2 ka mga senador ang pagpatay sa isa ka Labrador Retriever nga si Kilwa sa Camarines Sur kag nagpanawagan sang gilayon nga pagpasar sang proposed revised Animal Welfare Act. Suno kay Senator Grace Poe nga among author sang sambit nga hagna, nagasakit ang iya tagipusoon sang nabatian sini ang natabo kay Kilwa. Santo sa CCTV footage nakit-an nga ang ido ang naglumpat sa atop sang balay kag ginaligar gin-atake ang isa ka residente rason kung nga agin lagas ini sa isa ka persona kag gin-kastigo tubtob mapatay. Ginsulod pa sa sako ang nasambit nga ido. Suno kay Poe, depende sa korte ang pagdesisyon diri apang dapat pangin-aware ang publiko sa mga layi nga nagadumili kag nagahatag sang penalidad sa pagmaltratar sa mga sapat partikular na sa Animal Cruelty Act of 1998. Sang Martes nag-deliver sang isa ka privileged speech si Poe nga nagakondenar sang maltreatment, neglect, kag torture sa mga sapat apisar sang mga layi nga naga-criminalize sang cruelty sa sapat. Samtang hugot naman nga ginkondenar ni Senator J.V. Ejercito ang brutal nga pagpatay kay Kilwa. Sunod diri ini ang maathag nga nagabayolar sang layi kag nagapamatok sa prinsipyo sang compassion kag decency. 27 minutos sa kaligad sa takna ng alas 6 aga kagkaroon dito rin kita sa mga detalye sa Babalita International. Ginako ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga nagadalom ang reef sa tunga nila ni US President Joe Biden bangod sa nagaparayon nga gyera sa Gaza sa labing unang nga kaigunan sa sulod sa isa ka bulan nag-istoryahan ang duwasang Lunes. Suno kay Netanyahu sa sugod pa lamang nagkasugot sila nga dapat madula ang Hamas apang sa nagakatabo nga o kung nagakatabo ng gyera ini matago nga angkon sila sa nagkalain nga opinyon kung paano ini malabot. So diri may mga tion nga nagakasugot ang mag-abinay apang may mga tion man nga wala. Sunod diri ginhambalan sini si Biden ngay posible nga malutos ang Hamas kung hindi magsulod ang Israel Defense Forces sa Rafah. Sunod kay Netanyahu nga sa palabuton ila pag-aprobahan ang plan nga i-evacuate ang mga sibilyan nagikan sa battle zones apang naghinyo si Biden nga i-presentar ang mga proposal sa gikan sa iyabahin sa humanitarian field kay iban pa nga mga issues. Natalana nga magpadulong sa Washington ang isa ka Israeli delegation sa masunod nga semana agod nga diskusyonan ang nasambit nga proposal. Sa katapusan nga balita international, nagadamo pa ang numero sa mga lapsag sa Gaza nga tagumatayon na bangod sa gutom kadungan sang nagapadayon nga pag-raid sang Israel sa Al-Shifa Hospital kung sa diin suno sa Gaza Civil Defense linibo ka mga sibilyan nga nagatinira sa sulod ang nagakawad-an na sang basic necessities kag subject sa interrogations kag torture. Suno sa Israel Defense Forces 90 ka mga terorista sa area ang napatay. Sa masunod nga semana pagadiskusyonan ang mga alternatibo sa ginaplano nga military offensive sa Rafah kung sa diin kapin 1.5 million nga mga sibilyan ang nagatinir. Suno kay US House Speaker Mike Johnson nakighinon-anon ini kay Netanyahu kag ginakonsiderar ang pag-imbita diri nga magatubang sang Kongreso. Samtang magapadulong naman sa US Secretary of State Antony Blinken sa Israel sa Biyernes.
Kakaroon sa ato sa ring nga baritang espesyal, bangod nga hindi mapuslan, ginbalik sang kawatan naging kawat sa ring nga washing machine sa iya nabuluan nga wala ini nagagana sa Cebu City. Suno sa kay Police Major Jessery Basitao sang Inaywan Police Station makaagi naman nga involvado sa kaso nga pagpangawat ang 21 anyos nga sospechado bauti sa mga kawatan may karma manggali. Ginkakibot na lamang sa tag-iya sa washing machine sa makita sini ang sospechado nga dala-dala ang nadula nila nga gamit agod nga ibalik. Bangod nga guba o kon wala ini nagaandar. Ginako naman mismo sa suspect nga ginkuha sini ang washing machine kapin alauna sa kagahon sa barangay Kinangsaan. Sa balita sa negosyo, ginkalipay sang Philippine Chamber of Commerce and Industry kung PCCI ang pagpasara sang layi nga nagatuyo sa pagpabakod kag pagpabangon sa industriya sang asin sa Pilipinas. Suno sa PCCI ang Republic Act 11985 kung Philippine Salt Industry Development Act ang makapabuhi sa nagakapatay na nga local salt industry. Nakaligad lamang sang ginpirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine Salt Industry Development Act nga nagahambang nga i-provide ang nagakaigo nga teknolohiya kag pagtuon. Kasubong man sang husto or ang husto nga financial, production, marketing kag support services sa mga salt farmers agud maimprobar ang salt industry. Pagabuligan man sang layi ang Pilipinas sa pagpasanyog sang salt production, paglabot sang salt sufficiency kag mangin masunod nga exporter sang asin. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 13 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 56 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 12 centavos. Ang euro ang may baylo nga 60 pesos and 60 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 87 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang may balor nga 64 pesos and 25 centavos tubtub, 66 pesos and 45 centavos. Ang premium ang may balor nga 65 pesos and 15 centavos tubtub 74 pesos and 10 centavos. Ang diesel ang may balor nga 59 pesos tubtub 61 pesos and 35 centavos. Sa aton sa nga barita sa nampang ginpili nga magabulos sa injured nga si Scotty Thompson sa Barangay Nebra si Aris Junicio sa Magnolia para sa PBA All-Star Game nga pagawaton diri sa Bacolod City sa Domingo. Si Junicio ang magasulod sa slot ni Thompson para sa Team Japeth. Bangod sa injury ni Thompson, nagwa ini sa Exhibition Classic Game apang ginaluman naman nga magapartisipar ini sa PBA contingent sa City of Smiles. Wala naman nahatagan sang madalom nga pagklaro kung paano nahatag kay Junicio ang slot apang ang liga ang nagpanugot sa mga fans sa pagboto para sa 24 ka mga players para sa hampang kalakip na din ang mga coaches nga nagpili para sa additional slots. Samtang pagkakuhaan naman ni James Lapot ang lugar ni Junicio bilang representative sa Magnolia para sa big man version sang 3-point shootout sa Sabado sa University of St. Lasal Gym sa Bacolod City. Sa balita sa entertainment, nagaulikid sa gihapon sa ginhalinan nga lugar ang Filipino-American rapper nga si Apple the App matapos ini nga nag-donate sang masobra 20 ka laptop sa mga estudyante sang iya alma mater nga sa Pangbato National High School sa Angeles, Pampanga. Kaupod sang international singer ang isa ka international online education platform kag isa ka computer brand sa paghatag sang regalo. Nagperform man ini kaupod ang The Voice Generations contestant nga si ang Aita Brothers. Suno sa Black Eyed Peas member, nakita sini ang iya kaugalingon sa mga kabataan nga puno sang paglaom. Suno diri sa Sapang Bato siya ginbunag kag nagdako kag nahatagan sang oportunidad nga mangin miyembro sang Black Eyed Peas kag sa karon nagaperform na worldwide. Nakaligad lamang sang nag-collab si Apple the App kay Sandara Park sa kanta nga Too Proud. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 35 minutos sa kaligad sa takna galas sa isa aga Bakabombo. Inyor batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition karon nga daw sang Huwebes, Marso 21 tuig 2024. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Mia May Francisco. Kagakraman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papada pagpamati para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio.
Bombo! Kagaron, sabay sa ato sa Liga Bombo News, analysis agin basa ni Bombo Denver Quijano, may tigulo, wala nakalawas. Kaluluoy ang babae nga minor. Wala makaluwas sa isa ka senyor. Ginkuot ang iya kinatawo. Wow! Ano nagsulod sa imo nga ulo? Ang amay iya patani ginbuno. Ang senyor parte kaisog biskan nubo. Ginpamediko legal na ang bata. Nakitan sa result, may penetration nagwa. Pero ang tigulang iya inigin panginwala. Iya lang iniging salo, samtang gahampang sagwa. Ano natabo sa kalibutan? Nga apati ang bata, hilabtan. Ang ini nga pangunauna kag pananawan ging padala ni Meryl de la Cruz sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan, agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang ka bombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield to prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kafe. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaliga sa taknala sa isang aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Webes, Marso 21, tuig 2024. Inyo makaupos mong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, active members sang Communist Terrorist Group nagsungka sa 79th Infantry Battalion sa syudad sang Sagalia. May kaso ini siya gali nga robbery. Aton siya karon ng dugang detalya to dire sa report ni Bombo Denver Quijano. May araman to sang interview si Bombo Denver sa tagpamaba sang Negros Occidental Police Provincial Office. May kang tanan sa preparasyon sang mga kapulisan diri sa aton sa Negros Occidental sa palaabuton nga Semana Santa kag summer vacation. Ining ilaba lang nga Oplan Sumvak o kon Oplan Summer Vacation. Sa balita national, ang Philippine National Police mag-coordinate sa kampo ni Pastor Apollo Kibuloy para sa iya peaceful nga pagka-aresto. Ini matapos nag-issue ang Senado sa arrest order para sa nasambit nga pastor. Sa dugang panaton nga balita, sa balita international, si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nagtubang sa mga Republican senators sa Estados Unidos kag nagpanindugan ini siya nga magapadayon ang gyera didto sa Gaza. Nagatubang ini siya sa Republicans via video link. No, dito yung bahayag at hindi decidido infirm gidang Israel nga magpatigayon sang military operation o opensiba didto sa may Rafah. Philippine Standard Time 40 minutos na nakaligad sa taknala sa isang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan, atong pagkakuhaon ng mga report ni Bombo Denver Quijano. Standby! Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Human super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Philippine Standard Time 43 minutos ang nakaligad sa takna alas sa isang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan Bombo Report 2nd edition. Katuan nato ng detalye sa mga reports ng patrol na tuhoy sining active members ng Communist Terrorist Group nagsungka sa 79th Infantry Battalion sa syudad sang Sagay kag ining preparasyon sa Negros Occidental Police Provincial Office sa palabuton nga Semana Santa kag summer vacation. Yara sa mga linya si Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in. Mga kabombo, no? Ang isa ka-active member sang CTJ o Communist Terrorist Group nagsungka sa 79th Infantry Battalion, no? Sang Marso 18 2024 kung sa dintani nga siya voluntaryo nga mag-surrender sa mga uniform personnel, no? Kagapang sa pag-verify o pag-background check ini sa kay alias 12, no? 41 niyang pangidaron Bombo Jay, mga kabombo. Kasado, kaga-residente ini siya sang Sitio Bautista, Barangay Malasibog, Escalante City, Negros Occidental. Na sang siya inigi background check, dito nakitaan nga may ara siya sang criminal case nga kaso nga robbery sa kung sa din siya involved na sa natabo nga robbery case sa may Banwa sang Calatrava. Nagserve ni Bombo Jay, mga kabombo, ang iyang arrest warrant o kung warrant of arrest sang tinalikdan tuig 2023 ang February 20. So apang sa pag-surrender ni Bombo Jay, ini siya diyon na dakop, no, sa Sagay Police PNP para ang iyang kaso iyang pag-aserbihan, no. Bombo Jay, mga kabombo, no, para sa dugang detalye aton ini pamatihan si Police Lieutenant Hannah Michelle Bangkil, ang deputy sang Sagay PNP. Kaso. Kamagin, ma'am, robbery. No, sa din isa nang nag-gimo yan ini nga kaso, ma'am. Sa Calatrava pa, sir. Sang ano nga year? Wala man ikon sa iyang warrant, but ang warrant is pagdagdag dayon sa warrant ka na pag-cover, ma'am. Sa din siya nadakpan, ma'am, mga alas ano kag san o? Bali ang natabusin ni sir ang nag-surrender ni siya tani sa 79th, and then kasi pag-surrender sa 79th i-coordinate siya sa PNP. Tapos ang ito siya pan-verification namon may aragal siya nga existing warrant ang mag-serve naman dayon. Bali, ma'am, surrender gini na lang ni siya ni tani, ma'am, bilang as a CTG member, ma'am? Yes, sir, ma'am. Surrender. Then amo pag-serve sa isang warrant. Oo. Subong prison ni sa, ma'am? Kamagan sila? Sir, subong ma'am prison ni sa subong sa Sagay? Yes, sir. Nasa custody. Hindi nga tao. And lastly, ma'am, hambal mo, ma'am, sa mga nagapanago pa sa batas? Ano, sir? Lastly, ma'am, hambal, ma'am. Ako lang, sir, hindi lang ka mo mahadlok ang iban, so hindi lang ka mo mahadlok na ma'am, hindi na ka mahadlok na mag-surrender kung wish niyo gid nga mag-surrender, kung gusto niya nga magbalik naman sa ating gobyerno, wala, okay gid kayo, pero kung maara ka mga existing na mga warrant, wala man na kaso kay hindi pa man kamo convicted, meaning sina nga may ang warrant is dakpon lang kamo tungod para na sa hearing ninyo ang siningon sina, but hindi pa kamo na convicted sa kung ano man ang kaso nagipataw sa inyo. Amo na nga, hindi lang ka mahadlok kung gusto nyo man kayo mag-surrender and you have existing warrants, pwede lang
wala gid na kaso. Kay ti may kaso sa Galibi Bombo Denver sa pangawat mo ti kinanglan niya pa man na magtubang bala sa korte no agod nga mapamatud-an man or kumasintensyahan masabi kano man dira mga sentensya ti kinanglan niya man nina nga atubangon ti after sina ti amo na pagpangabuhi esa nga normal kag malayo man sa gamo dito sa bukid Bombo Denver. Jai nga sa pag-surrender niya nga naserbihan niya na ang iya mismo nga sala no kay isa man sa no sa nakasuhan sa nabiri apang pagkagwa yan siya na ni makapangabuhi sa mataway kag maapsay pambujay. Sa pambujay mga kabombo no ang Negros Occidental Police Province Office o kun ang NOCPO no hadda na o kun na ready nagido sa mga kalabuton nga Semana Santa kagan summer vacation no suno man sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco nga may ara sila Oplan Sumbak o sa diin sa Oplan summer vacation no para sa matabuan nga summer vacation na sila sa Semana Santa man no kung sa diin nga maga-deploy sila sa mga personnel no sa mga tagsa-tagsa nga mga syudad kag mga banwa diri sa syudad diri sa Negros Occidental kay ang seguridad pag-dublihon gid ini para sa palaboton nga Semana Santa kag summer vacation kay kung ato ni na makita or madumduman na or ma-imagine medyo masako ina ang mga tawo sa pakadto pabalik no sa mga biyahe and as well as sa mga atag kung mag-deployment sila sa personnel sa mga kasimbahan no kay para good nga mag-survey sa mga pumuluyo kay base may harap may mga yo sa bulig or ngita assistance bla bombojay no amo na nga ang ilang police visibility ara gid gyapon no hindi lang diri sa Bacolod ano pag ginabala mo Denver sa mga baybay sa mga beaches no during summer kay tido mo ginandagsaon sa mga tao subong. Yes, exactly bombojay kay summer tiga palabugnaw ginaon panami ina magpabaybay magpanginangin so na mga kapulisan ara gina mag-deployment sa mga mga baybayon kay bangod syempre hindi ta man malikawan basta baybayon may gaidong inom ginabalati para layo man sa ginamo or maoy man dira so ang police visibility ara gid and as well as bumujay ang ilab lang ang pagpatrol no kay syempre summer vacation madamo sa mga pamilya ang ilang puluyan mabayaan sa wala sang tawo so ang mga panumdom no sang NOCPO nga always check gid nga nakalak at this diaan ang mga balay kagang mga saksakan black and as well as wala na sang appliances nga nakasaksak talayo man sa matabuan nga sunog kay bangod sa subong pa lang nga bulan fire prevention month no kag syempre sa ato madunubando asud-asud man ang pagsunog so ang mga panumdom wala ginagakulang ang aton nga mga uniform personnel no. Bukod dahil mga kabombo no ato ninibla pamati ang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco ang PIO sang NOCPO. Yes sir no kita diri sa NOCPO may kita nang ginatawag naton nga Oplan Sumbak sir. So ini ang Oplan Sumbak is Oplan summer vacation kung sa diin aton Semana Santa is kalakip ni siya or dala ni siya no sa aton Oplan Sumbak. So, amo ni siya, sir, we will be deploying aton mga police, no, in their respective city and municipal police stations. Kung sa diin, may ara kita mobile patrol, may ara kita beat patrol, and at the same time, ang establishment sa aton police assistance desks. So, we will be strategically placing it sa aton areas of convergence or places of convergence. Kung diin, naton gina-anticipate, no, ang influx sa aton mga community or sa aton mga citizen no, or mga tao no diin nga magdamo ang magkadto. So amo na siya aton pagahimuon sir for this Semana Santa. For example ang aton churches, even sa malls no, expecting na madamo gid nga tao ang magkadto on those dates and on those areas.
So, amo na ang aton i-deploy on for this Semana Santa. And ma'am, ano yung mga do's and don'ts mo po para sa mga magabakasyon bala ma'am nga mga pumluyo? Yes, timing sir, no, ginambal mo na. Also, I want like to remember man ang sa aton mga bus, no, butangon kita na sa aton police assistance desk. So may mga kanya-kanya man kita nga patakaran, for example sa malls, kabalo na nakita kung ano ang bawal sa hindi, and sa aton mga bus stop or bus stations, and sa aton lang mga kasimanwa, no, if malagaw ka mo on these dates, please remember na we should be responsible man, no, hindi lang sa aton but also para sa iban man nga tao. Hindi kita mag-cause ang commotion, hindi kita mag-cause ang alarm and scandal on these dates because as I said, damo kita i-deploy nga police, and if mag-cause sila sa disruption man, no, sa public order is madakpan gid sila kag madala gid sila sa police station. And lastly ma'am, may mga pahanomdom ma'am sa mga magpamilya nga mag-bakasyon nga bayaan ng ilang panimalay ma'am. Yes, of course. Today is still ang aton fire prevention month. I would like to remind natin mga kasiman to hindi bala pagbayaan nga nakasaksak lang ang aton mga wires or appliances na hindi gidman kinahanglan, because an octopus connection as well, no, i-remind ko lang sila, and please i-lock nyo gid ang inyong mga respective na mga panimalay because gadamo ang theft and robbery cases the moment we're speaking, sir. So please mag-along kita in this upcoming Semana Santa. Let us be responsible in our own home, kag sa aton man neighborhood, no. I would also like to tell them to be responsible as well. Yes, Bambojay, no, matong payag ni Police Lieutenant Abigail Donasco regarding sa mga pahanumdum sa mga magabakasyon o kung ilang bayaan ang ilang kuluyan man, Bambojay. Oo, tilauman gid ni ang presensya man asang aton nga mga kapulisan na samtang nagahilapit ining summer vacation and ang Semana Santa man kay ti para man ini sa proteksyon mabalasang tagsa-tagsa, no, Bombo Denver, especially nga ti kumayara sang presence wala sang mga otoridad sa palibot, no, matahap man, no, kag malikawan gid ining mga may plano bala nga maghimo sang malain kag magtuga man sang gamo o kun dira man komosyon, and if ever gid man nga mayara bala sang mga untoward incidents, gilayon man, no, nga marespondihan. So, kamusta sa kanon so far, Bombo Denver, sitwasyon sa syudad sa Bacolod, masako na dirang trapiko? Yes, Bambojay, mga kabombo daw. Ari ko diri subong sa may Dalan Rizal, kagoon na may Dalan man San Juan, nga madamo na sang mga tao nga ari subong sa mga dalanon, no, kung sa diin ang kalabanan naman sini ang nagasakay sa mga pampubliko nga mga salakyan o na mga traditional jeep, no, amo ang mga estudyante and as well as sa mga nagabiyahe sang ilang mga motorsiklo nga mga angkas man sang ilang mga estudyante paadto sa mga ila tagsa-tagsa nga mga eskwelahan and as well as sa mga empleyado man bala Bambojay, no. So gasamo nga daw kapareho sang may papuli kag may pakadto pa lang sa ila nga mismo nga mga trabaho, Bambojay. So ang traffic diri subong do moderately lang, okay lang ito, hindi pa man magugtas ang mga pasahero sa kadugayan sang trapiko diri ngayon, Bambojay. Bombo Denver, thank you, Gid. Yes, Bambojay, mga kabombo, no, ini nga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balita na tipon sang patrol. Philippine Standard Time 58 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Dugay-dugay mga kabombo, magasulod na ang Bombo Network News. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayeras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, Marso 21, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines. 3 general na kabilang sa mga napipisil na maging bagong hepe ng pulisya. Hawak na ni Department of Interior and Local Government Secretary Abalos. Ang legal counsel naman ni Colonel Ranulfo Sevilla hinangman ng commission on appointments sa isang pribadong venue para yan sa isang patas na diskusyon hinggil sa kaso na naturang AFP official. Ang El Nino abay humihina na pero kakapusan naman ng tubig sa Western Visayas at iba pang lugar patuloy na ibinababala. Ang Cope Thunder Joint Exercises ng Pilipinas at Estados Unidos, partikular na ng Air Forces, nakatakdang isagawa sa Abril ng taong kasalukuyan. Ang Department of Transportation magtatayo ng karagdagang 200 na bagong pantalan sa buong bansa. Sa ating international news abangan dahil ang Hamas inakusahan ng Israel na hindi rin nakikinig sa mga pagsulong ng ceasefire. At sa ating balitang pampalakasan, ang Pilipinas na pili bilang host ng Men's International Volleyball Championship. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mayroon ng 3 general na napipisil bilang bagong hepe ng Philippine National Police, si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Ito ang kinumpirma ng kalihim mahigit 1 linggo bago ang pagtatapos ng extension ng panunungkulan nga ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. bilang hepe ng pambansang pulisya. Ayon kay Secretary Abalos, hawak na niya ang pangalan ng naturang general na posibleng maging kapalit ni General Acorda bilang bagong hepe ng pambansang pulisya.
Kaugnay nito ay nakatakdaan niya siyang makipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang ilatag ang kanyang shortlist ng mga kandidato para yan sa naturang posisyon, kasabay ng pagpapaliwanag kung bakit sa tingin niya ay magiging karapat-dapat ang mga ito na maging kapalit ni General Acorda. Ngunit gayunpaman ay nakasalalay pa rin aniya sa huling pasya ng Pangulo ang magiging kapalaran ng pambansang pulisya at kung sino ang susunod na mamumuno rito. Kasabay nito ay namin din ang kalihim na magiging hamon naman para sa susunod na hepe ng pulisya ang pagtugon sa mga usaping may kinalaman sa cybercrime, illegal na droga at maging sa paglabag sa krimen sa ating bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Secretary Benjamin Abalos Jr. Well, mag-uusap kami ni boss, ni Presidente tungkol dito, no? At of course, ilalatag po natin yung mga performance ng mga generals po natin sa ngayon, no? Pwede mag-PNP chief, and sasabihin ko yung ako mismo kung anong pananaw ko po rito. But at the end of the day, it will always be the Commander-in-Chief, ang ating mahal na Pangulo, ang mag-decide po rito. Well, number one, ang dapat lang mangyari dito, for me, it's output-based. Okay. Wala ito sa dapat ito may resulta. Importante ang resulta rito. Alam mo, maski sa ang bagay naman, hindi lamang sa PNP, maski saan naman sigurong ahensya, no? Kung maalala, una nang inihayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Gene Fajardo na kasalukuyan na naghahanda ngayon ang pambansang pulisya para yan sa pag-asagawa ng Change of Command Ceremony, para yan sa pagpapalit ng liderato ng Philippine National Police na itinakda naman sa darating na Marso 27 ng kasalukuyang taon. Samantala, hinamon naman ang kampo ni Colonel Ranulfo Sevilla ang Commission on Appointments na magkaroon ng patas na diskusyon hinggil sa kasong kinasasangkutan ng Toro opisyal ng Armed Forces of the Philippines na naudlot nga ang promosyon ng dahil sa ginawang pangaharang ng kanyang misis na si Tessa Reyes Sevilla. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, ito ang inihiyag ng legal counsel ni Sevilla na si Attorney Ronald Barbaso. Kasunod nga ng umunay kawalan raw ng due process sa isinagang paglilitis ito sa kaso ni Sevilla. Paliwanag ni Atty. Barbaso, tila naging one-sided daw kasi ang ilang mga opisyal ng naturang komisyon sa ginanap na proceedings sa kanyang kliyente sa pamamagitan niya ng hindi raw pagpapahintulot at pakikinig sa buong paliwanag ng kanilang panig hinggil sa nasabing issue. Bagay na pareho rin anyang sentimiento ng iba pang mga abogado, hukom at iba pang mga nakasaksi sa isinagang proceedings ng Commission on Appointments. Sabi ni Atty. Barbaso, dinadaan ngayon sa trial by publicity si Colonel Sevilla kung saan lahat anya ng mga mali at balagtod na akusasyon ng kanyang dating asawa ang pinaniniwalaan ng publiko nang dahil yan sa hindi pa rin naririnig ang kanilang panig. Kaugnay niyan, narito ang pahayag ni Atty. Ronald Balbaso, ang legal counsel ni Colonel Ranulfo Sevilla sa panayam ng Bombo Radio. Now, I would like to pose this challenge to the Commission on Appointment. I dare the Commission on Appointment to come into the open in a private venue para fair, in a flattened field. Magdebate tayo. Yes po, there was a perceived bias on my personal note on the part of the Commission on Appointment. Hindi naman po nila lahat. The Commission on Appointment is a collegial body. Marami pong members yun. I'm only referring to the obvious members who are not only biased but one-sided and cut short the proceedings by denying our client, by denying General Sevilla his right to due process. Ini-interrupt po siya. Now, as lawyers, we are officers of the court. But ironically, we cannot discuss that. We cannot interrupt. We cannot join. We cannot protect our client by objecting to the questions, by advising our client. Hindi po. So, in so doing, I'm sorry to say, the Commission on Appointment has not complied as a whole because lahat po sila to the due process.
Matatandaan na una rito ay mariing pinabulaanan ni Colonel Sevilla ang lahat ng mga pinaratang sa kanya ng dating asawa, kasabay ng pag-ibigay diin na matagal na silang hiwalay ng kanyang asawa. Kaakibat ang mga dokumentong kanilang pinangahawakan bilang ebidensya ay mariing tinanggi ni Colonel Sevilla ang mga akusasyon ng kanyang dating asawa na sinasaktan umano niya ito at maging ang kanyang mga anak. Kasabay din ng kanyang paliwanag na hindi raw umano pinag-aral ng kanyang asawa ang kanyang anak na dahilan naman kung bakit niya raw binawasan ang sustentong kanyang pinapadala sa kanila. Kamakailan lang ay na-bypass na commission on appointments ang promosyon ni Colonel Sevilla bilang Brigadier General ng Armed Forces of the Philippines, ngunit gayunpaman, iginagalang pa rin daw niya ang ng kanilang kampo ang desisyon na ito ng naturang komisyon, pati na rin ang lahat ng mga opisyal na bumubuo rito. Oras 7 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, nilinaw ni Balikatan Exercises 2024 Executive Agent Colonel Michael Lohico na isang local aircraft ang namataang eroplanong lumilipad sa himpapawid ng saksagsagan niya ng kinasang first ever maritime sinking exercises ng Pilipinas at Estados Unidos diyan sa may bahagi ng Zambales. Ito ang binigyan diin ni Colonel Lohico sa gitna yan ng haka-haka hinggil sa umunoy aerial intruder sa isinagawa nga ng joint military exercises ng dalawang bansa. Bagamat naging matagumpay kasi ang isinagawa ng aktibidad ng kasundaluhan, ay naging cause of delay naman ang nabanggit na aerial intruder na kalaunay natukoy naman na nagmula pala sa isang local flight school. Kung maalala, nagkasa ng maritime sinking exercises sa kauna-unahang pagkakataon ng Pilipinas at Estados Unidos kung saan pinalubog nila ang decommissioned Philippine Navy corvette na BRP Pangasinan na sa katubigang sakop ng bayan ng San Antonio, Zambales na may layo namang 235 kilometers mula sa Panatag Shoal. Habang sa gaganaping balikatan exercises naman ngayong taon, ay inaasahan din na sagawa muli itong sinking exercises ang dalawang hukbo ng Pilipinas at itong Estados Unidos kung saan gagamitin muli ang isang decommissioned Navy vessel. Sa dagdag pa mga pagbabalita, puspusan na rin ang ginagawang paghahanda ng mga transport terminal sa ating bansa ngayong nalalapit na ang paggunita ng Semana Santa sa susunod na linggo. Ito nga'y sa gitna ng inaasang pagdagsa ng milyon-milyong mga pasahero sa mga terminal, paliparan at mga pantalan na sasamantalahin sa Holy Week break yan para yan makapagbakasyon sa mga probinsya. Ayon kay Manila International Airport Authority Public Affairs Department Officer in Charge Connie Bungag, kaugnay nito ay nakipagpulong na niya sila sa mga terminal manager ng mga paliparan sa bansa upang tiyakin naman ang hands-on na lahat ng paghahanda ng mga airlines sa pagdagsaya ng mga pasahero. Sa kabila naman ng mga issue ng mga peste umano sa Ninoy Aquino International Airport, tiniyak naman ang pamunuan nito na ngayon ay patuloy pa rin ang kanilang ginagawang pagpapaigting pa sa kanilang mga ipinapatupad na pest control measures sa naturang paliparan. Samantala, magkatalaga naman ng 3 ticketing zone ang Philippine Ports Authority para naman sa mga pasahero sa mga pantalan habang magkakaroon din ng 2 e-transporter vehicles para naman sa mga persons with disabilities, mga buntis at senior citizens na kanilang mga pasahero. Ayon naman sa Toll Regulatory Board, mananatiling nakabukas ang mga expressway mula Marso 24 hanggang Marso 31. Habang ang inabisuhan naman ng pamunuan ng Paranaque Integrated Terminal Exchange ang kanilang mga pasahero na mag-advance ng kanilang booking ng kanilang mga ticket via online na walk-in sa kanilang ticketing booths dun yan sa kanilang mga terminal. Kaugnay nito mga kabomba at Star Nation, kasalukuyan pa rin namang hinihintay ng naturang terminal ang magiging kautusan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board para naman sa planong pag-aalok ng mga special trips sa mga provincial buses para yan tugunan ang inaasang pagdagsa ng maraming pasahero sa naturang terminal. Sa iba pang mga balita,
Ibinabala ng Task Force El Nino ang patuloy na kakapusan ng tubig sa ilang bahagi ng bansa kahit nakalagpas na tayo sa peak ng weather phenomenon. Ayon kay Task Force El Nino spokesperson and Communication Assistant Secretary Joey Villarama, sa panayam ng Bombo Radyo, abay humina na ang epekto ng El Nino, ngunit hindi pa rin ito ganap na maaaring baliwalain. Katunayan, kahit magtapos na ang naturang phenomenon, magkakaroon pa rin ng kakulangan ng tubig sa malaking bahagi ng ating bansa. Hindi kasi agad papasok ang tag-ulan dahil susunod pa ang dry season sa Pilipinas. Maliban nga sa epekto sa agrikultura, mahalagaan ang tutukan ng water supply issue, lalo na sa mga lugar na kagaya ng Northern Luzon, Central Luzon, Southern Tagalog, Western Visayas at iba pang lugar. Katunayan, nasa 1.75 million pesos na ang pagkalugi sa agrikultura kung saan aabot yan sa 90% dito ay mga palayan. Kaugnay yan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Task Force El Nino Spokesperson Assistant Secretary Joey Villarama sa panayam ng Bombo Radio. So bagamat humihina na po ito, hanggang mga Mayo po ay mararanasan natin yung impact nito, hindi lamang sa agrikultura kundi pati sa ating water supply, food supply, pati yung ating health. So binabantayan po natin. Ang nakikita natin ngayon sa news ay yung mga imahe ng damage po sa agrikultura. So nasa 1.75 billion na po yung losses natin in terms of agriculture. Principally po sa mga palayan. Siguro po mga higit 90% yan ay pinsala sa palay. At base doon sa nakukuha nating feedback mula sa iba't ibang regional field offices and Department of Agriculture, ganun po yung tulong, inaakma natin yung tulong sa mga magsasaka. So sa ngayon po ang mga apektadong rehiyon ay regions 1, 2, 3, 4A, 4B, 6, 9, pati po 12. Yan ang bahagi ng pahayag ni Task Force El Nino Spokesperson Assistant Secretary Joey Villarama, kung saan nabanggit niya na umabot na nga sa 1.75 billion pesos ang kabuang pinsala sa agrikultura ng naturang phenomenon dito sa ating bansa. Iniulat naman ng State Weather Bureau na makakaranas ngayong araw ng matinding init ng panahon ng lalawigan ng La Union, partikular na ang Bacnotan, La Union. Batay sinalabas sa pagkatayan ng naturang State Weather Bureau, posibleng umabot sa 42 degrees Celsius ang heat index na mararamdaman ngayong araw sa naturang lalawigan. Kahapon, nakapagtala ang La Union ng 40 degrees Celsius na heat index. Noong Marso 19 naman, naitala sa La Union ang pinakamatinding init ng panahon noon na umabot naman yan sa 47 degrees Celsius at 42 degrees Celsius naman ang naitala noong Marso 18 ng taong kasalukuyan. Nakapagtala rin ng Cotabato City ng mainit na panahon na umabot naman sa 40 degrees Celsius at 39 degrees Celsius naman ang naitala sa Rojas City doon sa Capiz. Habang 39 degrees Celsius naman ang naitala doon sa Puerto Princesa sa Palawan at sa Pili, Camarines Sur naman ay naitala din ang 38 degrees Celsius doon naman sa San Jose Occidental, Mindoro at Zamboanga City, maging doon sa Zamboanga del Sur. Samantala, nilinaw ni House Speaker Martin Romualdez na walang personalan. Trabaho lang ang naging desisyon ng House of Representatives na bawiin ang legislative franchise ng Sunshine Media Network. At kahapon, inaprubahan na nga sa plenaryo ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill number 9710 o itong panukalang bawiin nga ang prangkisa ng SWAG o Suara Sug Media Corporation na nagpapatakbo ng Sunshine Media Network International o SMNI. Sa talumpati ni Speaker Romualdez bago magsara ang sesyon, binanggit nito sa ilang beses na nagdaos ng pagdinig ang House Committee on Legislative Franchises ukol sa aligasyong paglabag nga sa prangkisang ng naturang network. At nitong March 12, 2024, pinatawan ng contempt si Pastor Apollo Kibuloy dahil yan sa kabiguang dumalo sa naturang mga isinagawang pagdinig. Gate naman ni House Speaker Martin Romualdez, ang aksyon ng Kamara sa SMNI ay nagpapakita ng commitment ng kapulungan na igiit ang integridad ng broadcasting standards at tiwala ng sambayanan. Dagdag pa ni Romualdez, ang pag-aproba ng Kamara sa SMNI franchise certification ay pagpapatibay na sa special privilege sa paghawak nga ng legislative franchise na may kaakibat na karapatan at tungkulin na dapat natuparin ng legal
at wasto. Idinin pa ni Speaker na tinutupad lamang ng Kamara ang mandatong iniatang sa kanila ng konstitusyon at maging ng mga taong bayan. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Speaker Martin Romualdez. Third and final reading, House Bill number 9710, revoking the franchise of SNMI by 284 members voting in the affirmative. This unequivocally affirms that the special privilege of holding a legislative franchise constitutes a right and duty to be performed by the grantee and is contingent upon the fulfillment of legal, ethical obligations to our nation. Inutupad lamang natin ang mandatong iniatang sa atin ng konstitusyon at ng mga taong bayan. Walang personalan dito, trabaho lang. Yan ang bahagi ng mensahe ni House Speaker Martin Romualdez. Samantala, hinimok naman ng isang mambabata si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na i-take over na ito o i-take over na niya ang National Food Authority para linisin ang hensya at parusahan ng mga korap na mga opisyal nito. Ayon kay Agri-Party List Representative Wilbert Lee, na kailangan nang i-take over ni Pangulong Marcos Jr. ang pamumuno sa National Food Authority para mapabilis pa ang paglilinis sa ahensya at epektibong maitupatupad ang tungkulin nitong tulungan ng ating mga lokal na magsasaka. Sinabi ng kongresista na hindi na dapat pinapatagal pa ang investigasyon sa naturang ahensya at dapat na rin sibakin ang mga sangkot ng matataas na opisyal ng National Food Authority. Dagdag pa ng Bicolano lawmaker, hindi rin dapat daw palampasin ang mga sangkot sa mapagsamantalang rice traders at dapat manugot din ang mga ito. Punto pa ng kongresista, ang tungkulin raw ng National Food Authority ay tulungan ang mga magsasaka na kumita, tulungan ang mga biktima ng sakuna, tulungan ang mga consumers na makabili ng mga murang bigas at hindi yung mga traders palalo ang kanilang nakikinabang dito. Naniniwala naman si Lee sa pag-take over ni Pangulong Marcos ay masisiguro na hindi mapaparalisa ang operasyon ng National Food Authority at may papatupad ang whole of government approach kung saan direkta na siyang magpamando sa mga dapat gawin ng naturang ahensya para tulungan ang mga lokal na magsasaka. Aniya, ang mahalaga na makabalik sa National Food Authority ang mga empleyado na malinaw na nadamay lang sa nasabing issue. Inihain naman ni Lee ang House Resolution number 1625 na layong tukuyin ng mga butas sa mga existing policies ng naturang kagawaran para matukoy naman kung ano ang legislation ang dapat para yan matiyak ang maayos na utilization ng mga goods. Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo ng mga balita mula sa ating kasamahan sapagkat itong kopya ng aprobahang resolusyon para yan sa charter change abay dapat sa Senado ipadala ng Kamara at hindi sa Commission on Elections ay niyan kay Senador Angara. Ito namang pag-aaralan naman ito ng mabuti ng Commission on Elections ay niyan kay Chairman George Erwin Garcia. Ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Binigyan diin ni Senador Sani Angara na dapat sa Senado ipadala ng Kamara ang kopya ng aprobang resolusyon para sa charter change. Ang tugon ni Angara, Chairperson ng Subcommittee on Constitutional Amendments and Revision of Codes, ay kaugnay yan sa pahayag ni House Majority Leader Manix Dalipe na ididiretso nilang isumite sa Commission on Elections ang resolution of both houses number 7. Oras na ipasa ng Kamara dahil wala naman anya itong pupuntahan. Inayag ng mambabatas na sa kanyang pagkakaunawa, batay na rin sa proseso ng bicameral system ng Kongreso ay dapat na isumite sa kabilang kapulungan ang anumang resolusyon o panukalang batas na inaproba ng Senado o Kamara. Nangangahulugan ng anumang resolusyon ng panukala na pagtitibayin ng mababang kapulungan ay dapat na i-transmit sa mataas na kapulungan at hindi sa COMELEC. Ganito naman anya ang ginagawa noon pa sa mga naunang resolusyon maging sa ibang panukala na patungkol sa charter change. Samantala, ay naman kay Senate Minority Leader Coco Pimentel, ang planong ito ay hindi tamang procedure, kaya hinahinala rin anya ito dahil walang legal na basihan. Tiyak naman si Senate Majority Leader Joel Villanueva na may mga mambabatas na hindi sasang-ayon sa kanyang opinyon, ngunit pwedeng gawin ng Kamara ang nais nilang gawin. Ang masasabi ko dyan, I'm sure they will not agree with me or they're not even interested about my opinion about it. But it's their house, so they can do whatever they want. And
puzzled lang ako when I heard about it because I also heard Congressman Boyet Gonzales, the son of Senator Neftali Gonzales, made mention on the floor about the rules, citing Rule 21, Section 144, that in amending the Constitution, they would follow the procedures for the enactment of bills. So it was very clear to me when I heard about it. But again, I don't think they're interested about my opinion. Thank you. Ay naman kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, nagulat daw siya, ngunit tatanggapin nila ito mula sa Kamara at pag-aaralan ng mabuti. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Nakatakda naman at hiniyag ng Armed Forces of the Philippines na nakatakda itong magkasama ng joint exercises, partikular na ang Air Forces ng Pilipinas at Estados Unidos sa darating na buwan ng Abril ng taong kasalukuyan. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, kasalukuyan ang naghahanda ngayon ng Philippine Air Force para sa gaganaping Cope Thunder Philippines 2024-1 na nakatakdang idaos nga sa susunod na buwan. Dito itatampok ang joint and combined sea, air at ground exercises sa pagitan ng mga hukbong pangipapawid ng Pilipinas at Amerika. Aniya, layunin nito na mabigyan ng bilateral fighter training ang Philippine at United States Air Forces upang mas mapaigting pa ang combined interoperability ng mga ito. Kung maalala noong nakaraang taon ay magkatawang din na ibinuhay ng Pilipinas at Estados Unidos ang Cope Thunder Joint Exercises magalipas ng 33 taon mula nang ito ay natapos noong taong 1991. Samantala, inaprubahan na ng House of Representatives ang resolution of both houses number 7 sa ikatlo at huling pagbasa na naglalayong amyendahan nga ang economic provision ng 1987 Constitution. Ang iminungkahing pag-amyenda ay magbibigay daan sa pagtaas ng pagmamayari ng mga dayuhan sa mga pampublikong kagamitan, paaralan at iba pang institusyon maliban kung itinatadhana ng batas. Tinukoy ni House Speaker Martin Romualdez ang pag-amyenda na ito sa bilang huling piraso sa palaisipan ng mga hakbang sa pamumuhunan upang higit na mapalago nga ang ekonomiya ng ating bansa, lumikha ng mga trabaho at magbigay ng mga pagkakataon para sa mga Pilipino. Binigyan din ni Romualdez na magpapadala ito ng makapangyarihang mensahe sa mga dayuhang mamumuhunan at sa internasyonal na komunidad kapag naratipikahan na ng publiko sa pamamagitan ng isang plebisito. Ang resolution na both House number 7 ay ipapadala naman sa Senado. Pinag-uusapan pa rin ng Senado ang parehong panukala sa pamamagitan ng resolution na both Houses number 6 na bersyon nga ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Umaasa ang Kongreso na ipapasa din ng Senado ang kanilang resolution na both Houses number 6 kapag nagpatuloy etong mga sesyon sa katapusan ng buwan ng Abril. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. That our legislative framework can swiftly respond to changing economic conditions while steadfastly safeguarding our national interests. With the approval of RBH 7 on third and final reading and its subsequent transmission to the Senate, we stand at the cusp of realizing a more open and robust economy. This is more than just an economic imperative, it is a clarion call to action that resonates with the aspirations of the Filipino for a more prosperous and secure future. Mga kabombo at ka-Star Nation, bahagi ng mensahe ni House Speaker Martin Romualdez. Samantala, tiniyak naman ng Department of Agriculture sa mga magasaka na mananatiling operational ang mga bodega ng National Food Authority. Ito nga kahit na may kinakaharap na kontrobersiya ang naturang ahensya, gaya ng pagkakasuspinde ng Ombudsman sa 141 ng mga opisyal nito dahil yan sa iligal na pagbebenta umano ng nasa 75,000 na sako ng bigas sa mga pribadong kumpanya. Sinabi ni Department of Agriculture spokesperson, Assistant Secretary Arnel de Mesa, na mayroong mga trucks silang itinalaga sa mga isinarang bodega. Umikot umano ang mga trucks para bumili ng sa mga magasaka para hindi matigil ang pangako ng Department of Agriculture na magkaroon ng sapat na supply ng mga bigas, lalo na ngayong panahon ng anihan. Oras 26 na minuto, makalipas ang alas 7 ng umaga.
Samantala, tutulungan ng Philippine Animal Welfare Society ang may-ari ng Golden Retriever na si Kilua na walang habas na pinatay ng isang lalaki sa Bato, Camarines Sur. Ayon sa naturang organisasyon, sa ngayon ay nihahandaan nila ang mga pagkasampa naman ng reklamo laban sa sospek na may kaugnayan sa violation of Republic Act 8485 o mas kilala bilang Animal Welfare Act of 1998. Kung maalala, una lang sinabi ng offender na self-defense lamang daw ang kanyang ginawang pamaslang sa naturang aso. Ngunit ang dahilan na ito ay hindi tinanggap ng naturang grupo sapagkat makikita naman sa kuha mismo ng CCTV footage na hinabol nito ang asong si Kilua at pinaghampas hanggang sa masawi, bagay na hindi nila makitaan ng bakas ng anumang self-defense. Ayon pa sa naturang grupo, walang dahilan para paslangin ng lalaki si Kilua sapagkat maaari naman aniyang tumawag sa City Veterinarian's Office para umaksyon dito kung kinakailangan. Sa tulong ng mga isinumiteng affidavit ng saksi sa naturang insidente at maging ng nagmamay-ari nga kay Kilua, ay tiniyak na naturang grupo na makakasuhan ang salarin ng paglabag sa Animal Welfare Act upang papanagutin din sa krimen na kanyang ginawa. Sa ilalim ng Animal Welfare Act ay nagpapataw ng parusa sa mga nang-aabuso at ng mamaltrato sa mga hayop ng pagkakakulong ng hanggang 2 taon, pagmulta o pareho depende sa magiging desisyon ng korte. Samantala, bukod sa kaso ng naturang Golden Retriever na si Kilua, ay nanawagan din ang naturang grupo sa iba pang mga saksi sa mga insidente ng animal cruelty, kabilang na ang pananaksak ng isa namang Korean national sa isang aso at ang cannibalism ng mga pusa sa isang pound ng dahil yan sa kapabayaan at hindi tamang pagpapakain na dumulog sa kanilang tanggapan para sa kaukulang aksyon sa ganitong uri ng mga krimen. Samantala, kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard na nasa 36 na Chinese ang delisted bilang miyembro ng Auxiliary Force. Sa pagdinig ng House Committee on Transportation ukol sa mga panukalang modernisasyon para sa Philippine Coast Guard, inungkat ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang issue at kung may pag-siyasat ba rito ang Philippine Coast Guard, lalo na't baka raw nagsisilbing spy ang mga Chino na ito. Sagot ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan, nagsagawa na sila ng investigasyon at dumulog na rin sa intelligence at national security agencies at dito nga, nasa 36 na mga Chinese ang na-delist bilang auxiliary members. Dagdag ni Gavan na pag-alaman na hindi nakasunod ang mga ito sa tinakdang standards tulad ng kawalan ng national security clearance, kaya naman sila na-delist. Tanong naman ni Barbers, pinapayagan ba talaga ang mga dayuhan lalo na ang Chinese na maging parte ng auxiliary force ng Philippine Coast Guard? At kung gaano raw katagal ang mga Chinese na miyembro ng naturang puwersa? Kinumpirma naman ni Gavan na nasa pagitan ng 2 hanggang 3 taong miyembro ng auxiliary force ang mga Chinese na naalis. Tiniyak naman ni Gavan na nagpapatuloy ang investigasyon ng Philippine Coast Guard at pananagutin, partikular na kung sino ang nag-recruit sa 36 na mga Chinese, lalo't maaaring nakakompromiso ang mga ito sa seguridad ng ating bansa sa gitna naman niya na usapin sa tensyon sa West Philippine Sea. Samantala, kinundina ni Senador Sherwin Gatchalian ang kabiguan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation of PAGCOR na maayos na pangisiwa ng isang lisensyadong Philippine Offshore Gaming Operator o POGO na ngayon ang tinatawag ng Internet Gaming License o licensee sa Tarlac na napatunayang sangkot nga sa iba't ibang kriminalidad, kabilang na riyan ang human trafficking at maging ang serious illegal detention. Binanggit ni Gatchalian na ang March 13 raid na isinagawa sa lugar ng Swan Yuan Technology Incorporated na matatagpuan sa Bamban, Tarlac ay ang pangalawang raid na isinagawa sa parehong lugar, nating kilala bilang lugar ng operasyon ng Hongsheng Gaming Technology Incorporated, isang lisensyadong POGO operator. Ang pagsalakay sa Hongsheng na naganap noong Pebrero ng nakaraang taon ay sinagawa kasunod yan ng isang search warrant dahil sa mga ulat ng umano'y cryptocurrency investment scam na nasa naturang lugar sa nakatago sa nagtatago nga sa kunwari operasyon ng naturang POGO. Ang pagkasalakay naman noong Marso 13 ay batay na rin yan sa bisa ng search and seizure warrants dahil din sa mga reklamo ng physical injuries at serious illegal detention laban sa ilang tauhan ng Swan Yuan Technology.
Batay sa bagong Internet Gaming Licensing Regulation na inisyu nga ng PAGCOR na nagkabisa noong Hulyo 12 ng nakaraang taon, isa sa mga kwalifikasyon para maging kwalipikado ang isang Internet Gaming License ay dapat may magandang reputasyon ito at hindi dapat nauugnay sa sinumang tao na walang magandang reputasyon. Ibininyag din ng mga otoridad na habang itong Swan Yuan mismo ay isang PAGCOR licensee, walang sino man sa mga empleyado nito ang may offshore gaming employee license, isang requirement ng PAGCOR para yan sa lahat ng operasyon ng POGO sa ating bansa. Nakapaglabas naman ang Department of Budget and Management ng mahigit 91 billion pesos na pondo na nakalaan yan para sa public health emergency benefits at allowances ng mga lahat ng health worker mula noong taong 2021 hanggang taong 2023. Ang naturang pondo ay pinamahagi ng naturang kagawaran kabilang ng Department of Health bilang implementing agency kung saan noong taong 2021 nasa kabuang 12.1 billion pesos ang inilabas na, habang 28 billion pesos naman noong taong 2022, 31.1 billion pesos para sa taong 2023 at 19.96 billion pesos na para ngayong taong 2024. Kabilang sa nailabas na pondo para yan sa health emergency allowance, ang one-time COVID-19 allowance at special risk allowance, gayon din ang COVID-19 sickness and death compensation at iba pang mga benepisyo gaya na lamang ng meal, accommodation at transportation allowance. Samantala, kinukumpleto pa ng Department of Health ang health emergency allowance mapping na inirekomenda naman ng Department of Budget and Management na magpipresenta ng lahat ng claims at payments ng mga regional health facilities. Sa pagpupulong naman ng ahensya na pagkasundoan na dapat maisapinal ang hindi pa naibibigay na claims para yan matukoy kung kailangan pa ng karagdagang pagpupondo. Nangako naman ng naturang kagawaran na isusumite nito ang health emergency allowance mapping kasama ang pinal na halaga ng computed public health emergency benefits at ganyan mga allowances at deficiencies ngayong buwan ng Marso. Oras 27 minuto bago sumapit ang 1:00 ng umaga, 8:00 ng umaga. Samantala, umabot sa bilyong piso ang halaga na iniwan ng pinsala na naranasang El Nino dito sa ating bansa. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na aniyay matinding nanalasa sa northern part ng Pilipinas. Sinabi ng punong ekotibo na pinaghahandaan naman ng pamahalaan ang pagtama ng El Nino, ngunit kayunpaman hindi talaga maiwasang may kaharapin pa ding problema dulot ng tagtuyot. Problema din, sabi ng Pangulo, ang epekto ng climate change na aniyay nagdulot naman ng strange weather patterns gayong habang naranasan ang El Nino sa maraming bahagi ng bansa ay may ilang lugar man ang lubog sa baha. Partikular dito, sabi ng Pangulo, ay ang southern part ng Pilipinas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. We are suffering a drought, and the agricultural cost to that drought has already reached the billions of pesos. We have been able to prepare for it to a certain extent, but nonetheless, that is a problem. Mga kabombo at Kasar Nation, bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bombo International News. Inakusahan ng Hamas militants ang Israel na patuloy nitong tinatarget raw ang mga sibilyan habang patuloy ang ginagawang pag-uusap para sa pagsusulong yan ng ceasefire. Ayon nga kay Hamas official Osama Hamdan na kada nagkakaroon daw ng negosasyon ay doon naman pinapaigting pa ng Israel ang kanilang mga pag-atake. Dagdag pa nito na dahil raw sa ginagawang ito ng Israel ay mas lalo pang pinapatagal ang pagkakaroon ng peace negotiations. Magugulat ang kapwa naglatag na ng mga kondisyon ng Hamas at Israel para naman matuloy ang pangmatagalang ceasefire sa naturang lugar. Nakatakdang bumalik sa Israel si United States Secretary of State Antony Blinken para isulong naman ang pagpigil sa Israel na huwag nang atakihin pa ang Rafah City. Sinabi ito na mahalagang magkaroon ng pag-uusap
nag-uusap para wala ng civilian pang madamay sa mga military operations ng Israel. Mayroong mahigit 1.5 million na mga Palestino ang lumipat sa Rafah matapos nga ang pag-atake na ginawa ng Israel sa nasabing lugar. Nagpadala naman si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ng mga tauhan nito sa United States para talakayin ang Rafah operations. Sa kasalukuyan, nasa Saudi Arabia naman si Blinken na siyang pang-anim na biyahe nito sa Middle East mula nang magsimula ang labanan ng Israel at Hamas noong Oktubre 7 ng taong 2023. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sapagkat ito nga ilang mga cosmetic at health products abay naglalaman umano ng mga nakalalasong kemikal. Ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Nanawagan ang grupong Bantok 6 sa gobyerno na gumawa ng hakbang para tuluyang matanggal sa pamilihan ang ilang produkto na naglalaman ng nakakalasong chemicals. Ayon kay Tony Dison ng Bantoxic, na lubhang nakakabahala ang nasabing mga chemicals na nakalagay sa iba't ibang cosmetics at household products. Karamihan doon sa mga products ay children's products. Yun isa sa pinakamahalagang point out dito sa study na to na kung saan ay direktang pagbabawal dahil ito ay may dulot na peligro sa kanilang kalusugan. Feminine wash, isa sa pinakamagandang result nitong study dahil nga sa una, alam na natin na malaki yung direct epekto dito, lalong-lalo doon sa ating mga kababaihan. Niya na dapat maging mapanuri ang mga consumers sa mga binibili nilang mga produkto para sa kaligtasan ng kanilang kalusugan. Pero nakita pa rin po natin o may nakikita pa rin tayo dito sa mga personal care products na na-test ng Wonjin Institute. So mahalaga po talaga na ma-reiterate natin yung stricter regulations and at the same time enforcement, especially dito sa mga personal care products. Adding to that, ang ibang bansa po ay meron na rin mga regulations. In fact, prohibited na nga. Sa US ay ipinagbabawal na po yung paggamit ng triclosan and triclocarbon. Pero dito sa ating bansa ay hindi pa po ito prohibited. Kaya mahalaga po na ipanawagan ito, lalong-lalo na sa ating Food and Drug Administration, sa Department of Health, na bigyan priority itong ganitong mga klase ng chemicals, yung endocrine disrupting chemicals, para po ito ay mawala, lalong-lalo na dito sa mga personal care products. Pang-araw-araw po natin itong mga ginagamit ng mga produkto. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Catch up time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kabombot ka Sir Nation, sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sa probinsya. Ito naman pinakadinarayong simbahan ng mga Bicolano dyan sa may bahagi ng Calabanga sa lalawigan ng Camarines Sur abay nakahanda na para yan sa Holy Week. Ang pagdagsa naman ng halos milyon na mga deboto abay inaasahan raw. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Naga. Inaasahan na dadagsa ang halos nasa milyong mga deboto para bumisita sa pinakadinarayong simbahan sa Calabanga, Camarines Sur upang makiisa sa isasagawang alay lakad kaugnayan ng pag-obserba sa mahal na araw. Kaugnay nito, nakahanda na ang Our Lady of La Porteria Parish Church, katuwang ang mga uniform personnel, local health unit, barangay pastor councils at incident management team
para sa pagdagsa ng mga deboto at mga peregrino. Sa pagharapa sa mga kagawad ng media ni Father J.R. Banyal, parokyala vicar ng Our Lady of La Porteria Parish Church, sinabi nito na bawat aktibidad na kanilang ginagawa, pinapaalam-anya nila ito sa lokal na gobyerno ng Calabanga upang maging well-coordinated sila sa iba pang mga ahensya. Ayon naman sa pagtataya ng local government unit, inaasahan na ang nasa milyon na mga deboto sa obserbasyon ng Holy Week simula Palma Sunday hanggang Resurrection na Sunday. Ito kasi anya ang mga araw na talagang dinadagsa ng mga tao ang lugar upang bumisita sa kanilang simbahan at sa Hinulig Chapel sa Santa Saluda, Calabanga. Gayon din ang mga deboto na sasama sa alay lakad. Maliban anya sa mga Bicolano, may mga pilgrims rin na mula pa sa ibang lugar ang bumisita na sa parokya. Samantala, inabisuhan naman ito ang mga media at vloggers na dadalo at gagamit ng mga drones na maliban sa lisensya nito, kailangan rin itong iparehistro dahil mayroon umanong mga rules and regulations na ipapatupad. Sa ngayon, nananatili anyang bukas ang simbahan para sa iba pang mga relihiyon upang maranasan naman ng mga ito kung paano isinasagawa ng mga Katoliko ang selebrasyon ng Semana Santa. Kaugnay niya, napakinggan natin ang tinig ni Father J.R. Banyal. As of the rough estimate po ng ating local government unit together with our tourism office, so sabi nila kanina more or less million ang magiging devotee, ang magiging mga pilgrims dito sa Holy Week celebration natin. So this does not mean na isang araw lang millions yung pupunta. But from the first day of the Holy Week, from Palm Sunday up to the Resurrection Sunday kasi po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Naga, Bombo Miles del Castillo, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang panukala namang ikulong ang mga ama na hindi raw magsusustento sa kanilang mga anak, nagbigay daan naman upang makumbinsi ang mga ama na magbigay suporta sa mga anak. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Dagupan. Hindi excuse na may iba pa ng pamilya at maliit ang sahod ng isang ama dahil obligasyon nito na sustentuhan at suportahan ng mga anak anuman ang status, kasal o hindi, legitimate o illegitimate. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Attorney Francis Abrila, lawyer at legal consultant, sinabi nito na mas maaring magdepensa ang ama at sasabihing walang obligasyon o hindi makapagbigay ng suporta. Aniya, dapat mag-usap ang mag-asawa kung anong pwedeng maibigay na suporta ng ama sa kanyang pamilya. Pwede naman aniyang pag-usapan na maghati sila ng mag-asawa sa pangangailangan ng bata. Sa kasulukuyang batas sa bansa, may mga ama na nahaharap naman sa kaukulang kaso dahil sa pagiging irresponsable nila. Pero sa isinusulong na bagong batas, ito ay magiging daan umano upang makumbinsi ang mga amang kailangan nilang magbigay ng suporta dahil mas malaki na ang magiging parusa nito. Giit niya na obligasyon ng ama na magbigay ng suporta hanggat sa pagsapit ng bata sa hustong edad. Samantala, saad ni Abril na may proseso pang pagdadaanan bago ito maging ganap na batas. Matapos kasi ang pagpasa ng committee level ay susunod dito ay i-refer na sa plenary sa House of Representatives at matapos namang lumusot sa ikalawa at ikatlong pagbasa ng House of Representatives ay isusunod naman dyan sa Senado. Una na rito ay inaprubahan na ng House Committee on Welfare of Children and Substitute Bill o panukalang an act ensuring child support and penalizing parental refusal or neglect thereof. Usapan nilang mag-asawa or mag-ex rather na ano ba ang way natin para hindi ako nawawalan ng kumpiyansa sa pinapadala ko. Kasi maaari naman talagang mag-provide ng support in kind. So baka pwedeng i-pledge. Isang sakong bigas kada isang buwan, parang ganun. Parang hindi niya naiisip na baka nagagamit lang ito or winawaldas lang ito papunta dun sa needs nung bagong partner. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo JB Zorcilian nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Piston President ay nagpahayag na may nagaganap nga na massive withdrawals sa mga pumasok sa consolidation process para yan sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod.
May nagaganap na massive withdrawal sa mga drivers at operators na pumasok sa consolidation process para sa Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program. Sa panahon ng Bombo Radyo Bacolod kay pagkakaisa ng mga samahan ng super at operator nationwide o Piston, National President Modesto Modi Floranda. Hindi nakiisa ang kanilang miyembro sa panawagan sa pagpasok sa consolidation sa kabila ng mga pananakot. Sa kabilang banda, madami naman ang mga individual operators o drivers na napilitang pumasok sa consolidation process ng Disyembre dahil sa takot na hindi na makabiyahe pagdating ng 2024. Ayon dito, nakita ng mga pumasok na sila ay mas lalong nawawala ng hanap buhay sa pagpasok sa kooperatiba o korporasyon dahil ang modernized jeepney units na kanilang binabayaran ay hindi sa kanila nakapangalan. Dagdag pa ni Floranda na parang hindi na ang driver ang nagmamayari ng sasakyan kahit na sila ang nagbabayad dahil ang mga units ay nakapangalan sa kooperatiba o korporasyon. Dahil din dito, ang Piston ay kasamang nananawagan sa mga drivers at operators na nagpa-consolidate na lumabas na lamang. Kasabay ng massive withdrawal, sila ay magsasagawa din ng kilos protesta sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas kabilang nasa Iloilo at Bacolod City. Naniniwala si Floranda na mai-extend pa ang kanilang provisional authority na nakatakda ng magtapos sa Abril 30. Panawagan din ito na mapabilis ang resolusyon sa mga isinagawang congressional inquiries. Ganun na rin ang inifile na petisyon sa Korte Suprema para sa temporary restraining order sa consolidation process at petisyon sa pagbasura sa PUV Modernization Program. Mula nung pumasok sila sa kooperatiba o sa corporation ay lalo silang nawalan ng kabuhayan, nawalan sila ng karapatan sa kanilang sariling pag-aari at mismo yung kanilang praktisa kinuha ng kooperatiba o ng corporation. Kaya na maglabas ng MC noong February 1, LTFRB at DOTR na pinapayagan na mag-withdraw, kaya nagkaroon ng massive withdrawal sa bahagi ng mga operator. Yung deadline kasi ng December at talagang sapilitan yun talagang puminersa sila na pumasok o mag-comply. Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldi for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantalang paggaba naman na raw ng water level sa Buhisan Dam sa Cebu City, walang malaking epekto sa supply ng Metropolitan Cebu Water District. May pag-ulat dyan ng Bombo Radio Cebu. Hindi magkakaroon ng malaking epekto sa kabuuang supply ng tubig ng Metropolitan Cebu Water District o MCWD ang pagbaba ng water level sa Buhisan Dam. Ito ang naging paliwanag ni Minerva Herodias, ang tagapagsalita ng MCWD, na 6,000 cubic meters lang ang kanilang supply kada araw mula sa Buhisan Dam na mas mababa sa 300,000 cubic meters ng kabuuang supply. Anya na hindi nararapat na pagtuunan ng pansin ang Buhisan Dam dahil maraming pinagkukunan ng tubig ang MCWD. Gayon pa man aminado si Herodias na dahil sa El Nino phenomenon, apektado rin ang iba pang surface water sources dahilan upang maranasan ng mga consumer ang mabagal na supply ng tubig. Inihayag din ito na ang Haklopan Dam ay makakapag-supply lamang ng 15,000 cubic meters kada araw mula sa 30,000 cubic meters. Kung ikukumpara sa Buhisan Dam, ang Haklopan ay sinasabing mas malaking pinagkukunan ng supply ng tubig. Kaugnay nito, humingi na lamang ng depensa at pag-unawa si Herodias sa mga consumer ng MCWD dahil bumagal ang kanilang distribusyon dahil sa pagbaba ng supply ng tubig sa kanilang pinagkukunan ng tubig. Of our total production of 300,000 cubic, so it's just a very small amount, portion of our total production. Apektado ang atong water supply sa El Nino. Conserve water and please be a little patient. So, ang MCWD is doing that to find additional water sources like ang mga desalinated water plants. Ating napakinggan si Minerva Herodias, ang tagapagsalita ng MCWD. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Tumako naman tayo dyan sa may bahagi ng Bicol Region, partikular sa probinsya ng Albay, sapagkat itong Albay Provincial Public Safety and Emergency Management Office ay pinaghahanda na ang mga lokal na pamahalaan sa paparating na La Nina na posibleng mas matindi pa ang epekto kaysa sa El Nino phenomenon. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Mas
Mas inararekomenda ng Albay Provincial Public Safety and Emergency Management Office sa mga lokal na pamahalaan na mas paghandaan ang posibleng epekto ng La Nina sa lalawigan sa mga susunod na buwan. Kasunod ito ng forecast ng State Weather Bureau na magsisimula ng humina ang El Nino phenomenon at pwedeng bumalik ang neutral conditions sa Abril, Mayo at Hunyo 2024. Subalit mayroong increasing probability ng La Nina na magsisimula sa Hunyo, Hulyo at Agosto ng kasalukuyang taon. Dahil dito, ayon kay Albay Provincial Public Safety and Emergency Management Office Head Dr. Cedric Daep sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, dapat na magsimula ng paghandaan ang posibleng epekto ng La Nina na maaaring magdala ng matinding pag-ulan at bagyo sa mga susunod na buwan. Sinabi nito na una nang nagkaroon ng preventive measure para sa El Nino noon pang nakaraang taon na posibleng short duration lang ang magiging epekto. Hindi naman binabaliwala ng tanggapan ang mga natatanggap na ulat kaugnay sa mga naitalang danyo sa sektor ng agrikultura dulot ng matinding init ng panahon, partikular na sa mga bayan ng Piudoran, Kamalig at Libon. Isa sa ilalim anya ito sa validation upang makapagrekomenda ng rehabilitation support at kung nararapat talagang isailalim sa state of calamity ang bayan ng Piudoran. Samantala, muling binigyang diin ni Daep na dapat magsimula na sa paghahanda sa epekto ng La Nina na makakaapekto hindi lang sa sektor ng agrikultura kundi sa maraming mga residente. Baka mas pa ang recommendation ko more on preparation sa La Nina. Mas mahaba yung panahon. Kasi kung yung mga preventive measures, wala na. Kasi supposedly, ginawa na natin yun nung start pa ng June na nag-umpisa kami magbigay ng warning to prepare and mitigate. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo. Ang pinakamalaki namang bagitipon ng cultural workers at filmmakers sa bansa na inorganisayan ng National Commission on Culture and Arts ginanap po sa Iloilo. May pag-uulat at update dyan ng Bombo Radio Iloilo. Kasalukuyang ginaganap sa Iloilo City ang 16th edition ng Cinema Rehiyon na siyang flagship program ng National Commission for Culture and Arts Committee on Cinema. Sa panayam ng Bombo Radio sa Festival Director na si Noel Galion de Leon, sinabi nitong magtatagal hanggang Marso 21 ang naturang pagtitipon na ipinipresenta sa pamamagitan ng Cine Casemanwa, the Western Visayas Film Festival at nakaangkla sa temang Patubas ang Taliambong Banwa nga Mahamungyaon o Ani ng Sining Bayang Malikain. Hindi lamang ito nakatutok sa presentasyon ng mga pelikula kundi isa ring platform para sa consultation at networking ng filmmakers, cultural workers, festival directors, teachers at iba pa. Aniya, pag-uusapan na rin ang post-pandemic na sitwasyon ng film industry sa buong bansa. May mga pag-uusapan rin tungkol sa Film Philippines Local Incentives and Services Program ng Film Development Council of the Philippines, katulad na lamang ng local incentive programs at ang pag-explore ng filming locations dito sa Iloilo. Maliban sa film screenings at talks, may book exhibit rin sa 3 araw na festival. Ang Cinema Rehiyon, ang venue ay nasa Cinema X Mundo University of the Philippines Visayas Cinematheque, ay bahagi pa rin ng selebrasyon ng National Arts Month sa bansa. So it's a combination of film critics, filmmakers, cultural workers, teachers, festival directors, at maraming mga segment and components, yung 3-day festival natin. Aside from screenings, panonood ng mga pelikula, magkakaroon din ng series of talks para pag-usapan yung importance ng pelikula sa publishing, sa literature, sa sensibility ng mga young filmmakers. Si Director Noel Galion de Leon. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kumapatay ng dagdag pa mga pag-uulat mula sa mga lalawigan dahil ang illegal raw na pangingisda matagal na raw problema sa Visayas ayon yan sa opisyal ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. May pag-uulat dyan ng Star FM Cebu. Naging matagal ang problema sa Visayas ang iligal na pangingisda para sa parehong commercial at marginal fishing
Ayon kay Technical Assistant to the Regional Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7 na si Johan Frederick Tihada, ipinaliwanag pa ni Tihada na habang may mga batas at ordinansa na tutulong sa pag-regulate ng problemang ito, hindi nila magawang mabantayan ang buong katubigan. Kaya naman, nananawagan ito ng pagsuporta mula sa iba't ibang local government units para sa kanilang sariling jurisdiksyon. Samantala, hinimok ni Tihada ang publiko na manatiling kalmado matapos ang mga kamakailang nakitang mga pating sa bayan ng Santander. Sinabi pa nito na ang pagdagsa ng mga pating sa dalampasigan ay dahil sa magkakaibang mga salik. Dagdag pa na ang mga pating ay hindi agresibo sa kabila ng pagiging mga nilalang na kumakain ng karne. Binigyan din nito na ang pagbabawal sa pangingisda sa Marine Protected Areas or MPA sa bansa. Idinagdag din nito na ang lokal na pamahalaan ay dapat maging mapagmatsyag sa pagbibigay ng kamalayan sa komunidad tungkol sa pagkakaroon ng mga nilalang sa tubig tulad ng mga pating. Definitely they are carnivore species, no? So but that doesn't mean they're aggressive, no, all of them, no? So there are sharks that are a little mas medyo docile sila depende on the species. ang ato ang unsa na lang ana sa public is precautionary measure lang, no? For precautionary measure. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Ito namang lasing na lalaki, abay sinunog ang kanilang bahay dyan sa may bahagi ng Cagayan. Ito namang truck ng Bureau of Fire Protection na re-responde nga sa naturang insidente ba ay na-aksidente naman matapos mawalan ng preno ang kanilang sasakyan. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio, Tugigaraw. Naisampa na ang reklamong arson laban sa isang 37 anyos na lalaki matapos niyang sunugin ang kanilang bahay ng dahil lamang sa kalasingan sa Gonzaga, Cagayan. Kinilala ni Senior Fire Officer 4 Heriberto Obispo, Fire Marshal ng Bureau of Fire Protection o BFP Gonzaga, ang natakip na suspect na si Albert Rasete, walang trabaho at residente ng Barangay Kabariwan ng naturang bayan. Sa investigasyon, naiwang mag-isa sa bahay ang suspect na unang nagbanta na susunugin ang bahay nang makita ng napadaang kapitbahay habang ito ay nakahiga sa duyan na may hawak na karton at putol na paa ng monoblock chair na posibleng ginamit upang silaban ang kwarto ng kanyang kapatid. Nakita naman ng mga kapitbahay ang makapal na usok kaya humingi sila ng tulong sa mga otoridad. Subalit sa pagtugon ng BFP ay nawalan ng preno ang fire truck nang makarating sa tulay ng Barangay Ipil na nagresulta sa pagkakasagi sa isang sasakyan na nag-counterflow at maswerte namang walang nasugatan. Sa kabila nito ay mabilis namang naapula ng mga tao sa barangay ang sunog sa pamamagitan ng bucket relay na umabot lamang sa unang alarma, subalit umabot sa 100,000 piso ang iniwang pinsala ng sunog sa kwarto ng bahay na yari sa concrete materials. Desidido naman ang pamilya na ituloy ang kaso laban sa kanilang anak na nasa kustodiya ng pulisya dahil palagi itong nagwawala sa tuwing nalalasing. Nawalan po ng preno yung fire truck natin. Kaya nagkaroon ng collision sa yung counterflowing na vehicle. Despite na nangyaring insidente, tumuloy pa rin sila sa fire scene. Sa tulong ng mga neighborhood nila, nag-conduct silang bucket relay. Partially damaged lang po yung bahay, hindi naman po siya totally burned. Every time na makaka-inom siya ng intoxicated na inumin, that's the time lang na magulo ang utak niya. According to sa kanyang kapatid na si Ivy, parang gusto nilang ituloy na yung pag-file ng kaso. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para naman sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katumbas ngayon ng 56 pesos point 13 centavos. Ang Hong Kong dollar ay katumbas naman ng 7 pesos point 12 centavos. Ang Singaporean dollar ay katumbas ng 41 pesos point 56 centavos. Habang ang Saudi Arabian Riyal ay katumbas naman ng 14 pesos point 87 centavos. At ang Euro ay katumbas ngayon ng 60 pesos point 60 centavos. Ang datos ay ito ay batay pa rin sa nilabas na datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Mga kabombo at ka-Star Nation, bago ho ang ating Orasyo Imperata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari po ninyong matungyan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para sa mga karagdagang mga balita at mga mahalagang impormasyon, ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. Para sa ating mga kababayang mga Bisaya, syempre nariyan ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan at maging ang Bombo Radio General Santos. At para naman sa ating mga kababayang Ilonggo, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo at ka-Star Nation, narito po ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa aga. Mayong aga, sunod sa Bacolod Negros Occidental, agapalag na palatutunan ang Bombo Hanay Big Time. Karoon nga daw sa Webes, Petsa 21, sabahin sa bulan sa Marso tuig 2024. May kapod yalagad Bombo Ponce Espino, tubtub kita alas 10 ang tak na sining aga. Sa pagdaduro sa kapagpatpat sa pinakabadaraguan nga balita, balita lokal, balita nasyonal, balita sa lasang pungsod. Pinakabadaraguan nga balita sa patag sa nampang kagartista. Ang antad sa temperatura sabay sa sunod sa Bacolod sa 24 tubtub 33 degrees Celsius. Ano ato labing tulapang doon pila ka madaraguan nga paborita sa aton sa nga mga top stories of the day sa madaraguan naton nga mga balita national. Si Senator Grace po ang nagpadayon sa privilege speech, no, inimikang tanan sa bahin sang sining patay, no, sa sining isa ka ginadoptar man nga ido nga nagahingalan sa kay Kiluwa, no, dito sa bahin sang Camarines Sur, kag diri ang makabaran gipahayag, no, ang ining sa bahin sang pagpatpat sa revised Animal Welfare Act na pagpasadre sa proposed nga revised Animal Welfare Act nga konsidente daw nagtandog sa bahin sa Balatsagon sa senadora. Ini mga cases balas ang pagpamatay sa mga ido wala daw sa wala laya sa iba, no. O ang ido daw tawo man na, no, amo na gani nga ginakonsider na siya nga man's best friend, no, kay makabatsyag man na sila sang gutom, sang kasakit, no, sang kuan ano, kag siyempre nagakinahanglan man sa respeto, no, ang ining aton nga mga kasapatan, hindi lang ang ido. Pero ang ido ado amoning mas malapit sa tawo, that's why nga tiga consider man naton ini nga membro sang aton pamilya. Tinghambal gani mga balambalanon, no, nga kun hindi mo malamakabig nga membro sa imo pamilya ang ido, hindi ka magsagod sang ido. Para wala iya sang problema.
No, so may kuan man din no, naligad may husky man din nga ginpatay dira sa area somewhere sa may area sang Mansilingan to kon singkang. No, don't know kung ano na tong update sa ila kinasuhay to kay nagkasuhay gito sila sa korte mo. No, so ang ining kaso yan ni Kilowa, no, nakagwa ini siya kay ti asong bahay man mo, way may kuno gwa suno sa tag-iya, no, pero galing kay nakalumpat bala sa kwan, nakalumpat sa ila sa ning atop. Tapos nakagwa kag may ginatake nga residente. Ti pag-atake sa yagin balikan yung kuno kagin lagas, no? Kagi kasigo tubtob nga mapatay. Pagkabatsyag na isang ido sa kasakit to, malagyo na dayon di na niya magbalikid sa imo. Ti ang pamangkot nga patsyon gid, no? Ti kun ikaw mabing patsyon mayo man. Magamuni sa bala kung kaisa mga balita bala nga daw kasubong nga daw nagarumentado man ang utok tablas ni. Ang pinsarta no, makambal mata sa hindi amo sa inyo, no, bangod sang kwan kay ti ang nagagwa karon, no, ang tawo ya daw ido sobra pa sa ido ang batasan. No, so muna pa lang gaon yun na kay tigin sagod nyo na gani dapat tipigan nyo na kag iniblang ti kung makagwa ti hindi man na makontrol, no, kay balo kamo ang idowan sa prisuhon ti makagwa ginaya kay sa mga pet owners man mga responsible man kamo. No, i-secure nyo ginaya sang maayo, no, ang inyo man sinima kasapatan kay ti ubudlay na, no, tuod siling ti bisan ano mo na kaamo da, no, kasago kon kata tatap ka train da kay ti may unto magagat gina. Okay, sige, so maning aton karong patpaton timbangon ta ang mga sitwasyon. Kuha kita karon sa reaksyon sa bahin sang kuan no sa care. No, diri sa aton sini nga at the same time sa aton sini nga makabombo ang rescue naton diri sa syudad sa Bacolod paagi sa city sa kay Miss Ai Gamboa. Samtang duga po naton iya nga mabalita iya makabana national diri sa aton sini nga pagpalagad ang ining pagpasar no sa third and final reading no sa diri sa sining nasambit iya nga resolution of both houses number 7 ang economic charter change nga may tinutuyo nga mag-amend sa 1987 Constitution agod nga matagan sang gahom ang Kongreso nga ma-legislate sang foreign investment caps sa public utilities, education kag advertising. Ang boto naglabot sa 288 nagpabor, no? 8 ang walo ang hindi pabor kag duha ang abstain. Ang duha nga nag-abstain wa niya panindugan. Magkuha karakter karon sa reaksyon sabay sa ato sa mga kauturan, no, mga lawmakers naton, no. So kay ginlinya naton dito kay naaga pa, no, si Congressman Franz Castro. Pero daw medyo kwan pa, no, daw basic kung makapoy katika gabi may sesyon mo, no, sa bahin sang House of Representatives at the same time, no, sa diri sa aton sa mga kauturan. Medyo makapoy-kapoy ka basic nagabihan sila, no, sa pagpatigayon sa sining nasambit iya nga pagtalakay. Pero nakaschedule man kita nga kuan sa reaksyon si Bayan Muna Chairman Attorney Nery Colmenares. No, so hibaron ta kan reaksyon diri sang Bayan Muna. Samtang ang aton mga local analyst diri like sa Attorney Jomax Artis, try taman karon. Kung ano man ang iyang mangin reaksyon. Samtang duga pa naton iya nga mabalita kung impormasyon diri makabaran sa aton sari nga pagalagad. Ang halit sa El Niño 37 ka mga probinsya, no, ang nag-experience na karon sa pagbalasag duta suno diri sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Sa sulod sa 3 ka bulan humulin sang bulan sang Enero, no, ang ining dry spell o El Niño phenomenon. Ang DA kahapon nagpahayag nagdangat na sa kapin sa 1.75 billion pesos lapit na sa 2 ka bilyon ka pesos ang halit sang El Niño. Sa mga balita sa lawasang pungsod, no, gin-kumpirma ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga daw nagadalom na ang rift nila sa tunga ni US President Joe Biden bagod sa sining nagapadayon nga giyera sa Gaza. Ti ambal ni Netanyahu niya ti kon hindi nato ni pagpulbuson ang Gaza ako ng Hamas ni karon amo mas gapon ang malainaway nga matabo tubtob nga wala sa katapusan. Di ba yun na matuldukan, no? So plano man nga i-evacuate ining mga mga displaced nga mga Palestinians
no, agod nga ti masapupo ini sila kay ti ang problema sa malnutrisyon, gutom, no, kag kun ano-ano pa nga mga pamalatian ang nagaka-experience na dito karon nga sa bahin sa enclave, no, ining lugar nga ko sa din diri nagatiner ang mga makabig na ton nga biktima sang giyera o kon kinagamo. Samtang dugang nga mabalita lokal iya makabaran diri sa aton siri nga pagpalagan diri sa aton nga paratuntunan, no. So ibalaon ta karon sa kay Seneco General Manager Attorney Arnel Lapore, no, sa reaksyon diri sa kapin sa 6,000 mapati kamo sa hindi, no, 6,000 ka illegal power service connection ang nadiskubrihan sa idalom sang franchise ang Central Negros Electric Cooperative, no. So buot silingon may inspeksyon nga gipadayon diri ang Negros Electric and Power Corporation pagi sa kay Sir Roel Castro bilang president. Kada pahayag dito nga may kapin sa 6,000, no, ka mga illegal connections, no, sa bahin sang Seneco. Ti gintrace nila ang 178,000 meters nga illegal nga connection, ka 80,000 ka metros naman wala sang official seal. Tibot silingot ka perdihan gini sang kwan, no, sang Central Negros Electric Cooperative. Manong duman ninyo dito sa bahin sang More Power sa Iloilo sa pag-take over to kung pag kuha sang franchise sang guti nag-expand ang franchise sang PECO. Nagbulos dito ang More Power, no? Sos dito man nila to na diskubrihan grabe man ang kinawatay sa kuryente. So ti ko mag-amo sini at charge ini sa kwan ano sa bahin sang aton sining kumbaga daw expenses bra, no, sang Seneco. Kung sa bahin sang Basiwa may ara sang non-revenue water o NRW kaperdihan ina sa Seneco may ara man sang ginatawag nga system loss, no. So maigo na sa aton system loss, no. So ang nagabayad sa kinawatan nga kuryente, no, mga konsumidor ti unfair na karon, no, sa mga legal nga may mga connections nga nagabayad sa insakto, no, ti mag-amo sini amo na sigurong rason kung nga ang Seneco, no, although tuod kooperatiba pero waay nagaganar kay because nga grabe ang pagkinawatay. May ara pa na sang kwan ang presidente da gani sang sang Central Negros Electric Cooperative kung sang CURE, no, ang asosasyon, no, sang sining mga katapo ya sang CURE, no, ang president nila, no, amo ni si Mr. sino gani ning ilang Felix Sipilga. May 3 ka bulan masubra pa ganit ato gay konfirmar ni JM Lapore do anom pa kunutok bulan. Nga base sa history sa account always delayed. 3 months ang hindi updated sa pagbayad sini. Kag wala ginautdan sa kuryente kay ang naga-issue sang notice of disconnection, no, nga si Grace Bermudez kakotsaba niya. Pero kung ultimo nga mga customer enforce dayon one bill policy, justice for consumers versus sa mga abusador nga empleyado. Imbes nga maging role model kamo da nga empleyado sang Central Negros Electric Cooperative, kamo magli ang nagahimo sang idea mo, kamo magli ang kwanda nagabali sang kasuguan, no, tapos ipiton nyo ang ordinaryo nga mga member consumers. Although yung mga empleyado sa Seneco mga member consumer owners man sila. Pero tigaling kay ginagabusar blas ang poder, ginawaslik ang poder, ti basi kabahin man no, ini si Mr. Felix Sipilga. So bisan nga nabayaran na, ang punto unfair sila sa customers o consumers nga nagapakita lang nga makasarili sila. This should serve as a role model, no, sa consumers, no. So president pa sang mga empleyado sang Seneco, delikadisa na Sir Felix Sipilga kag accountability. So ano ang aton gusto dra? So dapat may disciplinary action, no? Nadumduman nyo last year. Si Stephanie Montaner, gin-interview man to naton di nagligad, no? Ang presidente man sa CURE, gin kakas sa Seneco bilang empleyado, bangod nga wala niya gin-serve ang disconnection kay Mr. Ernie Pineda, nga wala niya inutdan for 6 months, nga wala nagabayad-bayad. Kita nyo lang, no? Ano na palakasay system, isa, duha, okay na, no? Kag bisan pa gani, no? Pero kung may one bill policy kita, ipatuman, tagi ipakita sa empleyado, kaya mo na bala, silingko, ang tao, madisiplina mo na kung ipatuman mo ang nagakaigo nga mga kasuguan,
no? Ang tawo, madisiplina mo na. Ako ipatuman mo na kakigong kasugan, pero kung tabon-tabunan mo, tinagasadsad ang batasan sina. No? So, ti kahapon, gipatigayon to ang Energy Summit sa Alficer Hotel. At to, sanday Councilor Calao Pentevilla, sanday ABCCI President Sir Frank Carbon, no? Ato man to, si Sir Walquas Castro, ang presidente sang sang More Power kag NPC, no, kag iban pagisirima sektor ang Department of Energy nga tiglawas ato man to. So ari pagid, no, so kuan ko la tension pagidugang karon sa Seneco, kay palabot man kay GM Lapore, no, ang ining pagpatakod sa kuryente draw duwa na ka semana sa second week pasag December sa Purok Maligaya, Barangay Malingin, no, sa siyudad sang Bago. No? So until now wala sa gyapon, no? So kompleto naman ko na dokumento, tapos na CI naman. Tiyambas ang Seneco Bago, i-forward na lang ko sa Center Office for approval. February ko na matakod na, pero lapit na lang April, wala sa gyapon ma-update. Ti amo ning isa sa mga rason nga gusto tadlungon, no? Sang sining joint venture agreement o kon GVA, no? Diri sa bahin sa Center Negros Electric Cooperative, kag tawgo na ini nga Negros Electric and Power Corporation, no? Agod nga ti matadlong tanan na tanan-tanan. So akon experiencean ko man na, no? Sa nagpatakod ko sang kontador ko, no? Sa bahin sang area sang akon nga ginapuy-an, no? Nga kadugay-dugay ban. Nagulat mako sang binulan ti nga ahaw, no? Nga mo pa na ang ang ginahulat naton nga kalawigon, no? Sang sining nasambit iyang nga pagtakod sang kontador. Anong problema kung ara naman lang na ang kontador? So nagpatakod gani kita sa kuryente para nga makagamit na kita, no? Ti imbes nga makagamit kita sa temprano, nagdugang pagid ang aton nga agoniya. O sige, tutukan ta na karon na. Diri sa aton nga pagpalagad may ma-report man si Bombo Mia May Francisco sugpon ta ning karon na ining energy power situation naton diri sa Western Visayas. I-check ta ang Department of Energy. May report man si Bombo Denver Quijano. Okay to, gaan mo ko zoom to. May report man si Bombo Denver Quijano in regards sa siling kuno alleged nga recruitment sang grupo sang Moro National Liberation Front. Dito sa bayan sa siyudad sang Cadiz, so naglabuot na sila diho, pero hambal ni Mayor Salvador Bading Escalante, no, ining mga kuanibala, ining mga grupo sa MNLF, no, kuno mga naglalayas dito kuno sa Mindanao, bangod nga may mga pinabusong sila to. Nga mga minor de edad, tinag-alyak sila diho, tinagalabuot pa sa Cadiz pa yung ginpili nila ni man. May gapatukod kuno sila sa ilang base camp dra, no, sa may bahin sang syudad iya sang Cadiz, no, di sa area iya makabanan sang kwan, no, sang barangay tawag sa gini, ang ining barangay Tinampaan, no, dira sa may syudad sang Cadiz. Ang barangay Tinampaan, Bombo Denver, total taga Cadiz, kaman di ba daw diri na display to ang kwan, ang ining tawag sa gani, ining nabutang ang ining solar, no, dira sa syudad sang Cadiz, no. So pero ti ambal sang city government nga illegal ining pagtindog na sang cement structure kay bangod nga wala sang mga nagkakaigo yang mga permit, no, sa bahin sang syudad iya sang Bacolod. So kuanta na karon action ang makatapo iya makabanan sang ato siring kuan ano nga militar, no, diri sa may bahin sang area, no, sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army, no, diri ba sa bahin sa ato siring iya, no, nga pagpangalaga. Tinano na nga hasta pa di labot pa ning ang kwan, no, ang ining nasabit yang pag-recruit, no. So ang MNLF di ba daw nangin kabahin naman sila sang BARM, no, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa time ni former President Rodrigo Duterte, no, ang ining BARM. Di ano ang rason? So pa-confirm ginaton ini, no, mahiguro kung makalabot kita sang kuan ay, no, sang linya, no, sang ilang spokesperson ambot kung si Attorney Fontanilla Japon, no, spokesperson sang Moro National Liberation Front, no, o kon
MILF o kon MNLF, no, diri sa aton sa nga magkutor kay ti sa una-una MNLF ginada mo, no, sa bahin sa area sa Mindanao, ini mga grupo sa mga Moro, mga armado, no, mga grupo sa mga Moro, tapos managsipak nimo nga MILF, no, Moro Islamic Liberation Front, no. So Moro Islamic Liberation Front, no, pa-consider naton nga ti do ka terror ni sa nga grupo, no, nga kung sa diin ti amo na gayud sa kasambuha to sang Special Action Force, no, sa Maguindanao sa pag-operate nila sa kay Solkipli Benher alias Marwan, no, sa bahin sang Mindanao, no, and then ang MILF may breakaway group naman ini nga ginatawag naman nga bang sa Moro Islamic Freedom Fighters kon BIFF, grabe, no, nga mga breakaway group ti ang BIFF nano nagkuha naman o sipak naman kag nagporma mo sang grupo nahimo naman nga mauti group. Ti sige, no, so ti daw ay siguro layo ng mauti pero ti amo na ang story sa nedra, no, sang MILF to MNLF, no, to MILF up to BIFF. Pwede mga grupo ni ti MILF kay MILF ti nag-upod na ni, no, sa bahin sa Bangsamoro Autonomous Region ni Muslim Mindanao o kung ginatawag nga BAR. 24 minutos sa kaligad sa tak ng Rasotso sa aga, no, driman sa aton sa ring pagpalagad, no, sa mga kabombo naton istoryahan ta man karon, no, ang ining palabuton nga obserbasyon naton sa Earth Hour sa Sabado, no, that's March 23 diri sa bahin sa aton sa ring mga kauturan, no. So pwede lang to guro kung kuan kita ma-phone ng tao, no. So i-try lang bisay attorney kung in kuan kay do may ara man tada sang ano sa iya, no, sa file. Ti sige, no. So sa aton sa ring mga kabombo, ang Earth Hour ang isa ka oras nga pagpatay naton sa mga kuryente, no, starting from 8:30 sa aga, okay lang guro ko sa phone sa, no, 8:30 sa aga tub 9:30, no, I mean I'm sorry, no, 8:30 sa gabi tub 9:30 sa gabi ang obserbasyon naton sang Earth Hour, no. So hibalonin nato na, no, sa mga grupo ti sa part man sang Seneco, dako-dako ning kaperdihan sa Seneco, no, pagpatay naton sa mga lights naton, switch off sang aton nga mga lights, no, ang mga establishments nga upod man na di mo, no, sa aton ang city o Bacolod with regard sa bahin sa sining Earth Hour. 25 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga sa aton nga pagpalagan diri sa aton sining nga panatuntunan. Kamusta ang aton sining nga mga partisipante sang aton nga promo, no, ang Buena Manosalvo Part 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM, no. So maghulog na sang inyong mga entry sa promo sa din ikaw kada adlaw ang may chance nga magdaog sa mapapremyo ka may chance man nga mangin milyonaryo sa Buena Manosalvo Year 18 promo. Kabugusan nga 7 million pesos sa total prizes nationwide. Ato sa igapanagtag. So may tatlo ka mga pamaagi, no, kung paano ikaw magdaog sa aton nga papremyo once ikaw mag-entra. Una, pwede ikaw makadaog sa aton nga studio draw, no. So kada adlaw, Lunes to Biyernes, may tatlo ka mga studio winners nga magadaog sang cash nga 500 pesos ka gift pack nga 500 worth 500 pesos man. Ang nami pagisan today kay ang winner naton tagaan kamo 24 oras, no, sang plazo agud nga maka-claim sa inyo sa nga premyo. So bisan dito kapag puli sa Escalante, San Carlos, Sinubaan, sa Sipalay, pwede mo gid ma-claim ang imong premyo diri sa estasyon sang Bombo Radio. Basta mag-entra ka lang sa aton sa nga promo, no. So pwede man nga makadaog ikaw paagi sa barangay activation kay tag sa kadlaw sang Sabado, no, magapadulong kita sa mga kabarangayan, no, kag magaparegayon sa mga kasadyahan. So dira, no, may magahulog man na da, no, nga mga entry senders naton sa barangay nga may tsansa man nga magadaog. Sang napulo, no, pulo, I mean ang tsansa nga magadaog sang let's say no, magabot kita pulo, no, pulo ang gabuton naton, no, nga mga basorte nga mga entry senders kag makabaton ini sila sa tag 1,000 pesos cash, no, 1,000 pesos cash ang ilang ababaton. So may mga cash prizes pagid nga nagulat sa aton mga winners para sa pahampang. Sa aton nga Grand Draw, meron naman sa Pilipino nga mangin kabahin sang Bombo Millionaires Club. Kaya aton nga grand prize winner magadaog sang 1 million pesos cash.
Sinayhan no ang maswerte nga mga daog. So may tag 50,000 pesos man no sa dili nga madag-an ang aton nga mga maswerte nga mga entry senders, isa sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao, kay isa sa National Capital Region. Apat ka mariyon no. Apat ka area may ara sa mga daog sa tag 50,000 pesos kada isa. Isa sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao, kay isa sa National Capital Region. Tani Visayas diri sa aton man no, kay 1 ka milyon ka pesos naman diri sa aton. So walang owing luhaan, kay may 24 ka may areas nga may kon sa 24 ka may areas nga may Bombo Radio ka Star FM stations, may mga guaranteed prize man 15,000 pesos bilang first prize, 10,000 pesos bilang second prize, kag 5,000 pesos bilang third prize. Gani ano pang ginaulat sa ninyo dra no, magpasakop na no para sa aton nga Buena Manosalvo Year 18 promo. Siyempre lang no, mabakal sa aton ng mga participating sponsors kay padala ang proof of purchase sa mga masunod no, kasubong sang Sed Panyawan no. So isa lang ka FT Blaster Pad o kon banig sang Sed Panyawan Herbal Capsule plus mangosteen, o kon ang Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic or Sed Kugon Herbal Capsule no, pwede na nga mangin isa ka entry. Sed Panyawan Plus with mangosteen no, mayo ini sa may mga nagabatsyag sang diabetes, na cyst, prostate problem, goiter, myoma, irregular menstruation para sa mga kabaminhan, energy booster kag iban pa no. So ang Sed Panyawan with garlic para naman sa mga may high blood pressure no, kag high cholesterol no. So pwede na gid ina mabatuan. Kung magamit ka naman sang Sed Kugon Herbal Capsule, mayo na sa may mga kidney problem, UTI, constipation, prostate problem no. So tiyan mo na siya no, ang Sed Panyawan. Sed Panyawan basta Sed, tatak magaling. Pwede ban ka mo no, nga maka ulataton talang to kay nag-timbre man sa no, makagamit dira no, so dili makabanan sang sining surf powder no. So isa lang kuan no, isa lang ka empty sachet no, makabanan isa lang ka empty sachet sang 65 grams nga cherry fresh, o kon isa ka empty pouch sang 64 ml nga liquid rose fresh, o kon empty sachet isa ka empty sachet sang 25 ml Fabcom Blossom Fresh no, isa na ka entry. Ina iya sa Surf Liquid detergent kag Fabcon. Pero ang sachet sang surf powder no, pwede man sa gyapon sa didiri nga malakip sa bahin sang sining nasabit iya nga kuan no nga entry. So kung may napilian na kamo sa first batch ang aton sining kuan no nga mga proof of purchase ang inhatag sa inyo no, ipadala niyo ina no, kag isulod sa puto nga sobre, silyuhan sa mayo sa likod sang sobre da, balis karon sa likod no, isulat imo kompleto nga pangalan, address, ang contact number, ang edad, ang phone number, week number, ang pangalan sang proof of purchase no, kag kuan no, okay na sa to matawagan no, ipadala sa Buena Manosalvo Year 2024 promo part 18 sang Bombo Radio kag Star FM kay care of nyo sa Bombo Radio Bacolod no, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan diri sa siyudad sang Bacolod. Kung hulog diri sa studio no, kung makakuan ka mo, makahapit ka mo diri no sa studio sang Bombo Radio, pwede ka mo diri nga makahulog sang inyong mga entries no, diri sa stasyon sa Bombo Radio. Open kami diri no, from Monday to Sunday no. So pwede ka mo nga palapit diri kag makahulog no sang inyo nga mga entries. Ang mga designated pack centers naton no, so pwede ka mo nakahulog sa KJ Fairmart kag Sincere Drug Store no, sa downtown area. KJ Fairmart sa Barangay Sumag, Bacolod City, ESB Hardware no, sa and Foodman Supermart sa Talisay City, Lopwest Department Store sa bahin sa Silay City, Rebs Drug Store no, dira sa banwasang Morsha no, kag GRN Medical Incorporated sa Bago City. So amo na da no ang aton sining kuan no nga mga drop pack centers. So pwede ka man nakahulog no every Friday no, ari take note sa mga kabombo naton kay tag sa kadlaw sang Biyernes no, ang patrol sang Bombo Radio
magalibot, no? Kag magpanguha sa mga entries out of town. No? Kag ti batayan na, no? Ang announcement na sa aton sila nga mga winners, no? Sa unang ara na sa, no? Oo. So tagdaog, naka-on na sa to. Phone? Oh, okay, ara na. Oh, okay. Sige. No, so sa aton nga makot at the same time sa aton nga mga kabombo, no? So kuan kita, no, announcement sa aton winners for week 1 starting April 1 to 5, no? Diri sa aton nga mga kabombo. Sige, 32 minutos sa kaligad sa tak na nga alas 8 sa agad diri sa aton sa nga pagpalagad. Duman sa aton sa nga palatutunan. Sa piya kalinya, at siya man nagbayan muna si Attorney Nery Colmenares, no? Attorney, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod sa Bombo Hanay Big Time. Si Bombo Pons, si Attorney. Ay, may aga Bombo Pons kag may aga dira sa aton sa Bacolod. Alright, salamat gid, no, Attorney. So ano ang inyong reaction sinidiri sa part sa bayan muna with regards sa sining pagpasar, no? Attorney, sang sining resolution of both houses number 7, no, sa economic charter change nga may tinutuyo nga mag-amend sa ato 1987 Constitution. Agod nga matagad isang gawang kongreso nga ma-legislate sa foreign investment caps sa mga public utilities naton like sa education, advertising kag iban pa, no? So daw yun mostly approved sa third and final reading, Attorney. Well, oppose ang bayan muna sa chatcha ngayon kaya paglantaw namon hindi man ni nahanungod sa mga pigado sa aton nga mga pumuluyo, nahanungod ini sa interest lang sang pipila So kung nara lang kami sa kongreso subong ti maboto mo kami tuno ang basis ng amon nga pag boto sang no other than the fact na ang pagbukas ng ekonomiya sa mga foreigners ay palumpo ba makapag cripple sang aton nga mga lokal nga negosyo kag lokal nga mga industriya. Other than that, grabe ang poder nga ginhatag sang kongreso sa iyang kaugalingon. Ang pag-insert sa as otherwise provided by law Bombo Pons, grabe yung impact na. But silingon ang kongreso na subong kung magpasa ang ila chatcha, ang kongreso na ang pwede mag-amyenda sa konstitusyon. Kasi ang unless otherwise provided by law, but silingon, kung nalang nakabutang sa konstitusyon, pwede islan sang kongreso through a law. Kung ang maamyendahan ng konstitusyon ta next year, maging, for example, 60-40 subong, maging 90-10 siya. Then the year after, maging 80-20. Bahala ang kongreso kung anong pag-amyenda niya sa konstitusyon. Wala na siya plebiscito, wala requirement of 3/4 vote. Grabe nga poder na sa kongreso, mabaha ang labi maani sa kongreso sine. Siyempre, titira nga transnational corporation, mga kumpanya nga mga foreigners, siyempre makadto sa kongreso, kung masiling, abi pala, mabi pasarsing laying 90% foreign, kag 10% Filipino na lang. Grabe na siya nga poder. Hindi nakita siguro sang iban, pero Congress has arrogated unto itself the power to amend the Constitution without even consulting the people because there will be no plebiscite. Once Congress amends the Constitution through a mere law, there will be no plebiscite. There is no requirement for a 3/4 vote, just a majority. Maisla na nila ang Constitution. That's too much power in one body. Bombo Pons. So ibig sabihin, no, Attorney, pwede magtagalog na lang tayo. So walang pagbabago sa panindigan ng bayan muna ever since pa man na isinusulong itong charter change sa economic provisions, no, pag-amend nito, Attorney. Yes, because basically there are two defects here kaagad Ang unang defect is yung procedure. There is no such thing as a fourth mode. The Constitution is clear. Bicameral tayo, dapat joint session and voting separately. But that's another matter. The other is, buksan mo ang ekonomiya and you grant Congress the power to amend the Constitution and open the economy. That's really unacceptable. So much power in one house, no? Congress has the power to otherwise the Constitution. Ito yung ibig sabihin nito. So, para sa aming sabayan muna, this has also to be opposed. And the next battleground is the Senate. And we hope the senators
will not grant this cha-cha, otherwise, then it will have to go up to the Supreme Court. But we hope the Senate will say no to this cha-cha and fight with the Filipino people here. Oo. Okay. Kasi yung ginawa ng House, no? 'Di ba, no? Nag-file ng resolution of both houses, number 6 yung Senate, sila number 7, ano? So para naman na parang mapantay nila po, no? Nito attorney sa Senado itong final din na bill doon ni Senate President Juan Miguel Zubiri. So parang ganito. Correct. The House, ito yung kauna-unahang pagkakataon, no, Bongbong Pons, sa buong kaya ng Pilipinas, na yung tatlong mode ng pag-amend na Constitution ay in play lahat. Simultaneous yun. Last year, pinasa ang Constitutional Convention Bill na nananawagan na mag-convene ng Constitutional Convention. Pupasa na yan last year. Okay. Nakapending yan sa... Pangalawa, nag-People's Initiative sila noong January. Suspended lang yan, pending yan sa COMELEC. I mean, pwedeng mabuksan yan anytime. Ngayon, nag-CONAS sila, pinasa sa House, yung RBH 7. So, tatlong mode to amend the Constitution in play. CONCON, CONAS, and People's Initiative simultaneous only shows that this administration wants to amend the 1987 Constitution by hook or by crook. So, kaya nga ang term ko right from the start, this is the most dangerous cha-cha ever because it is so well funded, it is so well organized, na it uses the three modes of cha-cha simultaneously, na ang hirap for us to oppose it. Oppose kami sa PI, may CONAS dito sa gilid. Oppose kami sa CONAS, may CONCON naman sa kaliwa. So, this government is really obsessed in doing cha-cha na kailangan ng mamamayan talaga na full swing na mag-oppose dito para matalo itong latest attempt at cha-cha. Okay. What about itong sinasabi na final itong resolution of both houses 6 and 7 para hindi na kuna ng poder itong Senado at pantay, no? So ibig sabihin may participation pa rin yung Senate. Naniniwala ba kayo dito, attorney? Alam mo, una, mali yung sa aking tingin yung interpretasyon ng House sa CONAS. Pangalawa, may desisyon na ang Korte Suprema na pag nag-CONAS ang Kongreso, pwede nilang ma-propose ang anything under the sun. Walang limit yan. Kung ano man yung gusto nilang i-propose, whether it's political, it's economic, gusto nila mag-parliamentary, gusto nila mag-unicameral, walang limit yung CONAS So, pwedeng panimula itong economics, pero maraming may duda na meron pa sa likod nito. Parang, kumbaga, Bongbong Pons, pinadama tayo Parang pinadama tayo. Tapos pag nakadama ka na, medyo meron pala silang gagawin na mas matindi pa. Kaya, anyway, ang isang malaking usapin naman dito sa cha-cha, yun ba ang solusyon sa kahirapan? Hindi naman Alam niyo, yung korupsyon at kahirapan, hindi naman yan nagmumula sa konstitusyon. Kaya ang pag-amyenda dito, hindi yan solusyon. So, sa akin, kung isolve ng gobyerno ang contractualisasyon, bigla ituloy yung genuine agrarian reform, at tanggalin ng sa gobyerno, uunlad yung buhay natin kahit hindi tayo mag-cha-cha. Pero, kung nandyan pa rin yung contractualisasyon, nandyan pa rin ang korupsyon, walang mangyayaring pag-unlad sa atin kahit mag-cha-cha tayo 10 beses sa isang taon. Kaya hindi ito solusyon sa problema. Bakit naman natin pinagkakabalahan? Merong may El Nino tayo ngayon. Mataas ang inflation. Di ba? Grabe ang problema ng taong bayan ngayon. Kaya hindi dapat na pagtuunan ng pansin itong cha-cha. So that's the third argument. It's not even the solution. Wala siyang pinoprovide na solusyon. Bakit? Pag mag-cha-cha ba, mababayaran ng mahirap yung utang nila? Magkakabahay na ba yung mahihirap? Na walang bahay na nakatira dyan sa urban poor areas? Hindi Wala namang kakoneksyon yung cha-cha na yan sa kanila. Kaya bakit pag-ubusan ng pera at oras ng Kongreso,
para gawin ito at nadi-divide lang ang ating mamamayan sa isang issue na walang kakwenta-kwenta katulad ditong Chacha. Okay. So, ang plebiscite, siguro ito yung isa sa mga paraan na ginawa ng House ngayon na may papasa sa early as this year, no, or before ng filing para mahabol or sama, no, sa election 2025 midterm elections itong plebiscite sa charter change, attorney. Yes, yun ang sinabi ni Pangulong Marcos, pero sana naman hindi na tayo abot dun sa plebiscite kasi alam mo, mahirap kumampanya ng no eh. Lalo na pag maraming ang kumakampanya ng yes. Siyempre, pag may plebiscite yan, Bongbong Pons, dalawa ang side eh. May kakampanya na, yung tuton, kakampanya ng vote no. Ang gusto sa Chacha, kakampanya ng vote yes. And dami nilang pera, dami nilang pondo. Tingnan mo lang sa People's Initiative eh. Grabe yung pagkapalit ng pirma eh. So, ayaw na sana namin paabutin doon. So, hopefully, ang Senado mismo ay hindi papayag dito. At ako'y nananawagan sa lahat ng mamamayan na ang laban na sa Senado na ngayon, so sana doon tayo nakafocus. Kumbinsihin natin ang mga senador natin na hindi dapat sumang-ayon dito sa panibagong attempt at Chacha at lalong mapariwara ang mamamayan dito kaysa sa makakaahon tayo sa kahirapan. Okay, no? So, yan yung isa sa mga binabatayan po ninyo sa ngayon, no? So, other than that, no, attorney, itong punto rin na para ma-legislate nila itong or ma-amend, no, itong mga foreign investment caps, no? So sa tingin mo ba nagiging timing ba ito para sa pinasa rin at pinirmahan na MIF, no, or itong MIF, attorney? Marlica? Yes, so. Yes, well, posible kasi pag nagbukas ng ekonomiya, i-expect si Maharlika Corporation na mayroong papasok na pondo sa kanya mula sa mga dayuhang investors. Pero sinasabi namin, alam nyo, ang ekonomiya natin, itong mga foreign investors, been there done that na tayo Bongbong Pons. Lahat na lang ng presidente, mula pa yun ng panahon ni Marcos, noong Marshall hanggang ngayon panahon ni Marcos. Pag nagpupunta ng abroad yan, lahat sila may sinasabing, I brought with me $100 million of investment, to $1 billion of investment. Parang trillion-trillion na na-invest sa atin dito. Wala namang pag-angat ng buhay natin. Sa amin, yung main engine of growth, sige, welcome naman yung foreign investor, pero secondary yan. Yung main engine of growth ay dapat ang gobyerno buhos ng kapital at suporta sa lokal na negosyo at industriya. Yun ang palaguhin nila. Katulad ng South Korea, tinulungan si Kia, tinulungan si Hyundai, tinulungan yung ibang kumpanya ng Koreans, lumago, yumaman ng Korea, ganun din. Hindi foreign investors ang nagpayaman sa South Korea. Ang nagpayaman sa South Korea, sinuportahan ng gobyerno nila ang lokal nilang mga negosyo at industriya. Dito sa atin, hindi natin sinusuporta ng lokal na negosyo eh. Yun ang solusyon. Ngayon, buksan nilang public utility, Bongbong Pons. Bubuksan mo ang public utility, kung nabili ng China yung Meralco, o kung nabili ng China ang Maynila at Manila Water, ibig sabihin hawak tayo sa leg ng China dahil siyang humawak ng kuryente natin. Wala, hindi ba naisip ng mga pro-Chacha na ang hirap nitong bubuksan mo sa dayuhan ang pinakamahalagang industriya mo, public utility mo. Ano bang public utility? Kuryente, tubig, transportasyon, komunikasyon. Bubuksan mo sa dayuhan yung mga importanteng mga industriyang yan. Tapos di hawak ka na sa leg ng dayuhan, kung sino man yan, China, US, Russia, kung sino man yung bumili ng ating public utilities, kaya naman nila marami silang pera eh. So, kaya nilang padapain yung mga ilang bilyonaryo natin dito eh. So, sa akin, medyo worrisome talaga ang buksan ang ating ekonomiya, lalo na't may gusot pa ngayon dyan sa West Philippine Sea. Mahirap na nabubuksan natin yung mga industriyang napaka-importante sa atin sa mga dayuhan. Lalo na ngayong, yun nga, may konting gusot dyan sa West Philippine Sea. Right, no? So, nakapagtataka nga, no? Kung bakit ba itong pag-amend ng ating economic provisions, pabor ba ito sa
mga foreign investors or hindi pabor? Kasi may sumasabi na hindi tayo hindi tayo mag agree po dito na mostly na mga property dito, especially itong mga lupa, no, na pwedeng magiging owner dito yung mga foreigners, attorney. So ano bang katotohanan dyan? Ano bang tingin natin? Yeah, yun ang problema ng pagbukas kasi nagsimula sila ngayon sa public utility. Pangalawang bukas nila edukasyon. Lahat ng mga schools dito pwede nang bilhin ng mga dayuhan. Sabi ko nga, paano yan pag China ang bumili ng University of the East, Recto, China? At tapos ang tinuturo niya sa estudyante niya, sila ang may-ari ng West Philippine Sea. Kasi sabi ng Chinese professor, pati edukasyon, buksan mo, paano yan? Anong ikauunlad ng Pilipinas, Aber, pag binuksan mong edukasyon sa dayuhan? Di ba? Wala na. Hindi nila ma-explain yan eh. Ibenta mo yung mga eskwelahan natin, yun yung isang inaprubahan sa RBH 7. Buksan mo yung eskwelahan natin, so unlad tayo? Baka lalo tayong mapariwara dyan kasi hawak na ngayon ng dayuhan yung utak ng sunod na henerasyon ng mga Pilipino. Hindi ba? So, hindi ko gets talaga itong chacha nila kasi parang out of the blue, kayo, kakutsaba kayo ng mga dayuhan? Sana naman kung dito kayo pumapabor sa lokal na negosyo at industriya, maganda yun. Kaya lang kung dayuhan naman yung inyong kakutsaba para pabor sa kanila yon, para maka-invest sa Maharlika, para kung ano pa mang bilhin ang lupa natin. Pwede, magiging squatter tayo sa sariling bayan. Pag hinayaan mo yung mga dayuhan na bumili ng lupa. Kasi kaya-kaya nila bumupons. Kayang-kaya ng dayuhan bumili ng ekta-ektaryang lupa dito. Hindi kaya ng Pilipino mag-compete sa Hapon, sa China o sa American o European. Pag binibili ang lupa, di ngayon ang mga anak natin, mga apo natin, wala na mabiling lupa kasi mahal na. Ano bang klaseng plano to, di ba? Parang lahat naman ng bansa sa Asia hindi binibenta ang lupa sa dayuhan. Bakit tayo? Marami namang bansa sa Asia hindi pinapayagan ang public utilities nila, lahat ng public utilities nila makontrol ng dayuhan. Bakit tayo? Tingin mo ba sa China at sa Vietnam pwedeng bilhin ng dayuhan ng eskwelahan ng China at Vietnam at iba pang mga Asian countries? Hindi Hindi pa payag dyan ang bansa na bilhin ng kanilang mga eskwelahan ng ibang bansa. So sa akin, why should we open it up when it doesn't even lead to any solution to our poverty? What is the solution? How can opening our educational system and our schools to foreigners affect the poor? Paano maunlad ang buhay ng mahihirap na urban poor kung bubuksan ang edukasyon sa dayuhan? Aber, wala naman silang ma-explain dyan. Pwede gusto lang nila may mga foreigners na bibili ng eskwelahan natin. Alright, no? Sige. So wala pa namang petisyon, no? Kayo na dinulog sa Korte Suprema, no? So, attorney, no? Wala pa, no? Wala pa. Kasi hanggat hindi yan pumasa sa Senado, baka sabihin, baka lang na hindi pa ripe for adjudication yan. So, maghihintay muna kami. So, hintayin muna yung passage sa Senado, no? Yes. Okay. Sige. So, last attorney, may bilin ka ng mensahe? Go ahead, sabayan muna. Ang issue ng Chacha is not about politika ito or, yung kung kanino kakampi. Wala itong Duterte ka o Marcos o Leni o kung ano ka man. Ang issue ng Chacha, hindi ito sa kinabukasan ng mamamayang Pilipino. Kinabukasan ng mga anak natin at mga apo natin. Pag na-amyendahan ang konstitusyon ngayon at masama ang pag-amyenda niya, mahirap itong baguhin na naman ulit. It will take another many years bago mabago ito. Kaya ang laban lang naman natin dito na mismo ang laban na mahalaga. Sabi nga namin, ang pagbago ng konstitusyon, kung tunay naman na dahilan ay tunay naman na intensyon ay para talaga sa kabutihan ng mamamayan, di pwede natin pag-usapan. Pero kung ang pagbago sa konstitusyon may karga ng mga personal agenda, hindi yan dapat payagan ng taong bayan. At ang laban ngayon na
sa Senado at sa kalsada. So, lumaban at nanalo tayo sa Chacha noon, lalaban at nanalo tayo sa Chacha ngayon. Sige. So with this, maraming salamat, Attorney, at good morning po. Maraming salamat din. Alright. Now, bayan muna, President or Chairman, no? Bayan muna, Chairman, Attorney Nery Colmenares. Aton nga bisita subong aga, no? With regards sa sining pagpasar, no? Sa butong 288. Kag walo ang hindi wala nagpabor, duha ang nag-abstain. Oh, so kwan ini, no, mas manubo sa final figure manubo sa 301.61, no, muna 301 sa figure nga sa resolution of both houses nga panawagan sa isa ka constitutional convention, no, sa diri makabanan sa bahin sang House of Representatives. So laton sabayan muna nga mapasar ma dito kanong mangin outcome to Senado pero silang nila niya tinagapati kami hindi na mapasar to, no, sabay sa Senado kay 3/4 votes ang kinanglanon. So almost 17 ka mga senador, no, nadaguro ang dapat nga magabuto sa nada, no, kay kung hindi ni mapasar ti basi kon manada man ini no, ang ining ginaduso nga amendment sa economic provisions sa ngato ni 1987 Constitution, no, sa Pungsod Pilipinas. So bantayan nato ni, no, anyway ti not just a point nga ti magsagan lang kita ka reklamo kun ano dra, no, so dapat may punto mangita. So muna ginabantayan sang bayan muna nga just in case kung papasarin ni sa Senado majority, so amo na ning pagpadulong nila sa Korte Suprema sa pag-file sa petisyon kag ideklara nga unconstitutional ang ining amendments, no, pati ganun amendments sa aton nga constitution. Pero previously, no, nga mga cases sa diri damo na ginaduso, every administration may ara gina, no, sa ginaduso nga mga amendments sa aton constitution pero ti hindi gani no, hindi gani makatapak sa isa kalintang sang hagdanan nagakapulak. Di ba si common ni matabo pero galing kay sa previous administration sa Senado kag sa House ko may super majority, subong administrasyon ni Marcos ni may super majority gid mo. Mga congressman tadi yan ni katikab to mo. Pate ka, no? So anong rason? Adlo ka mo? O ti lain man to sang una, lain may subong nga Marcos. So ako pasalamatan ko din yung mga congressman nga nagatingog, no, sa sining mga issue dra katabo sa House of Representatives. Ano bala? Kaya kasalig kita bala nga ti arak mo da, ti anong inyo parindugan, ti kung pabor ka mo, adlok magmahatag statement nyo. Mas madlok ang hindi ka nagapabor sini sa ginaduso, sa nagapabor, o ti paano ka ba halitan da, paano ba ka mo balikan, paano ka mo nga ngawa da, be, makangawa ka mo nga, basi dumtan ka mo, kaya hindi ka mo pagtagaan proyekto de. O, kaya ti mo na, nagapa-interview ka mo, ti kay pabor man ka mo, why mo naguro problema? Basi kung tamaran lang sila. Anyway, lapit naman ang eleksyon, basi kung may sinuktanay naman tabo no, sa masunod sa ning eleksyon. Tiyan mo na, no, ang balita dito sa bayan sa House of Representatives. 55 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga, balikan naton, no, issue sa sining pagpatigan sa privilege speech ni Senator Grace Poe sa kamatayon sa sining ido nga si Labrador Retriever ini sa to kuan siya mo ng mix nga breed nga si Kilowa. Si Kilowa to kuani ng dogin pulot lang bala nito sa kwan, no, sa dalan, no, ining sapat kagin sa pupo sang dog lover man nga taga Camarines Sur. Pero nakalumpat sa balay, may ginatake sa residente, tingin lagas balikan sa residente, no, ang ining edo kag gin patay, gin sulod pa sa sako. No, sinapat sa paton, siya gali yang sapat, no. Ang gipatay ni sapat kuning pinatay ito ya tawo. No, kay mo to yung may balatsagon. Di ba? Kasi ni saling ko gani, may uyatan ka lang nga bato ka lampak, ang ido di na magsalakay sa imo, tutuod niya. No, adlok din sa laga na si madalagyo na. No, malagyo na pero hindi nila pagsundo ni blang nga sang una. Mayara to iblato nga kwan nga, ya kung lagson ka sa ido, pung kuan mo kunong ido. Ti sugata mo na karon ang German Shepherd, karon kag mga Belgian Malinois na karon nga ido karon nga lagson nya kapong kuan mo basi masapos pagid pagserbe sa imo Nga mga Rottweiler abi na, no.
Oh, so kuan na handaan lang sa ipakita uman nga daw ba superior kabla sa iya ni na magpalapit. No? Kagpin pa kung nabuyon mo na bato kag maigo, masakitan na lagyo nam lang na. Hindi na naya magano sa imo No? Magpalapit mo na blako kabalo kamo. Sang nature kon characteristics sang ido, no? Kay hindi na magkagat sa imo. Anes ko nagbuang na ginako nano da kag magagolpeada kada sulod sa balay nga ginakabig nga territory, kay territorial na yung mga ido mo, no? Amo na gani kinihimo tay nga bantay sa balay ta. Awan sa may magsulod nga lain nga tawo, tagulon niya na o kadton niya na or patsyon niya na. Kung ano man na dang mahimo niya basta ara sa iya teritoryo. Sige, balikan na to na, no? Pabati ta privilege speech sa Senator Grace po kung may chance ta makakuha sa mga reaksyon, no? Sa aton mga rescue groups diri like sa CARE diri sa Bacolod, no? Diskusyonan naton, no? Diri sa ato sa pagpalagad. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo. Baraka pati sa ato sa palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sa bahin sa saning nasabit iya makabanan, no, kapag patay sa saning isa ka Labrador Golden Retriever nga ido, no, so tido nagulog attention subong, no, sabahin sa House of Representatives, sa mga lawmakers naton, sa Kamara, at the same time sa Senado, no, sang pungsod Pilipinas, no, mismo ang aton nga senador sa Torgais po ang nagpaligan sa privilege speech, no, angot sa sining pagpatay sa kay Kiluwa nga ginatawag nga cruel killing. Kag daw mahulog pa sa murder, no, ang ining sambit nga kaso. Si Davao Oriental Second District Representative Chino Almario nagtawag nga cruel death, no, sa ditang ginhimo sa Golden Retriever nga kag Labrador nga si Kiluwa, kag daw kasubong nga murder. Si certain Anthony Solares amo ni siya ang nagpatay, responsable nga nagpatay sa ido, no. So diri ginapahayag sa diri makabanan nga di dapat kay kuno nga may pistagaran ini, no, kay may press conference yesterday, no, sa House of Representatives, no, ti sila niya gani diri, when you own so many animals that you care for and you really give the attention to, it really hurts, no, as an animal lover. Sa diri sa representante from Mindanao, yeah, I'll understand siguro kung tinakot niya para hindi lumapit. Understand if he's just tried to scare him. No, pero to kill the animal already speaks of the motive, no? So there was really an intent, no? Meaning to say may plano gid siya, no, nga patson kagutason ang kabuhi sang sining nasambit iya nga sapat. So sa certain Anthony Solares, no, nagpangayo na ni sang pasensya, no, sa tagiya, no, sa far parent ni Kiluwa, pero daw ay gid baton, no, sa far parent ni Kiluwa kay ti para sa iya mangita gid sa iya sang hustisya, no, kaya ang report nga nagwa ining ido, no, sa balay, sabagay di tan may makontrol gid, no, bisan no mo ka
kuanda kay may kung may oportunidad ya kuan na iya mo, no? Magwa na iya, no? Ang ido. Di nakagwa tapos may tawo nga naglabay ta mo to ginlagas niya, no? Kag ginbalikan sang tawo, no? Ginkastigo ang ido tubtob nga ini mapatay. Grabe, no? Kasakit sa balatsagon naton bala, no? Nga kuanang kabla, no? Nang imong ido na patson nila sa iban nga tawo. No, marang aton panumdum ta may Animal Welfare Act kita, no? May kasuguan man ning mga ido, parang ati makuanan man ang ilang welfare, no? Sa bahin sang or ang ilang kuan ano nga kinamatarong, di ba? No? So tanan sa aton entitled sa aton sa ding kinamatarong, no? That's why nga sa aton sa kasuguan, no? May ara gina kita da sa tagsa ka rights, no? So gina-enjoy naton, no, ang tagsa ka rights naton santo man sa aton nga 1987 Constitution, no? So ang ining Animal Welfare Act of 1998, no, diri gina pahayag nga it is the purpose of this act to protect and promote the welfare of all animals in the Philippines, no? By supervising and regulating the establishment and operations of all facilities utilized for breeding, maintaining, keeping, treating, or training of all animals, either as objects of trade or as household pets. No? So, ano sa Republic Act 8485, the Animal Welfare Act, no, of 1998. No? So, cover dito tanan, no, nga mga kwansang sapat. Parang na ganito, may pamangkot ganito. Sige, Bombo Pons, ining bulang bla, no? Paaway sang duwa ka manok, may violation man na ihan sang kwan, no? May violation man na ihan sang Animal Welfare Act or considered as animal cruelty man na. Sa bata da to, yes. Animal cruelty ina, no? So, kwan na, nang violation na to na. Pero galing kay although ang sabong o kung cockfighting is considered as gambling but gin-legalize, no? Ina, why giniya pinsar ining mga manok, no? No? Nga konsidente ginapaaway, ginapabutangan sang bulang, no? Sang armas, no? Kag sinodang unang patay perde, no? Ang buhi mo ng daog. No? So, na sa manok. Pero ang pinaka most common gidya subong nga daw kalapit gidya sa tawo ang ido, no? Mga ido gidya, no? Pinakalapit sa tawo kay considered gani as man's best friend. Sagod ka lang balas ang aspin, no? Kung askal, masaligan mo giniya sa balay mo kung may arakas na. Or ang subong nga mga gagmay nga may ido, mga small breed nga ido, like sa mga Shih Tzu ni, no? Mga Pom, mga Maltese, no? Ini gani consider bantay mo sa balay mo ni. Kaya nga, may mga karakteristik ini sila or batasan that daw ka-territorial bala nga type, no? Nga batasan nila once nga bisan maglabay na ganing ido da sa sang balay mo da kag matawag sa gani, no? Makita nila, ginalagas nila, tagulo nila, no? Dahil pag ikaw magsulod sa imo, hindi niya kilala. Amo na sa tining mga Golden Retriever nga mga ido, no? Kuan gini siya, very close to humans gini nga, no? Ining sila nga duwa ay ining lahi, no? Mga Labrador, mga buot gina niya, no? Shih Tzu o mga Corgi, no? Buot gina niya. Tamo last man datato nagkuan sang kuano sang International Pet Day, no? Observe bala, no, sa International Pet Day, no? Diri sa aton, mo to gina-encourage yung tanan siya ma-selfie ka mo, no, sang inyo nga maginasagod nga mga pet. Damo gito yung nag-selfie, ido gid tanan. Ang ginapagsagod kay nga ang kuan ano, ang love, no? Care, no? Ma-enjoy ka man sang iya nga sang happiness, no? Muna bla kon boring kagid ka do, you feel alone, no? Gina-advise na sa mga psychiatrist. Kay delikado na to nang permi kang isahan nun, no? Tapos magawakal ka pa.
Hindi pareho sa ako ning isala ko, di wakal ko. May tendency nga basi mag-angbo ka to. No, hindi. Advice ina sa mga psychologists mga ni, no? Kay kabalo sa mga psycho sa mga tao, mga psychiatrist naton, no? Nga para hindi ka mo-bore or you're not feeling lonely, hindi ka mag-feeling lonely, ti anong imuon mo? No? Sagod ka sang ido, no? Sa mga single ganito amo mana mo ang gina-advise, no? Sa mga single, siya ti katingala suling mo nga until now you're single. No, ano na tabo? So may mga factors na sa likod nga it could be nga ti imo ginaiya destined mo ginaiya. No? For being a single. May naman iban nga daw hungod, nya ti para nga daw hindi ta magkuan no? Hindi ta matagaan sang damo problema. No, kasi yati mamuna mag-partner ka ba do ikaw lang ang imo lang tanan-tanan nya do mabustot bulsa mo na no tim ano yung isa ka lang niya magasto sa imo kwartada. Maka-enjoy ka pa, no? Di ba? So that's it. Ido kuring, no? Mamuna pero most digid ako ya ti ido, no? So man gina-recommend sa mga single kay nga no? Once you feel at home, no, going home ka abi, no? Pag kuan mo to nga may ido ka to, no? Pagpuli mo ya nga ti isahanon ka lang ya, malipay ka paabot sa balay mo, no? There's someone waiting for you. Notice nyo na, no? Kung may ido ka mo, no? Paghalin mo na, siyempre doon ka kasubo na sila. Pagpuli mo sa balay mo, may naga-welcome sa imo. Sila gina-encourage niya na ikaw nga maging happy. No? Saka-sakaan niya ka na, no? Madinalagan na sila, no? Masiniyagit na sa ganyan. They enjoy, no? Nga tinagabot ang ilang nga boss, no? Nagabot ilang daddy, ang ilang amay, no? So, gina-welcome niya ikaw, no? Sa balay mo, magpuli ka para maging happy ka. To keep your smile, no? To keep you smiling. Di makadaw ka na, happy ka na, madugsing na sa ila mo na to. Dula stress-free. No, ini mga ido. May iban, preferred masagod gagmay, small breed, may iban lagko. Pero nakaikiluwa, mga lagko niya nga breed. No? Kung saya mga golden retriever. No, nga may ido. So, they are close to humans niya, batasan nila. Tapos, sa China, ganito, sa mga reels na bala naton sa social media, makita mo na sa mga TikTok, no, ginasugo nilang may ido. Mga golden retriever sa China. Believe ko mo manindahan, no? Tapos kung ginamasakit ang amo nila, ginadalaan niya bulong, no? Tubig, mga kung ano da, no? So amoy ni sila. So subong nagapanawagan to justisya alin sa Kongreso, sa Kamara, labot sa Senado with Senator Grace Poe. No, nag-privilege speech si Senator Grace Poe, no? Angot sa kamatayon ni Kiluwa nga nang viral subong. No, kaya hindi ka na, sang una, patago pa na iyang patay kay Ido, okay lang. No? Pero subong, patson mong Ido sang iban nga tawo, no? Malaskaran kay gid. No? Tagid ka subong nga pamilya mo na iya mo, no? Sobra pa na iplangga mo sa sawa mo na. Sobra pa plangga sa bata mo na, sobra pa plangga mo sa iloy mo kay ginikanan mo ng Ido mo. True? To din de. To dai. Di mo nang gahatag sa imo sang happiness kag makapakuha, no, sa imo sa stress. Matian naton ang porson sa paig ni Senator Grace Poe sa iya privilege speech sa Senado sang pungsod Pilipinas regarding sa kamatayon ni Kiluwa kada sa justisya sa kamatayon ni Kiluwa. We cannot rely on individual efforts alone. Rather, a whole of community approach is necessary on the part of us policymakers. Our job is to beef up our laws on animal welfare, which will establish a respectful coexistence with animals by improving their living conditions. In response to this situation, I proposed a law, Senate Bill number 2458, to be known as the Revised Animal Welfare Act. The original law, Republic Act number 8485, as amended by RA 10631, is considered a landmark in legislation. The founders of PAWS led the lobby for its passage. Today, we seek to strengthen this law. Our bill seeks to improve the capacity of the Department of Agriculture in addressing animal welfare issues through a proper bureau, which will be given sufficient budget and permanent personnel. This will enable them to be more effective in implementing and enforcing policies.
This bill shall firmly establish standards geared towards engendering responsible pet ownership as well as ethical behavior and accountability from all those who have control over or provide care to animals. As such, the bill has more stringent penalties for violations of the Act. Furthermore, the bill creates a Barangay Animal Welfare Task Force, which will enable local officers to address the animal welfare issues with dispatch. Perhaps the DILG might consider this as one of the metrics for awarding the seal of good governance to a municipality. Finally, Mr. President, recognizing that the urgency and enormity of the situation call for all hands on deck, Section 11 of the bill provides that the Secretary of the Department of Agriculture shall deputize animal welfare enforcement officers, all volunteers who have undergone the necessary training. Alright, no? So, amo na ang gina-propose si Senator Grace po nga i-implement gid. Ang ining aton nga kasugan Animal Welfare Act, no? Republic Act 8485, no? Parang magkaladudla man iban blakag matahap man nga mamatay sa mga sapat. No? Ang mga animals like dogs, no? Considered as humans. Kinanglan man nila sang love, sang care, kinanglan man nila magkaon, no? Mula na galing, kaya man to buslot ang bulsa mo to. Ang kilo ya sang kwan, ang kilo sang ilang fees, ang isa ka kilo to, abi mo pila, no? 150. Ti pila na nila kakaon, do 2-3 na nakakaon. So, ang kilo ya sang bugas, nga ginakaon naton, tag 56, 57 lang, 3 kilo sa equivalent niya. No? 1 kilo ang sang fees sa ido, 3 kilos ang bugas. Pwede nga, ang damo Japon nag-engage sa diri kay sa goods ni, no? Because hindi lang sang passion, no? But because of love. Amo na daya ang pagibabaw naton. Kuway ka love sa sapat, kidaho, no? Hindi ka magsagod. No, kuway ka love ko sa kiton mo malang na, passion mo malang na, hindi ka magsagod para way kaya sang kwandra, way kaya sang ugtasan. No, di ba? But kung may love ka sa ido, sa sapat, feel free. No? Agwantaw mo na sa ano, kamahal na, no, sang feeds, paliguan mo man na, no? Limpyuhan mo, isanitize mo na sila. Oh, di ba? So mo na. So sa mga wala sa ido ni man silingati, kung amo na, ang batasan sa mga ido, kay may unto mga gat ginae mo. No? So aton, parugyan taman sa mga pet owners, nga mangin responsible. No? Kung narada sa sulod sa balay ninyo, kag kung wala sang taho, isituit gid nga ibutang ina sa cage, siguruhon or higtan nga hindi makapalagyo. Di ba? Kag hindi makapagagat sa iban nga tawo. Amo na siya, no, nga may responsible man kita. Pero damo siling ko gani isa kanos to guro sa golden retriever to. Pagtiabaw ya toto siguro. Hadlok naman to guro sa tawo, malagyo naman to, no? Sa sining malagyo naman to siguro sa sining nasabit yang nga suspekto, no? Oh, nga suspect nga si ang napatay bla ni sang ido, no? Oh, si are, no? Di na to ngalan niya digi naman. May ngalan na ta digi na mo, no? Again mention nalipat lang ko kung sino ang nagpatay sa iya. Oh. So siling gani sa kanos to kag balkon, kung na magagat magid siya, ikaw ya gulat sa iya no? Kay hindi ka na karon niya tawo kun ido nang ido, supukan mo pa. Oh, di ba? Oh, so tiambot ko makatulog mo ni siya Anthony Solares. Siya ni, no, ang nagpatay sa ido, si Anthony Solares. No, so muna reminder sa naton, no, sa aton nga mga kauturan. No, ang ido importante man sa par sa aton nga kabuhi. Pero samtang naga-speech, kung nagalantaw ko man sa Facebook Live naton, sa Bombo Radio Bacolod, samtang nagapalagang privilege speech si Senator Grace po, no? May ido sa tubang niya. No? So, pag pahayag nga ti ang love dapat aragid sa aton nga mga kasapatan. Ti ko sa tuntun lang kita sapat manggi kita. We are belong to animals, no? Pero may instinct lang tayo galing. No? So emotionally may mga support na ang aton nga mga lawmakers, no? Kag ti kuan gid man subong no? Kay tek nang man subong kay ti gamay-gamay nga
kuan mo, no? Nagakasiplatan ining mga indi amo nga mga ginahikot o kung ginahimo, no, sang aton nga mga kauturan. Bumupo sa ido kag kuring mapalanggaon ta na sila may kabuhi, gintuga man na sila sang Dios pareho sa aton nga tawo, kulang lang sa ila hambal justice bro. We belong to animals, pero may instinct lang kita nga ginatawag. No? Sige, emotionally support na sila. Okay, no? Si Darlene Grace Castillon, no? Friend niya naton tanan, no? Ang ido. So muna, ma-feel nyo na, no? Ang kasakit sang batsagon ninyo kung may ginasagod yung mga ido. Kapatsyon lang sa wala sang karason-rason. Ini mo pa na mga narcodogs na ton, no? Puslan ta pa pang kuan sang droga da, simot sa droga, sang bomba, no? Ano pa kadako ang kontribusyon inabi? Kagabulig sang ido iya sa aton. 32 minutos sa kaligan sa tak na 9 sa aga. Dako-dako ning balita ni Bombo Denver kay ano, no? I-check naton, unahon ta patros san bay Bomomia. May recruitment kuno, alleged nga recruitment sang members sang Moro National Liberation Front kon MNLF. Dito sa may barangay Tinampaan sa sudad sang Cadiz. Ang Tinampaan, di ba, before ka di mag-approach sa sudad, no? May mga solar plant inada. So, ada diskubrihan nga daw may nagpropatindog na sila to sang ilang campo structures sa barangay Tinampaan. Pero si Mayor Bading Escalante nagpahayag siya ipaguba na, no? Kaya daw ay na mga permit. O sa aton nga Office of the Building Official, no? Kung OBO, no? Sang Cadiz City. Gi-check naton ang Philippine Army tando to kung ano ang pahayag na sa diri kung tuod gid man ini nga members or sila legit mangid sila, no, nga members ng MNLF kag sa organisasyon nila they are allowed nga magpang-recruit, no, sa mga miyembro sang MNLF diri outside sa Mindanao nga mangin kabahin sang Moro, no. So hibaloan binaton, no, kaano ang pahayag diri sa aton Philippine Army sa piyakalinya sa follow-up sang patrol. I-check naton, Bombo Denver Quijano, Bombo Dems, sa report kamin. Yes, Bombo Pons, mga bombo, no? Sa subong, gina-verify pa sa 79th Infantry Battalion kung sila bala mga lehitimo nga mga MNLF member, kagang grupo ni nila nga ara subong sa syudad sang Cadiz. Isuno sa kay Lieutenant Colonel Arnal Calawaga, ng commander sang 79th Infantry Battalion, nga hindi sila lehitimo kay may ara gid sang mismo nga leader kag may nakakugid man sa iya nga wala sila ging nakilala, no, sang MNLF group gid nga ara sa Mindanao. Kag sa subong man na Bombo Pons kay sa aton madumduman kag sa mabaloan naton nga sa drip lang, no, sa syudad sang Cadiz sa bilog ring Negros, no, sila nag-una nga magapatukod ng tani isang kampo or base ni nila, no, kay kung ang ligad nga mga na-record, no, sang 79th Infantry Battalion ng MNLF group, may mga na-record naman sila diri sa Pungsod or sa diri sa Negros Occidental apang iniya sa pang-recruit ta lamang kag subong ini ang sa syudad naman sa Cadiz nga do obra na gid ini sila sang ilang base camp, no, kung din gani nga ging pauntat niya nay ni Mero Bading Escalante ang pagpatukod sini sang ilang base camp kay do ang ilan ni nga duta hindi man sila nakapangalan. Amo gani nga suno ang payag ni Kalawagan nga sa subong hindi pa sila na maghatag sang full details bla kaya pang verification pa ang ining grupo kaya suno ni sa ila sa mga grupo ni kay sila membro sang MNLF apang man-receive sang balita or news ni si Kalawagan nga gina-deny ini sila sang MNLF group nga halin sa Mindanao, Bombo Pons. Okay, no? So, tiyan mo na ganing pamangkot ko, no? Kaya ginatcheck ko pa rin bala ka doon nadula, ginamber ko doon sa gina-interview sang unang si Atty. Fontanilla, spokesperson, gidya sang MNLF, no? Kung bala tuod ini, kag they are allowed nga mag-recruit outside, no? Sa Mindanao, sang ilang members. Yes, exactly, Bombo Pons, no? Kaya magabang MNLF around ara lagi na siya sa
Mindanao. Te do bago malanta na nakabati, no? Kaga na ako man na kibot man nga may-ari naman digili sa syudad man sang Cadiz or diri man sa Negros Occidental di makatuga ini sayang kabalaka man bala. Ang mga wala pa idea kung ano ginaang MNLF sa ano ang ilang layunin, ano blang ilang ginapakigbato or ano man ang ilang mga views bala. Bombopons, no? Te ang iban nagkabalaka na base bala ano naman ang ilang pang-recruit ina, no? Kay suno man sa kapulisan sa na-interview ta nga sila naman ini nagapangsugod naman niya recruit, no? Ang sang ilang maupod nga kagrupo ti kung ini bala mapamatud-an nga sila hindi lehitimo ti do kaluluoy lang sinigali ang ilang ma-recruit kay bakod hindi man sila sang legit kay ginadeny man gani sila kuno kang MNLF nga gyara sa Mindanao naka-base ti kung isipon pa makaluluoy ni ang ilang ma-recruit. Kasi ila man na bala no nga silingti kapakilala MNLF pero mga NPA gali. Di ba? Basi twist bala or ano blind na ba? Posible bombo funds, no? Kaya pang kasi wala man lang nila na itsindihan no ano maging ang meaning din sa MNLF. Kaya ang MNLF ara man lang gina sa Mindanao naka-base mo ti amo pa na nga aton pa kada karon pagidla kung nakalabot na diri sila mismo gid sa Visayas kay suno man sa interview ta kagapon sa kay Mayor Bading Escalante nga ara ini sila yan nakakampo na yang daan sa may Siwahon Press, no? Sa may BF Gustilo. So sa nabukid din nga bahin. So medyo madugay-dugay na da sila apang sang sinilang ng mga binulan o sinilang nga tuig sila dra na naogid ngayon sa may lapit na ini sa may Cadiz proper na, no? So amo na nga gipa-double check na sila again ka-alert to naman, no? Ang mga kapulisan kag suno man sa Vines kay Kalawagan nga nakakabatos lang nga report nga ang ini ang nagapakilala nga MNLF group sa Cadiz and unarmed ini bomopons, no? Kung magabaw unarmed wala ini sa mga armas bla nga ginakaptan bomopons. So amo na ang napahayag ni Kalawagan. Aribla para sa dugang na detalya ito ni pamatian, no? Si Lieutenant Colonel Arnel Kalawagan, ang commander ng 79th Infantry Battalion. Ball pa rin talaga yung mga status ng membership nito kung mga MN ba sila, mga MI ba sila, kung mga kasi yung sa leadership nila dinideny nila na hindi naman nila mga kasama yan eh. Ang leadership nila sir sa DNA ang sa Manila gid or ang sa main gid? No, in Mindanao. In Mindanao gina-deny gali sila sir nga membro na nila dara ang subong sa Cadiz? Yes. They are not authorized actually, that's the term. Hindi authorized magano sir? Hindi sila authorized mag-establish ng MNLF camp dito sa area ng Visayas in general. So ano ni matawag sa ila sir? Hindi ko rin alam kung anong tawag sa kanila. Actually ngayon, binabalidate pa namin yan. We're on the process. Kaya hindi pa ako makapagbigay ng talagang official statement regarding sa kanila. And regarding niya sir sa ginaaligar nga pang-recruit nila nga may bylaws ang kwarta sir, ano ni mo mambal? Hindi mo na ako makapag-comment doon kay until now pinapa-check pa rin namin 'yon. Pero for sure sir nga gina-deny sila sang ila mismo man nga ginambal nga leader nila sir nga wala hindi sila dia pwedeng makapatindog sang kampo diri sa Visayas sir. Yes, yun yung sinabi sa akin na one of the member ng leadership nila na complaining bakit sila nag-establish ng camp dyan. Okay. Sir, ang asking ko sir, is it the first time nga may naginatawag MNLF nga group diri sa Visayas sir or badamo na? Actually, nag-start ito nung may mga monitored activities natin. May mga monitored tayo ng mga ginagawa nila since 2021. But in the different area naman yun. Hindi naman dito yun sa Cadiz. So some of them are in Borsia.
Ganun ba? Pero Pero, sa Negros lang. Oo, do not quote me, no? Kasi I cannot give an official statement muna tungkol Okay. dyan sa status nila kasi we're still validating it. Yes sir. And sir, lastly, mo mahambal sa pumuluyo nga nagapamati subong sa taga-Cadiz, sir? Ano po? Oo, wag lang muna mag-panic kay eto namang grupo na ito ay minamonitor natin ng Philippine Army in coordination sa City of Cadiz. Actually, the good mayor ng Cadiz is been coordinating with me also. Kasi nga pinapatigil natin yung ginagawa nilang mga structure diyan dahil walang walang mga building permit. So in coordination naman kami with the city mayor. Yes, Bobo Pans, tama to ang pahayag ni Lieutenant Colonel Kalawagan regarding So bali na sa mga confirm alleged- naman gali nila Bombo Dems nga di naman nagali legal gid ya nga or may connection gid to iya sa original nga MNLF, no? Yes, na-confirm naman nila. na, Fake wala pwede ta na silang sila connection. tawgon nga fake MNLF. So insulto ni karon sa MNLF kay ginagamit ang ngalan nila sa hindi ilang membro. And yes, Mombo Pons, no, kagapang ini, padayon sa gyapon ang pag-verify sa 79th Infantry Battalion. Blakong ini blang suno sa ilang napamangkutan or sa ilang nabaton nga news. Denied ni bla sila or basi bla ang ini ang MNLF group maipakita man niya nga mga dokumento nga nagasuporta bla o nagapamatuod nga sila membro man no sang MNLF group kag legal lang ilang tukod kag pang-recruit siniya sa diri sa pungsod sang Visayas, Bombo Pons. So amo pinay dapat nga pamatud-an ni nila kaya kaya syempre may ara na nabaton nga balita or nabaton nga false dira or news nga sa Kalawagan nga ginadeny nila sang ilang leadership nga sila bala mga membro ni nila ti base bala nagahaom-haom or asa lang ini sila nga sila kilala no sang ginatawag nga MNLF group Mobopons. Okay, sige no. So ti ang kwandira nga ipurso na lang ni Guro sang City of Cadiz nga gubo ni masakso sila kadawa gani mga permit ni ko no? Yes, exactly, Mobopons, no? Kag amo man sa paglantaw paglantaw sang otoridad, ako nang ubo sang building ni nga ginatukod din nila o ko ang buhay takablo kung ini ang ilang headquarters na or mosque na ginapatukod wala sang permit nga ginpakita Bombopons kasi no sa initial nga informasyon nga nakuha naton nga ang duta sini hindi niya nga ila. So ang duta nga ila nga ginapatindugan inang lain ninang tag-iya kag nga duta do napabayaan bla pubupansao and then sa pagpabaya sang sina nga duta do madugay-dugay na nga do lagi na sapak nga sila na dira sa subong nga nagaamat-amat ng plastar no arab lang mga iban man nga mga wala man mati-istar tiniran nga daw dira sila nagpatukod sang kamalig nila hasta nga nakalikom sa budget. Amo naman tani ang plano nga patukuran naman sang simentado man no nga tinira nila ti apang pag-check kiara pag-checking wala sang permit nga ipakita wala sang eksakto nga dokumento or papeles kiniging pa stop anay ang gipauntat no kag syempre may suno sa informasyon man nakuha naton nga may ara ini sila sang notice na nga sa 15 days nga maghalin sa sina nga duta no, Bobopon. Alright. Sige. Atin, di man na abi makatuga alarma gida in terms ng seguridad sa mapuluyo da sa barangay Tinampaan, Bombo Dems, sara man aton ng Philippine Army ta. Yes, Bobopons, no? Kung ang lugar ni, kung i-describe naton, ang lugar ni nga ilang naging plastaran subdivision ini siya Bobopons. May mga homeowners na do ara sila sa sulod ngayon sang subdivision nagplastar sang ilang do base camp nino.
ang Kadisayt subdivision na dira sa siyudad man sang Cadiz. So sa subong suno sa Kalawagan, unarmed ni wala ni sila sa mga armas nga nadala, pero pang wala di kanila mabalaan o pakutan kag mismo man no. I-check tabi mo Denver. I-check tabi kay sa Takugon sa Kabangkalan kuno do may ara man to, do maamo man ning grupo. Yes, mamupon sa ato ni na chikaro nga gaw no. Kung sa Kabangkalan may ara man, no? Kaya ang sana ba, tunda din ninyo sa mo pala niya sa syudad man sang Cadiz. Okay. Sige. So, salamat kay Bombo Denver. Yes, Bombo Pons mga kabombo, no? Ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Sige. So, salamat sa patron, Bombo Denver Kiano. Pero nagkuha sila to, nagsuro checkpoint. Stop, checkpoint, MNLF. Grabe ba? No, matsaga ko na. No, maamo man ang kwanto sa Mindanao kung anong teritoryo to nga propiedad daw ilaman eh. Maamo na bla, no? Pero suno sa Philippine Army, hindi man sila kuno connected gid no sa MNLF nga grupo dito sa Mindanao. Based man sa ilang nga pag-check, no? Kapag pag-angot dito. So, i-demolish ani mga structures to nga ginhimo nila kag wala gani sa mga kagigo nga mga permit. No, ang ining nasambit nga mga grupo nga nagapang-recruit. Oy, kadaho ka mo na saga upod-upod sa ilada, no? Way takbalo basi kon nabla si ko basi bla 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 na kag nagapakuno-kuno nga MNLF tapos ang guwa NPA bla. Kag once nga ti makakita sa oportunidad kag bisitahan sa mga militar da kon maambusan naman ng mga military tabla. Namo na da, no? Kay ti kuan mo no spektaron ta nga ining mga grupo sa rebelde way niya gaaway nga tubangay kundi liputanay nga klase sa style ini no ang ila nga pag-aaway no sa mga soldado naton kag mga kapulisan. Wala tayo 8 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 sa aga to i-diretsohan ta na lang guro si kuan no si GM Attorney Arnel Lapore ang aton nga General Manager sa Central Negros Electric Cooperative kay daw na-intriga gikubla sa sining Baucrabi no. Hambal ni NFPC President Sir Raul Castro no niya sa mga nagkakabit kung ako sa inyo wag niyo nang ituloy mga bit. Kasi baka putulan kayo ng kabit. 6,000 ka may legal power service connection no. Sangway nagsulod sa joint venture agreement ang Seneco, no? Nagsubong ginatawag ng NFPC ka ang franchise ara na sa Senado, ginahulat na lang approval, no? Sa franchise hasta nga baka fully operate, no? Ang NFPC why na discoveryan ining 6,000 ka may illegal nga power service connections, no? Tiway ni sila kabalayad sa kuryente. Gwa ni nila ka pangawat, no? Sila sa kuryente, no? So, fail parades, no? Pagpangawat, no? May tayo fail parades sa akbla kita, no? Kana pwedeng mangawat kay mangawat ka kuryente, it's considered as a crime. Krimen. No, ining pagpangawat sa kuryente ka posible nga pwede ka mo na yang papasakaan sang kaso or mapreso. Di mayo bala nga mapreso ka mo ya, nangawat lang mo kuryente, mapreso ka mo. So kahapon may gipatagayon nga Negros Island Power Development o kan ining ginatawag makabanan nga summit, no? Negros Island Power Development Coordinating Council, no? Kag sa Negros Power Summit ini, no? Kagin panigan dira sa Alfison Hotel, no? So check nato sa pekilinya ang GM, no? General Manager sang Central Negros Electric Cooperative Attorney Arnel Lapore. Attorney, good morning. Bombo Ponce ni live ikaw sa Bombo Radio Bacolod. Hello, Bombo Pons and our listeners sa Bombo Radio, mayong aga sa tanan. Alright, no? So, attorney, area balaho, no, na-intriga kundi sa almost 6,000 gi ka illegal power service connections ang na-discoveryhan ti sang NFPC kag sa Seneco nga damo-damo gali, no? Ang padayon sa illegal connections all over sa coverage area ni Seneco, no? So, gwa siniti amo ning kaperdihan or losses naton. Kaya way ni sila igabayad, gidya gagamit lang kuryente pero ay gagawad, way gabayad pero ginakawat nila, no? GM. Actually, I have not seen yet the report as to the number, no? But I won't deny nga may mga amuin ng
nakalatabo, no? But I just want to correct na this is not the one na ginat-contemplate ang pangawat sa kuryente, Bombo Pons. Ano siyang illegal connection, illegal tappings ani siya. May Okay. mga alam lang wala sang metro nga iya, kundi matangot siya sa isa ka may metro. Oo. So i-consider mo na siyang illegal connection. That's why the term is illegal connection. You are illegally connected to a person na supposed to be ang rules, 1 meter, 1 line, 1 supply. So may mga ara kita sa mga informal settlers da Bombo Pons na sitwasyon nga kung hindi malabutan sila sang ilang kuryente dito kung may iya ko galingon nga metro, nagaangot sila sa may naga-existing mga daan nga metro. Okay. So may ara na kaysa tag 5, 4, 2, depende na sa arrangement nila. But basically, gasulod sa metro ang consumption nila. Ang issue lang sila actually is safety, no? Nga hindi makasara ang imong linya, makakubudar sa kadamo-damo nga nagadaw mga octopus ng mga linya. We're trying to address that, no? Mas madata da. In fact, may-ari ko gustong kayuhon, ara da nakita ta sa barangay Tangob, no? Hindi ko lang anay pag-i-mention ang purok, no? Ay nakita ta gid try ta na nga tagaan bala sang lehitimo nga koneksyon sa kada isa. But silingon pa-applyon gid sa ubo. Pag-apply sa ubo, may iya sa pagalingon nga metro, takdan siya ni Sineco. Subong nabudlayan kami kay may resistance. Nga mismo sang gapakilala nga tag-iya sang duta. Nga hindi siya gusto nga takda na ang mga ara sa sulod. Okay. So ara na subong ang problema. Kay kung hindi maghatag consent ang landowner, si Ubo hindi man mag-issue sang iya electrical permit. Kung wala sa electrical permit, si Sineco hindi man katakod sang iya nga kagalingon nga metro. So, amo ini siya ang i-address sang NEPC, kag subong we're trying to address it, no? Sa ulihi, I think must be somewhat an understanding between Obo and the Office of the Mayor, and Sineco, no? Kag mismo ang barangay kapitan siguro sa concern nga barangay, nga ma-address di siya nga kada isa matagaan sa kagalingon na metro. No? So we are after here sa safety, we are after here sang tanaw ko ni Bombo Pons, emancipation Pero metro is also a sort of power mo. I mean, if you have your own meter, you don't feel being ginaido-ido ka lang da sa mga may ara iya metro, no? Gatakod ka da sa iya, so pati ang iya consumption gina-add on pa sa imo. Kasi mas dako ka pa ginabayaran ka sa o dako pa konsumo sa imo pero ikaw ang lukdo. Kasi so we want to address this. And it's not only happening this sa Bacolod, it also happens elsewhere within the franchise area ni Sineco. May ara da mga Bombo Pons, may mga duta da nga bisan agricultural pa, kiharo na sang tagiya sang duta, ang iya na nga propiedad, then baligya niya utay-utay sa mga tao nga luyag nga bakal. Way kalsada, wala sang drainage, wala poste, wala kuryente. Di, ang pobre nga lindahaw, kay kumo na bakal niya na, or mata-mata niya na installment, patukod na siya hiyog-hayog ka. No? Pagtukod niya yung bayog, kaysa mangrenta siya, matamat niya padakon mo ng iyang balay, kaya mangin disinteman sa uli, nga isaran. Tiway siya kuryente, matakod na siya to, sa may makita siya da, ang lapit sa iya, o pinakamalapit sa iya nga balay, nga may metro. Kaya itakod. Susugod na nanda ang illegal connection na ginasiling naton. Okay. So these are the things na nakita nila. GM, according kay NAPC President Tural Castro, ang silingon siniman 178,000 meters illegal connection kag 80,000 meters naman ang wala official seal. 178,000? Oo, meters ang illegal connection. Hindi siguro na matabo kay okay. Oo, kay ang aton nga metro na ang aton nga consumers 220 man lang. So mag 178 mo silingon wala metro tanan. Mapatay na ta sina, manira na ta sina. Kasi may error lang kita sa aton nga figures. Okay, oo. So anyway, So
Ang kwan sa diri naton nga ti siyempre ay man sag time nga way pang joint venture ginakampanyahan na ni Seneco mo, di ba? Ang illegal connection. Yes, oo. We really want to have meters. In fact, kung pwede pa lang nami ideya kada panimalay may iya, kada structure may iya. Oh. So at least ano na klaro man naton no kay ti way man isang kunano gid nga mga tawag sa gani no ang importante nga i-kwanta bala no i-fix ang mga figure naton kay kabalo naman kita no nga ti pwede ka ni mapriso mo wa sa barakpan ka di ba kung nagapangawat ka kurente. Actually Bumbo Pods magahambal ka pa no. Oo. Sa Iloilo na address ni isang more no and Yes. I'm really impressed how they were able to do it but that is with the consent and agreement with the city mayor's office at Mayor Triñas. Nakita ko kung paano nila ginhimo no. As a matter of fact ang Obo ara gid sa tupad sang Morman tupad lang nila ang Obo nagbutang nag-assign sila it's just about dingding lang pagitan no. So when you process your electrical permit madali ka tama. Same to tani matabo diri sa aton. And gina-ambisyon ta man na gina-desire ta na nga sa ulihi may amo man sina. Ang Ubo tatupad na sa NEPC. Nga kung mag-apply ka sa electrical permit, ara na dayon pagkatapos daho ka na lang dayon sa Seneco or sa NEPC sa pag-apply mo sa imong permit. If it happens madula ni siya ang illegal connection. It happens kada isa na pumuluyo sa Bacolod or within the franchise area of NEPC, may iya nga kuryente, may iya nga metro. Okay. So 178 meters gali ang na-survey, no? Ang na-trace, ang mga ganang silingon. So 80,000 meters ang wala naman sa official sale. So GM gina-istorya mo ang kwan, na-mention mong metro. Aryo, kay may concern kami diri sa may bago ni I think no nga area nga ano issue naman sang kwani sang kontador Purok Maligaya Barangay Malingin no 5 ka balay. That's a classic case. Kay ang issue mo da ang imo sinada nga kuan ang imo sinada nga challenge would be ang imo linya nga pasulod dira. It requires you around 1.1 million pesos to bring in the electricity power sa ila. Kasi may butang ka na poste, siguro anak daw mga anom na nakaposte kinang lanon mo. Oo. Ang wires mo, galabot ka na ang bilis ang wires mo about 600,000. So ang pamalay mo siguro nga supplyan mo, mga pila sila katilog mong pupon, 31 o 50. 5 man ni kabalay? 5 lang, o di. Kalawa bala ko ni mo padlaganan ang kuryente. Medyo makakakit-sakit na kung hindi mo nakapitalan. Oo. So, abo na, isa na sa mga challenges na to, no? So, mahulog na lang sila sa sitio energization. Muwaan ta naman na iya. Partner siya sang commit sa aton sa NEPC nga masugaan once they will assume. Kaya nag-budget sila 250 million for that. Okay. Bonds. Okay daw na-complete naman nila kung ila requirements, ba't nagahulat na lang gid sila? Oo. Sige, Malingin, no? Bago Malingin. Purok Maligaya, Barangay Malingin, Bago City. So, Purok Maligaya. So, hopefully, antes magkambyo, maligaya ang buhay nila. Matatlan natin sila. Dito sa ano bala kanami sang feeling mo kung may kurente ka bala, no? Especially kung bala bumbupod. Oh, sa remote area ka. Oo. Ang ato na bala nga challenge kung may kurente ka na, timely mo bayad sa kurente. Oo. Importante gid kag tayo yun na lang na, no? Once ma-energize na. Papalo up po na sa aton nga area manager, no? Ang Purok Maligaya Barangay Malingin. Ano nga na? Mailim? Malingin. Sige. Bago City. Sige. Sa bago area nga, bago satellite office, no? Sa Seneco. Anyway, sige lang, no? Damo pa man kita pa istoryahan pero ipa-iwa ito na ina, no? Sa pila kami nadlaw, GM. Lastly, GM, anong mensahe mo sa mga konsumidores ng Seneco? Yeah, we will keep on, doing our conservation activities, no? Especially nagdubo aton kuryente sa buong Bombopon, no? Sa bulan sa Marso. 1 peso and 55 centavos reduction. But please do some conservation kasi hindi nyo na ma-appreciate, no? Ang pagdubo sina. Kung taas ba natin consumption, dito na offset lang na dyan.
Sige Anyway, thank you Gid. Sa liwat, GM. Thank you. Sige. Morning, no? Si John Manager Attorney Arnel Lapore, no? Sa Santa Negros Electric Cooperative o Consereco. Kuwanta lang to sa reaction sa statement ni NFPC President Ruel Castro regards ini. So sa 6,000 kami legal power service connection, no? Nga na-discoveryhan ini. No? So although hindi sa magpati sa figures, but sila nga ma-reconcile pa man ni mapungkuan, no, with the NFC President Ruel Castro, so that nga ti madulong naton gid ang official nga figures diri or correct nga figures bahin sa sining mga may illegal connections, no? So ano kun wala ma official seal, anong bot silingon sina may mga ginpalapaw, no, nga mga linya dira. So ti arao sa kun illegal connections pagambala ng mga merkado tablat si kanyo colleague sa City of Bacolod. Checkan yung mga markets na to, kay dira damo mga illegal connections da. No, nga naga-connect octopus nga connection. Kon nambal ni GM nya may isa kontador nga damo nagatakod amo na iya ang ginatawag nga illegal nga connection. Kay dapat, no, nga 1 meter isa ka metro or ining kontador, no, 1 house lana 1 connection. No, mula na hindi nga isa ka metro damo ang connection. Ito yaman nila kawan ta man na ang posible tabo, no, nga mag kala short ina, no, kani madala kapin pa ko mga substandard kurente ginaangot man na gina-connect dila da sa saksakan ti damos ang tendency sunog ang matabo. Sige, bawo nang kapamati sa aton si Ma'am Barbara Mijares. Halong sa pag-drive, ma'am, ha, no? So damo dan sa lakyan kay salawayon subo especially ni mga motor, no, kada sinumpit lang sa dalanon bado matsagan ko daw way buwas yang padalagan sa motor mo, di ba? Galing kay careful niya mag-drive si Ma'am Barbara Mijares. Miss, thank you again. 3 minutos sa kaligan sa takna ang alas 10 sa agad diri sa aton sa ringa para tuntunan. Medyo lang alang naton sa ringa tiyempo. Standby na masunod ang aton ng mga matahong mga drama. Ang misteryo sa kabuhi, no, alas 10 tubtob alas 10:30. Once Iwas Alab, alas 10:30 tubtob alas 11. Kag ang recuerdos kalo alas 11 tubtob alas 11:30. Huwebes nga presentasyon sa 21 sa bulan sa Marso tuig 2024. Happy birthday pila na si Saman 11th, no? Happy 11th birthday Samantha Espino, no, ng akon nga nablos no, keep it up, no, kag continue to pursue your dreams sa imong journey sang pagtuon. Happy birthday. Ayun lagad bombo po sa Espino, nagapasalamat sa pagpapod pagpamati para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon
katon matalong nga sukilanon sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Pablo? Sagsan o? Sagsan o'y naging hambal ni Tatay Simeon sa imo? Sinilang? Sa nagbalik si Lolo Siyoy? Halin sa kung sinuman ngaging kaduan niya sa piyakaban mo? Wala kasang ideya? Kung anong naghulat sa aton sa idhalom? Wala nang, pero subong. Amo lang ning luwas nga lugar para sa aton. Amo lang ininang. Nakalambot na gid man kita diri sa idhalom. Madali lang ha. May kapkapon lang ako. Ari, pasigahon ko. Flashlight? Oo nang. Nahinambit ni Tatay Simeon. Nga ari na diri ang tanan naton nga mga kinanglanon. Dala ng flashlight nga ini. Kung hindi ako magsala, kuwebang nahamtangan nato nga ini, Pablo. Kaya suno kay Tatay, halin diri. Mga tunga ka kilometrong lakto naton. Kag makalambot na kita sa bahay nga may tubig. Tabuko naton kuno ini. Kagamoy ning madala sa aton sa isa pagikakuweba. Kaga sa pagtakas naton, may lalakto naman kita nga malawig pagawa. Gibuangan na sang dagat ang punta sininang. Dason masakay kita sa bangka, nga mong madulong sa aton sa pinakamalapit nga pangpang, nga sakop na sang Sursugon. Ano? Sursugon? Oo nang. Dito lang kuno na kita matiner sang pila ka adlaw. Sa lain nga pagkatao. Sa lain nga pagkatawo? Kinanglan nato nga magbago sa namong, sang aton ngalan, sang tanan-tanan. Para nga makalikaw kita sa mga tao. Ulipon man sa maligno o kung hindi. Nga among nagapangita sa aton. Kung ano man ang plano sa utod ko nga ini, suportahan ko na lang siya. Hindi ako gusto nga mabihag kami sa amo tinuka nga nagpatay kay Tatay kag kay Lolo Siyoy. Pablo, sa diin kita dayon makadto? Wala pa ako makaibalo nang. Kung sa din kita makadto. Kung matabok kita sa Samar, o kung mapadulong kita sa Manila. Nang, ugaling na lang natin paminsaron ina. Kung makapahaway na kita. Inabudlayan pa ako sa pagpaminsar subong eh. Kaya man tub-tub subong. Daw hindi pa ako makaibalo. Kung nga natabo ini sa aton. Ari na kita sa isa kabahin sang kuiba nga malanang. Hindi na madanlog ang mga bato. Kag may tapan nga bahin nga mahimo naton nga mapungkuan. Bah, ano ina oh? Inang naigo sang silak sang flashlight ha? Uy, isa na ka itom nga bakpak ha? Kado kadamo sang unod. Hala, basi mo nang ginbili ni Tatay Simeon sa ato nang? Dali ka. Palapitan naton. Dali. Pagkatapos, mapahuyway ta sa makadali na nga. Kag amo naman pagpadayon sa pagpanglakaton. Si Pablo, kahipo sa iya.
Do kadalom sa ginapaminsar niya. Hindi ko lang ani siya pag-istorbohan. Tuptup subong. Do hindi ako makapati sa natabo. Kag do hindi ko mapaton. Ang masakit ka kamaturan. Nawala na si Lolo. Kag si Tatay Simeon. Kinpatay sila sa tama ka brutal nga pamaagi. Kami na lang ni Pablo nagaupod supong. Upod kami nga nagpalagyo para mapuhi. Nagahot ang dugan ko. Kinasupuan ako. Kinasakitan. Kinpatay ni Pablo ang flashlight. Hindi ko na magpungga ng pagtulo sa kakon magalawa. Hindi dagit. Si Pablo, nagahibi siya. Pabayaan ko lang siya. Sa sila, magaganhagan ang paghuot sa yadugan. Kasupong ko. Wala ko na nabatian ng pagpisngo niyang isay. Anay ka, pasigawang kong flashlight ha. Lantaon ko kung natulugan na siya. Nagkakatulog na matuod siya. Ayan sa to mga kakapoy. Kag ako, napiyongan man sa makadali. Ang backpack. Isukbit ko sa baga ko. Para na. Wala ko sang ideya kung ginbuka din ni Manang Isay. Samtang nagkatulog ako kay na. Pukawang ko na siya. Agad magkapadayon kami sa paglakat. Kinahanglan niya maghalong ako sa pagtapak sa mga bato-bato nga ini. Nagkapatyag na ako sang kahapo. Pablo, madali lang. Maginhawa lang ako sa makadali. Malayo pa ba lang bahin nga may tubig? Wala lang ako makaibalo. Kung okay na sa imo, mapadayon kita sa paglakat ha. Sige. Nang, ayun na. May duty na nga tubig sa lagyan. Kado kadanlog na sa mga bato dire. Kinahanglan nato nga maghalong. Kaya ko Sige nang, hinay lang ha. Sige.
Ari na. Nalambot ki ba nato na may madamo nga tubig ba? Apang malinong? Wala kita sang gahod nga nabatian halin sa tubig. Pablo, wala ayan sang buaya dira. Nga manangaw? Kaya daw tama gikalinong sang tubig eh. Daw makahaladlok. Oo man. Lauman na lang nato nga wala. Kinahanglan nato nga makagwa diri nga buhi. Ay, ikaw uyat sa flashlight na ho. Kay pasanong ko na sigurong backpack ka. Para hindi mabasa sa tubig. Sige. Oh. Abing flashlight. Ay, ano galing unod sang backpack? Pila ka panit nga t-shirt nang. May kwarta. Kay isa ka putos ang dulce. Kay isa ka gamay nga kahon nga nahuman sa kahoy. Hindi ako sigurado. Kay naputos man ini sa tela nga itom. Kay sa naputos pagit sa plastic. Ginsiguro giguro ni Tatay Simeon. Hindi ni mabasa kung magtabok kita sa tubig. Gani sigurado nga importante ginang unod sang kahon nga ininang. Kaga sagwa na lang natin ini buksan na. Nakagwa na gid man kita sa kuweba. Kag makita na naton ang dagat. Oo, matuod nang. Kag sa banta ko, Pablo. Kaagahon pa lang subong. Kag daw, tumalipong na ako sa kaghapoy. Amo man gani ko na. Amo man ako. Nagabla kay butang ko sa balas ng backpack. Ara na. Ba? Ngagin o ba mo kamisita mo? May higda ko sa balas na. Nakita si Pablo sa balas. Ayan. Hindi na niya madalang kakapoy nga ginabatsyag niya. Mapungko ako sa balas. Kalinong sang dagat. Kasupo-tulogon. Apang mas mabugat ang ginabatsyag ko. Pamatsyag ko. Pating kalinong sang palipot. Kasubo ang ginahatag sini sa akon. Kag amo ining kinahanglan namon. Ang bisan jutay lang nga pahuway. Mapabiling kami diri sa makadali. Pagkatapos, mangita kami sang lugar. Sa diin, mahimo kami makasakay sa bangka. Wala sang nagabiyahe diri nga bangka patabok inday. Totoo. Ay, amo gali manong? Pero kung magtabok kamo sa pihak, mahimo ko kamo nga mabuligan. Akon ang bangka nga ini. Kag mahimo ko kamo madulong sa tabok. Ati salamat gid manong ha. Salamat gid manong. Madamo gid nga salamat. Ila ka adlaw na ako nga nagabalik-balik dire. Kay ginabantayan ko nga mag-abot ang pasahero. Kagagin bayaran na ako nga daan sang lalaki nga nagkontrata sa akon. Nong? May nagsugilanon sa akon nga lalaki. Do, pulo pareho man ang amon edad. Kagin bayaran niya ako sang bulawan. Bulawan? Si Tatay Simeon ayan. Nga dugin handaan gid nga daan ni Tatay Simeon ang natabo. Si Lolo Siyoy. Nadumduman ko ang ginahambal niya. Kagayan, ang natabo sa ilan ni Tatay Simeon. Among katalagman nga ginakahadlok ka niya.
Sige na Inday, totoo. Magsakay na kamo sa bangka para madulong ko na kamo sa pihak nga pangpang. Ati Nong. Nang, mag-una ka. Kay alalayan ta ka. Oo, Pablo. Siling sang lalaki nga nakigambal sa akon, lalaki lang ang mangin pasahero ko. Apang may kaupod kagali toto. Oo Nong, utod ko siya. Hinali lang ang naglibog ang ulo ko. Ano palang buot silingon ni Tatay Simeon? Nong, may naibalaan ka ba lang nga balay nga may munamon madayunan sa piyak? Aba oo, may ara. Isa ka bulan na nga naglakat sa iban nga banwang tag-iyas ang among nga balay. Gani ginaparkilahan niya ato. Pabay ilang, kay itudlo ko ato sa inyo. Magabian sa dagrinyo sa pagpamati ang batahumang sugpon sa tansugilanon kaysa tan palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi.
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate. Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini?
Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Elise, agin pasakop ni Jamie Tring, kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Pilas sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. O ano, Domingo buwas, masimba kita? Siyempre Pero pagkatapos na tun simba, mapauli na kita ha. Okay upod kita pauli. Dito na lang ani kita sa apartment mapaligad sang inoras. Madamo mo kita sang mabuhat dito Malantaw kita sang TV. Kag dason, lutuan ko ikaw. Sana dumduman ko. Birthday mo na next week, no? Ay, sa Friday na gali, hindi bala? Ano na? I-treat mo bala ako? Siyempre Happy birthday, friend! Buang Sa Friday pagani, hindi bala? Pabay, ilang kuya Basi pa lang niya konsertihon ako subong. Kag i-treat mo na ako. Kundi bongga. Pues, sa banta ko, hindi mo pa swerte subong. Ate ano? Okay ka na bala? Gusto mo na bala nga magpauli? Sige. Dali na. Maduha ka bulan na. Sugod sang katapusan namon nga pagkita ay
kag pag-upod ni Jomar. Kag wala na gid ako sang balita sa iya. Wala na sang nagaabot nga mga bulak sa opisina. Wala naman siya nagatawag o kung nagatext sa akon. Siguro, ginkalimta na gid niya matuod ako. O kung hindi gani, nakakita na siya sang babaye nga nagakabagay gid sa iya. Biyernes subong. Kagkatapusan nga adlaw sang trabaho diri sa opisina. Kagang halos tanan nga mga kaupod ko diri. Nakahibalo nga birthday ko. Kag nagagrate gid sila sa akon. Kag magluwas kay Dina. Wala na sang iba nakahibalo nga broken hearted ako. Mahimo nga ang iban. Nakatulupangod nga masubo ako. Kag may ara man nga nakatulupangod nga wala na sang bulak nga nagaabot para sa akon. Ay, nakahibalo ako. Nga malampuwasan ko gid ang pagtilaw ngayon sa kabuhi ko. Kinahanglan ko lang ang husto nga panahon. Makatuon gid ako sa paglimot sa husto nga panahon. All things must pass, and everything has to end. Ginaaningal ko naman ang ginahambal niya isa ka bes. Ay naman. Daw mahibi naman ako. Anay ka? May nagsulod sa entrance ang labi. Isa ka babae kag duha ka bata. Isa ka bata nga babae kag isa ka bata nga lalaki. Oh, Diyos ko! Si nanay kag ang mga utod ko! Sugataon ko sila! Nay! Oh, anak! Happy birthday! Happy birthday ng Ilis! Happy birthday, Nay! Nini, Tutu! Anay ka? Paano ka mo nakalambot diri? Anay? Nagsakay kami sa eroplano nang... Inday? Hindi gani ako pagsabtas ang pinilusupo, ha? Siyempre, nagsakay ka mo sa eroplano. Ang gusto ko mahibalaan kung paano. As in, paano gid bala? Bah, Chay Mitring? Toto? Inday? Ari ka mo? Nang Dina? Nga nga diri ka mo nagasugilanon. Girl, dala sila sa visitors room. O kung mas manami, kung dito na lang ka mo sa pantry. Ay, oo, no? Pero pwede ayhan? Oo, wala na sang problema. Nakahibalo ka naman diri sa aton. Liberal ang mga bossing naton. Ate ko na mo. Dali ka mo, Nay. Inday, Tuto. Oh, Miss Elise, flowers for you. Hala. Ang lalaki nga naga-deliver permis ang bulak sa akon. Are you sure? That's for me? Yes. I thought I won't be delivering flowers for you anymore. I stopped for a long time. Well, thank you. Okay. Kay sinoy na naghalin nang? Kakwan. Madali lang. Kay basahon ko ang nabutang diri sa card. Nag-abot ang tion para pamatud-an sa imo nga hindi ang tanan nga paghigugma nga nagaabot sa aton kabuhi
nagakahulugan sang luha kag kasakit. Diyos ko, isa lang katawo ang nadumduman ko. Nga naghambal sini sa akon. Ari bala siya diri? Hindi. Ang lalaki nga nagatindog sa atubang sa elevator. Si Jomar? Siya gid? Nay? Hindi ka magkabalaka, anak. Nakahagop ako. Sige na. Sugataa siya. Liz? Liz? Gusto na yun, ha? Hindi ka na mag-ibi. Ano ka, paira na to ng mga luha mo, ha? Happy birthday. Thank you. And I'm sorry, It's okay. Hindi ka na mag-ibi, ha? Ari na ako. Hindi ako magpasugot. Gamadula ka pa sa akon. Ganit karon, pwede mo na blamambal sa akon. Nga mahal mo ako. Ha? Mahal ko ikaw, Jomar. Mahal na mahal. Pero... Nahadlo ka? Oo. Apang mahal ko ikaw. Promise. Di, subong. Nahadlo ka pa pala? Jomar. Sige na. Sugiri ako. May nahimo ako nga salasad to. Hindi na ako nagkakabagay sa inyo. Tungod sa natabo sa inyo ni Glenn? Paano niya nahibalaan? Come on. Oo. Kag may ara pagidlain. Kung ano man nina, hindi na mangin problema sa akon. Okay? Nagupod ako sa iya. Nag-ilop kami sa to. Gani. Hindi na ako dalaga, Jomar. Apang wala man ka mo makasala. Hindi amo sina ang buot ko silingon. Kundi, siya ang una nga lalaki. Nga gintugyanan ko sang tanan. Hindi na big deal sa akon. Ang importante lang sa akon, amo nga may balaan nga mahal mo man ako. I love you, Elise. Ginigugma ko ikaw kung ano ka man. Amo gani nga wala ko nagampo. Bisan pa nga halos tabugon mo na ako sadto. Gani nagpahuli ako sa Pilipinas, agud nga makapaminsar. Ginhibalo kong tanan nga rason. Kung nga nahadlok ka magigugma liwat. Gani napinsaran ko nga magkadto sa inyo. Ginpangita ko si nanay mo. Ano? Nagpakilala ko sa iya. Gintampad ko sa iya nga kung tuyo sa imo. Ginpilit ko pa gani sila ni Evelyn nga updan ako Para pananglit nga dudahan ako sang iloy mo, may makapamatuod sa iya. Nga hindi ako malayo nga tao. Kung hindi lang masako nga ako namay, ginupod ko man siya. Nabuhat mo, inak? Elise, tungod ginahigugma ko gid ikaw. Ang tanan buhaton ko para sa imo. Jomar. Hindi upang sa ato na nakalikat. Hindi mangin balabag ang isa kakapaslawan. Agud liwat nga buksan ang kasing-kasing. Oo na. Nagapati na ako sa imo, Jomar. Pati ana, nagaduda ka pa bala sa pagigugma ko sa imo? Wala na. Sa pagkatao ko ya? Wala naman. Pwede mo blato masulit sa pagambal? Ang ano? Isiling nga nagasalig ka sa akon. Nagasalig ako sa imo with all my heart. And soul? And my soul. Today? Tomorrow? And forever? Maybe longer than forever. Thank you, Elise.
Dali nagali. Nagaulat na sila sa aton. Amay pa. Magpaalam ka na lang siguro. Kay madali naman lang ang out ninyo no? Sige. Maghulat ka lang sa makadali ha. Kahimuson ko lang ang mga dala ko. Piliyo ka gida. Nga dito mo sila sa piyak ng elevator gin pasakay. I miss you so much. Uy, ano ka pala? May CCTV bala diri. Okay lang ina. Makita kita sang ara sa control room. Pabayi sila nga may isa. Buang. Memorable gidiling birthday mo sa buong, no? Hindi ka na mala magpakuno-kuno. Kakonsabo ka Manila, no? Sorry. Apang naluoy na ako sa tawo eh. Oh, ato ginasugilano niya ganing taxi driver. Do ka ina pa siguro ina naga-standby? Kung hindi ako magsala, amoy naging sakyan nila halin sa airport mo. Pati sila ni nanay, naintuan pa ninyo, ha? Buot silingon. Si Jomar man ang gusto niya para sa imo. Oh, ato na ho. Ginapaypay na niya ako. Ako naman ang paupdo niya sa ila ni nanay mo. Kag kamo naman nga duwa ang maupod sa isa ka taxi. Yudi. Bro, ha? Sa diin kita magdiretso? Dito na sa apartment ninyo. Para maplastar ang mga dala nila ni nanay mo. Kagamong pagkaon na itong sagwa. Ano? Oo. Inakon okay lang sa imo. Wala pa matapos ang kontrata ko diri. Basi kung kasuhan ako. Isa pa, paano si nanay kag ang mga utod ko? Ano ka bala? Sugod sang nasugilanon ko na si nanay mo. Inkabig ko na sila nga pamilya ko. Paano mga ginikanan mo? Mabuot ang mga ginikanan ko. Kag nahangpan nila ko. Amatuod, nasugiran ko na sila sa bahin sa imo. Sa tong una kita nga nakilalahay diri. Kag ginapasalig ko sa imo. Lain ang ginikanan ko sang sa ginikanan ni Glenn. Excited na gani sila nga makita ka sa personal ka makilala. Kung gusto mo, pakigambal ako sa boss mo. Kung okay sa iya, nga hindi mo na lang pagtapusan ang kontrata mo. Handa ako magbayad para makapauli ka lang gilayon. Hay.
Kung magpakasal na kamo dayon, hindi ko gali makatambong. Pwede ka man siguro makalive. Bisan isa lang ka simana. Akong bala sa round trip ticket mo. Wow! Bongga! Anak, sorry nga wala gid ako nakahinambit sini sa imo, ha? Hindi ka na lang magsunggod sa akon. Ang kaayuhan lang namon ang ginapaminsar mo permi. Ganit tio naman, nga ang kaugalingon mo naman nga kalipay ang atubangon mo. Ay, Nay. Ay, anak, wala malipod sa mahal nga Diyos ang mga kabudlay mo. Gani amo ining padya niya sa imo. Te, ano ba lang siling ko sa imo, girl? Si Jomar nagiging Mr. Right mo. Oo na Ginbaton ko na siya gani, no? Pero girl, promise ha? Ako ganyang mangin maid of honor mo. May iban pa, haw? Kasi malimtan mo, kuya. Hindi pa man kami magpakasal kung magpuli kami sa Pinas. Maramo pa sang dapat asikasuho, no? Kung sa bagay, apang mahapos man lang hambalon si Zel, mapasugot ina siya. Kaghambalon ko na lang siya dayon, nga mangita naman ako dito sang ibulo sa imo. Sinang panulok mo sa akon. Na-miss mo si ex-girlfriend mo, no? Aha? Sino nga ex? Ay, sorry gali, Wala ka gali manad sa langas namo ni Dina. Siyempre, asawa mo na ako, subong. Sino ba lang girlfriend mo sang una, haw? Sang wala pa kita makasal? Kundi ako. Pilya ka, ha? Pero abi mo, hindi mapulong ang kalipay ko, Ilis. Karon ako na pilyedong ginadala mo. Kag pinasahi ang kasaysayan naton sa pagigugma. Pilaso ng kasing-kasing ko sang nagkitaay kita. Kag amo ka man. Gusto ka. Pariyo nga pilaso ng aton mga kasing-kasing. Kag siguro, kinahanglan niya matabuhato sa aton. Tugod may mas matahom pa nga pagigugma nga natalana para sa atong adwa. Kinahanglan nato niya mapaslawan sa to. Tugod na tagna nga tabuo ng aton mga banas. Gusto ka? Kag pangako, Ilis. Hindi ko pagtugtang niya magtulo ang mga luha mo sa luyo ko. Tugod pulos kalipay ang yatag ko sa imo. Ginpilas man sa to ng aton mga kasing-kasing. Apang nag-ayo na ini. Tugod naging serbi bulong ang pagigugma naton sa isa kag isa. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye.
Kag diri natapos ang kasaysayan ni Elise, nga ginpasakop si Jamie Tring, kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Pilas sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agon malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkot
angkon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal Basta Radio Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream, do wondrous miracles happen while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Will sing my Ginpahulat ako sa madugay sa babae nga to.
Nagdumdum siya siguro nga wala akong makadumdum sa iya. Nadumduman ko siya. Asawa sa sang tao nga mong nagadumalas sang ilimnan ngayon. Apang, okay lang ina. Basi ko may nahibalan sa nga sikreto sa amon pamilya. Mas maayo nga pabayaan ko lang anay sa diri. Si Tony. Nakita ko siya nga nagapakadto na diri. Apang, do wala siya nagadali nga makikita sa akon? Do ako pang ginapahulat niya diri? Ang bastardo. Wala siya mahadlok sa akon. Kag sa panulo ko, do labi nga nagpariyo nga munawang nga duwa. Kag masaypan kami nga kapid, ugaling lang mas mataas siya sang sakon. Kag ginabasol ko ang amo namay, si Papa. Nga si Tony Capistrano pa ang nangin utod ko sa luwas. Nakaibalo ako kung nga angari ka. Imna na ang imo libre nga beer. Cold din eh. Or, maluyagan mo ang amon beer din eh. Okay. Tilawan ko ini. Gusto ka? May kalidad ang inyo beer dire. Pero ang matuod kung nga nagkadto ako dire, hindi ako niya mag-inom sang libre nga beer. Nagkadto ako dire agud baklon ang ilimnan nga inis sa imo. Bangod hindi ako gusto. Ngangin pangabudlayan sang akon amay, makadto lang sa iban nga tao. Kag natingala gid ako kung nga ginhatag niya ini sa imo. Baklon ko ini. Baklon ko ini sa bili. Nga 1 milyon. Hindi na kinanglan nga maminsar ako. Bagod na kahibalo ako kung ano ang akong isapatsing. Hindi ko pagibaligya ang bar 66. Kag kung nahadlok ka, kung makaibalo ang tanan nga ako, isa sa pamilya ninyo, hindi na kinanglan. Tungod sa luyag ko kag sa hindi, katapo gihapon ako sang inyo pamilya. Bisa na nga ako na apelyido, amo ang Capistrano. 2 milyon. Amoy ng katapusan ko nga mahatag sa imo. Tagua ang kwarta mo. Bangon, hindi ako magbaligya sang bar 66. Naluyagan ko ng lugar ngayon eh. Kagambot ko nga. Gusto mo nga baklon ang ilimnan ngayon? Ang isa ka mang garanon nga pareho sa imo, hindi dapat nga magpakita sa lugar ngayon eh, nga pareho sini. Ma-out of place ka dre. Wala ko sang handom. Nga ako ang mapalakat sang bar nga ini. Kundi sa rason nga wala ka sang labot dire. Wala man ako sang labot kung mag-utod kita. Kag nakahibalo ako sang buot mo sa lingon. Luyag mo nga madula ako. Kag luyag mo nga wala sang makapareho sa imo nawong sa lugar ngini. Malayo ako sa lugar ninyo kag sa imo mansyon. Kag wala ako sang handom nga magpakita sang nawong ko dito sa inyo. Gani makasalig ka. Nga hindi magtabuay ang aton banas. Makapabori na sa akon. Bangod wala man ako sang luyag nga makita ang nawong mo ngayon. Makapahanumdom lang inasang imo. Sa nga ito namay, madumduman ko lang nga daw ano ka inhustisya sa ginhimo niya sa akon iloy. Ginlampos mo ang beer sa counter? Magpaminsar ka sa mayo. Kung baligya mo ang ilimnan ngayon
Wala sang malay nga matabo sa imo sa palaabuton. Kung nagapaminsar ka nga mapahog mo ako, nagsala ka. Ari ako dire. Kag wala sang may makapahalin sa akon bisan sino. Panumdumay na! Kung na mo halungi, nga hindi ka makapalapit sa akong lugar. Agud hindi ako makapaminsar nga ari ka pa diri. Kag ihambal ini sa tigulang nga ina. Ginapaandaman ko siya nga maghalin na diri. Ginatagan ko na sang kwarta ang babae nga ina. Agud nga magbalik siya sa kung diin siya maghalin. Hindi siya maghalin diri. Kinahanglan ko sa diri. Ang lugar nga ini nangin puloy-an na niya sa sulod sang 20 ka tuig. Kag wala sang rason, agud pahalinon ko siya diri. Ato na siya. Nagapamahog siya. Kag sinong pahugo niya? Mahimo niya kabigo ng tanan nga paryente niya. Apang hindi ako. Wala ko subong sang handom nga mangin paryente niya. Apang. Abala nga ginahingabot niya diri si Phoebe. May nahibalaan bala si Phoebe sa mga De Los Santos nga wala niya maluyagi. O kung hindi gani, may nahibalan balang napatay nga bana ni Phoebe? Oh, nga bala nga paligban ko ina. Madamo pa ko sang ulubrahon diri. Kag kung ano man ang rason kung nga ginhatag ini sa ako ni John De Los Santos, sila lang ang nakaibalo. Apang, ako na ini. Kag kung tinguhaw ni Jethro nga bawion ini sakon, makasalapo siya sang kaaway nga wala pa niya makita sa bugos niya nga kabuhi. Nakabati ka sang ginsiling niya, Tony. Makapaayo nga ibaligya mo na lang ang ilimnan nga ini kay Jethro. Kadako sang kwarta nga ginahambal niya sa imo. Gani nga mas maayo nga ibaligya mo na lang ini. Hindi. Hindi ko pag ibaligya ini. Tungod naluyagan ko na ang lugar nga. Nakahibalo ako. Nga hindi ko mapilit si Tony nga ibaligya ang ilimnan nga ini. Anak matuod siya ni John De Los Santos. Matigas ang ulo. Apang sa pihak nga bahin. May maluluyon siya nga kasing-kasing. Kag ang iya kinaiya nga ina. Nasubli niya sa iya iloy. Kag nagapasalamat ako sa Diyos. Nga sa adlaw nga tanan, bangod sa batasan ni Tony. Kung hindi sa iya, madugay na ako nga nakahalin sa lugar nga ini. Nga amuman ang ginatawag ko nga puloy-an. Kag si Tony, kung siya lang kuntani ang ako nangin anak. Kung siya lang kuntani.
Pedro, madulugan na yung auto. Oto. Bah, ang tao ngayon na. Amoy ng tao nga kahambal kay na ni Tony. Sang ato pa ako dito sa ilimnan. Kinapiyo ko, nakabati siya sa pagbaisay na mo ni Tony. Kag masamay ko sa nawong niya, akig man siya kay Tony. Sinuayhan siya? Pedro, kilala mo blang tao ngayon na nga nagapamala sa igad sang karsada? Ay, si Kulay na to. May palautang na. Ang siguro, hindi na pagpautangon ni Tony. Gani nga nakig siya. Amo gali, pagkadtua sa diri sa akon, gusto ko siya mambal. Ate Otto! Ay, aray na siya to. Magulat ka dito sa unan, Pedro. May ihambal na ako sa tao nga ini. Otto! Sino ang ngalan mo? Si Kulaya. Nakita mo ining gingkuot ko sa akong bulsa? Kwarta ini, 1,000. Ahoy! 1,000? Gusto mo ba lang ihatag ko ini sa imo? Ay nga aman. Interesado ka? Ate ho Apang mamangkot lang ako, sir. Nga ihatag mo ina sa akon. Kulay. Amigo mo bala si Tony Capistrano? Ambot lang. Nagkadtol na sa dire para baguhon ang sitwasyon. Gusto ka, Kulay. Nagaugyon ako sa imo. Nagaduda ako nga hindi masarangan ni Capistrano nga padalagano ng ilimnan. Ginhatag ina sang amon amay sa iya. Kag responsibilidad ko nga bantayan ang ilimnan nga ina. Bangod kong tani ihatag ina sang amay ko sa akon. Abang nag-abot sa kabuhi namon ang Capistrano nga ina. Gani Kulay. Kinanglan kong isa katao dire. Gusto ko kuwaong ko ikaw agud nga magbantay sa ilimnan ngayon. Anong gusto mo nga buhaton ko, Sir Hao? Hatagi ako sang impormasyon kung anong ginabuhat ni Capistrano. Bayaran ko ikaw sang imo kabudlay. Tabuon ka sang akong driver sa isa ka sikreto nga lugar. Agud bayaran ka. Ano abi nga impormasyon ang gusto mo, Sir Hao? Sugiri ako sang ginabuhat niya. Kag kung paano niya ginapadalagan ang ilimnan. Ate, hapos lang nina, sir Kahapos sinabuhaton. Mabuhat mo ina? Buhaton ko ina, sir. Iti bayaran mo man ko mo. Sa totoo lang, sir, no? Ay, wala ako na saya maluyagan. Bisan utod mo siya, sir, ay ambot lang. Kuna mo, pariwagali kita. Wala ko man siya maluyagan. Pero ako na inaya problema. Kagtandaan mo, Kulay, kung may iban nga makaibalo, nga ginsuhulan ko ikaw, tapos ng aton kasugtan ng gaduha. Kag hindi lang ina. Madamo ako sang abyan nga puderoso. Kag mangin problema mo ako,
kung maghimo ka sa ngintiya mo. Oo, sir. Hindi ako maghimo sang kung ano nga hindi mo gusto, sir. Promise, sir. Din katabuon sa nga akong driver. Sa merkado lang, sir. Man kada Sabado, may tinda dira. Kag may ginaimnan ako dira nga kapihan. Ang ngalan sang kapihan, Pangapi Anay. Na dira ako mahulat sa iya, sir. Dira kami matabuay nga duwa. Ha? Maayo. Okay, malakat na kami. Kag nakaibalo ka na kung anong imo trabaho, ha? Oo, sir. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream, do wondrous miracles happen? While as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batilwan Nabal. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang